Tubtob 1936, the Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Maayong udto mga kabombo. So wari naman kita nay naman liwat sa palatuntunan nga gitara sa bombo. Kamusta kamo dira mga kabombo? Sige pa bala ang inulan o kon nagainit na amat-amat. So kaupod nyo man ko sa gihapon, Bombo Mia May Francisco para sa pagpatukar sang mga ambahanon o kon lalantunon sang kahapon kag karon. So
updanay naman kita, halin alas 12 sang udto, tubtob, alas 2 sang hapon. So, comment lang sang inyong greetings, kag of course, song request para sa sininga hapon. Kay tingwaan naton nga mapatukar ang inyo yung mga kanta nga ginaabi-abi, no? So, mga kabombo na naton nga nagapahunay-hunay bago tapos panyaga, kag ang iba naman niya piyong-piyong na, no? Ang iba naman niya nag-outing at paghalong ng gida mga kabombo. So, sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod, comment lang sa inyong mga greetings kag song request. Bago kita magbasa sang mga greetings sa aton nga mga avid listeners sa nga palatuntunan nga gitara sa Bombo, ariyan ay pamatian nato ng ambahanon nga may tigulo Memories of Our Dreams. Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo Memories of Our Dreams. To isa man na ka gina-request sa nga aton nga mga kabombo always, no. So comment lang please ang inyo nga mga song request, of course greetings sa sininga hapon, no. So mayang hapon sa liwat, especially kay Ma'am Nemiver Kazaren. Bombo Mia mayang udto ginatami ako gali si Ralph Mondihar dira sa Barangay Kalumangan. Kag John Lester Gregorio Bombo Mia request ko Happy by Williams. Salamat gid. Kag ari pa kadamo sang aton nga mga song request kag greetings. Bombo Kim ang first nga song request Happy by Pharrell Williams. Kag sa mga additional nga mga greetings, maayong hapon kay Romel Cervantes Nalagon. Good afternoon, please greet my mother Nelly Cristobal from EB Magalona. Avid fan niya gid kamo sa Bombo Radio. God bless. Halin kay Lilibeth Dulce. Hello, maayong hapon Ma'am Nelly Cristobal. Kamayang hapon Bombo Inday Miyamay, gapamati kami di sa Barangay Sagasa. Tamyaw ko si Senaida, Suspen, Onggok, Suspen, Tom Sancho, Noli, Anayan, kag request ko, I miss you so. Salamat gid. Halin kay
Teddy Tokire. Maayong hapon, Bombo Mia, si Bombo Dan ginapangita gid dinanay Elsa Arsenas kay pilaya na kaadlaw wala nakita. Diri sa Bombo Radyo, nagapa-request sa dayon gulong ng palad. Ma'am Ina Isabel, si Bombo Dan may gina-attend nga top level conference. Amoy na nga wala siya sa nga sini nga mga inadlaw, pero hopefully next week balik na no si Bombo Dan sa pagpangalagad sa Bombo Radyo Bacolod. Amoy nang rason or isa ka rason kung nga wala naton nakaupod si Bombo Dan. Sa kay Ronito Vasquez sa Pagay, wow, kanay sa view. Ano nga view? Sir Ronito, ang provincial capital. O nami man ginada sir, especially kung hapon kay kanami ginada lagaw-lagawan sa mga kabombo naton, makapakaon kamo daya sang mga tilapia, bakalang kamo daya sang ano na panawag, giphang or papray sa para makapakaon sa mga isda da kanami ginada no. Kaga Bombo Mia mayang hapon lang, greet sa tatay ko, ay lihog ko greet sa tatay ko si Armando Baygar Jr. with Heart Heart, Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental, Bombo Mia on still. Anchorage, Tayod, Cebu kami sa gihapon. Base mga 20, maybe, ano to Sir Leo, nagasaka, no? Kay ginabasa ko lang sa comment. Maybe, mabiyahe na kami Bombo Mia sinulog sa Cebu. Grabe tao kadamo-damo gid sang close road. Madamo gid nga salamat Bombo Mia. Halin kay Sir Leo Baygar, halo nga sa gihapon sir kag of course sa sinulog at dagsaon yun na iya sang mga tawo. Hindi lang lokal kundi international. Kami ara ko mga friends nga hindi taga diri sa Philippines pero makadtod sila ya para mag-celebrar sang sinulog sa Cebu. Kadamo sa aton nga mga greetings subo nga hapon no kanami kag of course kanami man kay kadamo man naga-send or naga-request sang mga ambahanon niya nga ila gusto mabatian subo nga hapon sa iban nga parte sa nga Bacolod kag Negros Occidental gainulan sa gihapon kay kagina pagalinako niya sa Barangay Felisa. I thank you gale, hello Tita Feli and Tita Jeffrey, especially kay Gio sa pag-atipan sa ako no kag of course sa akon mga mama, hello Mama Lisa, kag sa akon nga mga utod, halong kamo dira sa Barangay Hindumanan, brown out kagina pero ambot subong kung okay na. Kabay pa nga makalantaw sila sa ako no kay mayara man siguro sa nga power bank. Bombo Kim, ang happy, okay na? Happy by Farrell Williams Bombo Kim. Mayad nga hapon watching from Barbaza Antique. Shout out sa 40th family and the Biaco family of Dumalag Capiz. Halin kay Carle Kiaser 40th. Mayong hapon Bombo Mia Macy Francisco Patamyaw kay Josephine Aranda. Pwede ka request Obladi Oblada. Pwede gid Halin kay Elmer Garde. Actually ang Obladi Oblada daw may nag-revive or ano na panawag, may nag-remake, no? Kanami pamatian ang sa subong kung acoustic, laban balaya gitara, ang mabatian sa Obladi Oblada baw kadamo. Kanami pamatian, kanami pamatian kung mostly gitara, kaya ko man sa una, or hasta subong, mga kabombo, no, gitara man ko ginagmay ti amoy na nga somehow namian man ko mamati sang mga ambahanon, especially ang mga sanguna bala nga hindi familiar sa akon kay mas kanami isang rhythm sang kanta ti plus pagid kung kisa nga may lyrics ati daw mabatsagan mo gid nga kanami sa nga ambahanon gali sa mga nagliligad kay of course miskan yang generation ko sa buong islain ang mga kanta or mga ambahanon nga mabatian nakon sa nga nagliligad at kanami man sa gihapon no mga familiar songs man sa akon. Bombo Kim ang una naton nga request, Happy by Pharrell Williams. Ready da ang aton nga mga gitarista, mayra pagid gulong ng palad. I Miss You So. Tinguan nato no nga mapaplay ang mga ginapang request ninyo mga kabombo kay kung kisa hindi na wala maabtan sang oras kay particular sa isang oras nga up the night kita sa gitara sa bombo. Bombo Kim? Okay, ang mga gitarista nato nagapang pag ginapang bagay pa no ang mga gitara nga gamito no para sa pagpatukar sa nga
inyo nga mga song request. So thank you man sa mga skills kag talents of course ng mga gitarista para mapabati sa inyo inyong mga favorite songs. Okay na. Ready na ang Happy by Pharrell Williams. Ari kag aton nga pamatian. Amuyad to ang ambahanon nga may tigolo happy about kamusta happy daang tanan mayara ko kilala nga happy sa kuno pero daw hindi man balanon pero mayara ginayan no nga hindi balaya taman ka showy kung sila ya nalipay. Maayong hapon Bombo Mia watching from Barangay Villamonte. Request kahit isang saglit. Thanks gid halin kay Joel G. Espinosa. Good afternoon, Bombo Mia May Francisco. Pag-greet lang Nelly Pelayo here in Victoria's listening right now. Halin kay Rene Brinquez. Good afternoon, mga kabombo. Pwede pa tamiyaw pa Bon family sang La Carlota City kag San Enrique proper. Thank you. Basta Radyo, Bombo. Halin kay Emmanuel Pabon. Good noon, Bombo Mia. Kapanyaga ka na? Pakinamyaw season families ang Barangay Mabini nga nagapamati naman subong sa imo. Please play Father and Son. Salamat gid halin kay Jojeline Halandoni season. Ba, wala pa ko kapanyaga, no? Karon pa ta manyaga. Good afternoon, Bombo Denver. O Bombo Mia, happy Sunday paki-check sang audio sa mobile apps. Wala gid halin pa kaginas ang aga halin kay Mamaylin Dr. Prado. Siguro may mga technical errors sa may mobile app. I-double check lang na karon Mamaylin. Pero ang ang audio subong ko okay man guro kung sa radyo kag sa live, kung sa app siguro hindi. Bombo kimang sunod gulong ng palad. Okay, ready na ang aton mga gitarista, mga kabombo, ari kag aton nga pamatian.
Amoyad to ang ambahanon nga may tigulo gulong ng palad. Kanami mani nga kanta no. So una may hari ni teleserye ata nga akon nga nakita before kag man nga ang rason kung nga nabatian ko ni nga ambahanon. Good noon, Bombo Miyari naman kami ni Nana Isabel nga monitor diri sa Victoria City halin kay Eddie Laos. Pwede ka request when I'm gone. Greet lang ko kay Nanay Nelly Docto, Ellie Samiliano kag sa akon magulang Francis Docto kag Alita Docto sa nga Tabuk Suba Kawayan halin kay Mamaylin Docto Prado. Ikaw gali pretty Mia May. Happy Sunday sa imo. Happy Sunday ako sa gitara sa bombo kag kada gabi makaupod nyo si Bombo Denver para naman niya sa Bombo Harana kag iban pa. Good noon, Bombo Mia. Please tamyaw family Estrabon sang Barangay Pacol, Valladolid, kag Gailo family sang San Enrique. Halin kay Lyra Gailo. Hello sa family Estrabon, kag Gailo family. Hello, Bombo Mia, listening live with you sa New Zealand. Request please, listen to the rhythm of a falling rain. Thank you, Bombo Mia. Halin kay Jovi, Sarge, Amodente. Kanami, no, kay kalabot kita sa New Zealand. I miss you so, Bombo Kim, ang next nga request. Kag kadamo, pagigili isang aton nga mga greetings o bag-ugid lang. Halin sa kay Anesita Gamboa. Good PM, Bombo Mia. Greet ko kay Perla Gamboa, Florenda Salvador Limco, Elsie Elmer Lupo, Maria Desiree Resco, Beverly Nones, Violeta Salina Inday Gamay. Kag request ko Faithful Love okon alaala ay bakas nang lumipas. Bakas nang lumipas, gali. Halin kay Ma'am Anesita Gamboa. Sige, try naton ang bakas ng lumipas. Halin naman kay Joey Perales. Good afternoon, Bombo Mia. Patamyaw kay Ma'am Annalyn Perales sang Kayumit. Kag pa-request dayon Europa. Thanks and more power sa Bombo Gitara. Halin kay Joey Perales. Thank you so much, Gid. Kag halin naman kay Sheila Marie Abetong Gabayoyo. Good afternoon, Bombo Mia. I'm watching from Dasmariñas, Cavite. Hello, ma'am. Maayong udto. Kaintindi ka lang, ma'am, Ilonggo or Tagalog gid ka, ma'am. Bombo Kim, ang next natin is I Miss You So. Okay, preparado ang aton nga mga gitarista kag si Bombo Kim. Ari kag aton nga pamatian.
Ang bahanon nga may tigulo, I miss you so. Kanami, no, ka-nostalgic pamatian sa nga I miss you so. Good noon, Bombo Mia, patamyaw naman kami diri sa balay, lalo na si Tatay Cap William Flores, Nanay Nelia Flores, Banako, Sandro Ginsatao, Tiyoy Roming Salinas, kag Nong Cesar Hasildo. Kag sa tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3, Pulupandan, Negros Occidental, request ko Bombo Mia as always, Baleleng. Salamat gid. Halin kay Cora Flores Ginsatao. Mera naman Bombo Kim no Baleleng. Pero ang next naton is Oblada Bombo Kim. Maayong hapon, Bombo Mia, patamyaw sa manghud ko kay Francis Toquillo sa SM Galagaw, Subong. Halin kay Myra Toquillo, hello, maayong hapon. Kanami lang no maglagaw sa SM, especially sa mall, especially kung brown out, subong sa inyo, init. Pero kung gainulan, siguro ate mas mayo ang magpahimunong sa mga pamalay. Good day, Bombo Mia, patamyaw sa Liansing Lechon, sang Bago City. Madamo gid nga salamat. Basta Radyo, Bombo. Halin kay Christopher Villar. Actually, mga kabombo, samtang nagalakat ko sa dalan, kag nagabakal, kada makitaan ko nila, amo nang ginahambal nila sa ako, no Basta Radyo, no Bombo, gid ya. Ti madamo gid nga salamat. Okay na, Bombo Kim? Aton Obladi, okay. Ari mga kabombo, pamatian nato ng ambahanon nga may tigulo Obladi Oblada. Ang bahanan nga may tigulo Obladi Oblada ka namin no, life goes on. Of course, life goes on. Mis kanano pa daiya nga mga experiences ang imo nga napangatubang or ginpanghalinan, life goes on gid per me no.
Oo, Ilonggo man ko halin sang una pa, Bombo Radyo akon nga napamatian. Halin kay Sheila Marie Abetong Gabayoyo. Okay, ma'am, kay paghambal ni mo kagina nga Dasmariñas sa Cavite, pinsar ko Tagalog. So hello ma'am no, halong permi. Good PM, Bombo Mia pagreet palihog sang pamilya hulaton sa Himamaylan City. Thank you, halin kay Bebs Ramos. Ang sunod naton, Bombo Kim, kahit isang saglit. Bombo Mia, diin si Bombo Dan from Balete, Aklan. Kay halin kay Joey De Mateo. Si Bombo Dan, nag-conference muna nga wala siya nakapakita no sa nga pilagid ka mga adlaw, pero hopefully next week ara na si Bombo Dan magabalik ka pangalagad. Pagkakita o gani kagina kay Bombo Dan, panulukan ko siya daw pinasugbo. Pati Good noon, Bombo Mia. Lihog ko tamyaw sa tatay kag nanay ko sa Pulupandan. Aladino Abel Gan kag Estela Gan. Gatamyaw, Taboy and Wolfgang. Salamat gid halin kay AI Gan. Good noon, Bombo Mia, watching live from San Enrique. Please greet Mayor Hilson Tobeliara, SB Dingdong Severino, SB Jeff Tobeliara, former SB George Deles, kag SK Federation President Alex Magallanes. Thank you, gid halin kay Joseph Pacifico. Next, Bombo Kim, kahit isang saglit, kag pagkatapos na father and son. Okay na, ready na ko ng mga kabombo ang kahit isang saglit. Ari kag aton nga pamatian.
isang saglit kanami no. May nadumduman ko gali sang una nga teleserye ning ginalantaw namon. Ging search ko actually ang lyrics kasakit gali pinsa ko na una nang kanami isang lyrics kay pang love story kay gali ang lyrics kasakit. Sunod Bombo Kim, father and son nga request kaga balik kita sa aton nga mga greetings lang taon naton kung may mga panibag-o nga greetings halin sa aton nga mga kabombo. Good afternoon, Bombo Radyo Bacolod, dalin kay Romy Gisem or Hisem ni. Bombo Miyalihog Tamyaw kay Elsa Sorsano da sa takuling request ko istorya di on amor halin kay Emma Astorga. Kanami no sa kahit isang saglit. Kanami isang lyrics kaso kay kasubo. Kahit isang saglit, kamo bimang kabombo, kung may gamay na lang ka mga tinion, ano inyo obrahon. No, ang iban guro malagaw. Ang iban, ma-bonding with family and friends. Ako, piling ko na magtinira sa balayo po ako ng family. Father and son, Bombo Kim. Sunod sina, When I'm Gone. Father and son, nga request ang aton nga mga kabombo. Comment lang kamo gyapon sa live sa Facebook para sa inyong mga greetings kag especially sa inyong mga song request. Tingwaan naton nga mapa-play nato no sa subong nga hapon kadasig lang sang oras 3 minutes na lang nabilin kag alauna na mambaba ko sa alas 2 alauna na kadasig lang ged. Father and son Bombo Kim mani kag aton nga pamatian.
Father and son, kanami pamatian nga kanta kag especially ang lyrics gali. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Ati do ka reminder man sa mga pamatanon nga hindi mag-rush no. Iamat-amata lang ma-figure out mo gid na kung ano ang para sa imo. Ang sunod naton nga request, When I'm Gone. Pero mabalik kita. Pagkatapos gid lamang sa mga importante nga mga pahanumdom, standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga ang nakaligad sa takna ang alauna. Balik kita sa aton nga programa Gitara sa Bombo. So hasta pa kita 2:00 ng hapon. Padayon lang sa pag-comment sa inyong greetings, especially sa inyong mga song requests. Ang sunod natin, Bombo Mike, When I'm Gone. Ang sunod nga request. Good afternoon, pretty Bombo Mia Lihog Tamyaw sa tropa ko nga si Outing Espinosa sang Puro Katilingban naman silingan request ko Autumn in Melbourne. Abaw ka namin uni nakanta na batian ko ni sang una no. Good afternoon Bombo Mia, pa-shout out lang ko kay Papa Rolando Tanalion nga nagahigda-higda. Kag nagapamati sa imo kag sa bata ko si Laika Marie nga gahampang kag sa Tanalion family always gid gapamati sa inyo. Ari kami gali sa barangay Kanladog sa Tunga Bukid. Halin kay Linlin Makarayo Tanalion. Hello, maayong hapon sa inyo dira no. Kamusta da ang sitwasyon? Kamusta ang weather? Inulan pa bala kon init pa sa gihapon. May ara nga mga barangay diri sa syudad sa Bacolod nga brown out pa sa gihapon. Nating iban niya nagalagaw-lagaw kung nami ang tiyempo no. Bombo Mike, okay na daton nga When I'm Gone. Sige mga kabombo, ari kag aton nga pamatian.
When I'm Gone, request no ni Ma'am Maylene Dr. Prado. Kanami mo nga kanta, Bombo Mike ang sunod. Listen to the rhythm of a falling rain. Listen to the rhythm of a falling rain. Thanks sa inyo ni Bombo Mia, Bombo Mike, sa pag-play sang akong request nga When I'm Gone. Halin kay Ma'am Maylene Dr. Prado. Good noon, Bombo Mia. We are watching from Morsha with Love. Pwede ka request Exchange of Hearts by David Slater. Thank you. Halin kay Eliseo Osorio. Halin naman kay Linlin Macarayo Tanalion. Request ko gali Bombo Mia sang song at Tanging Ikaw Lamang kung may ara lang. Salamat gid. God bless. Bombo Radyo. Try nato no. Ang Tanging Ikaw Lamang. Pero ang sunod naton, Listen to the rhythm of a falling rain. So, tingwaan naton nga mapaplay sa mga gitara ang inyong mga song request. Kag of course, padayon sa gihapon sa pag-comment sa inyong greetings sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Malawig pa. Tob pa kita alas 2 kag 14 minutos pa lang ang nakaligad sa takna nga alauna. Pila pa ka minutos nyo ko nga makita. Kag mabatian ng mga kabombo, no? Kamusta ang pagpanyaga nyo dira sa inyong panimalay? Kanami bala subong kaon na okra nga gin steam, kung naging tanok nga okra, mga kabombo, no? Favorite ko na kagatalong kanamit lang gid kaon na mo na kanami gali kay kompleto no ang akon nga meal sa mga nagliligad nga adlaw. Thank you sa family Heneblasa sa pag-atipan sa akon kag do adapted na ko nila sa ila no permi ko taga balik-balik kanami ko nga ako actually kay nga makakaon gid kuya on time kag may upod ko di kanami lang sa feeling nga kaon-kaon. Kagahalong dagali no sa kay Gio nga galagaw man subong kag nagaubra sang ilang ulubrahon sa ilang eskwelahan. Bombo Mike, okay naton listen to the rhythm of a falling rain. Bawo ko nami ni nga kanta nabatian ko gid niya. Ani mga kabombo kag aton nga pamatian. Listen to the rhythm of a falling rain. Kanami nga kanta no. Ang sunod, Bombo Mike,
Ang ambahanon nga may Tigulo, Europa. Isa man ka song request ang aton nga mga avid listeners sang Bombo Harana. Gitara sa Bombo. Nalingaw ko sang Bombo Harana, no? Good afternoon, Bombo Mia and Bombo Radio family. Watching live, SAG Integrated Farm sang Barangay Inulingan, Moises Padilla. Happy blessed Sunday. Halin kay Nene Grande. Hello, happy blessed Sunday dira sa inyo. Halin naman kay Antonio Marita Sait. Maayong hapon, Bombo Mia, kag sa tanan nga nagapamati, especially sa taga Moises Padilla. Request ko songs for Ana. Salamat gid. Watching from Baguio City. Bao, kamusta dira ang temperature sa Baguio? Maulan nun bala diri sa Bacolod. May nakita ko, no, sa social media man nga picture nga ang Bacolod may arasang snow. Ang Bacolod City Government Center gin-edit nila nga may mga snow. Good noon, Bombo Mia. May request ko sang river sa flow in you. Halin pa sang bata pa ako amugid ini ang permi nga ginapatokar namon. Halin kay John Paul Biking. O man gani kanami ni nga pang patulog actually, no. Ang river flows in you. Pero bago kita magkadto sa mga iban pang song request, okay na ang Europa, Bombo Mike? Okay, ready na kunwari kagaton nga pamatian.
Europa, baw grabe nga kanta. Ang Europa daw makabugtaw giniguro ang mga kabombo naton nga nagapatuyo, nagapiyong-piyong no sa ambahanon nga Europa. Ang sunod naman niya, reggae da paborito gini sa mga kabombo naton sa gitara kag sa harana nga i-request ang ambahanon nga may tigulo, Faithful Love. Ari mga kabombo kag aton nga pamatian. Ang bahanon nga may tigulo, Faithful Love. Abaw, no? Permigid nga gina-request ang aton nga mga kabombo. Ang sunod naman sina, Baleleng. Kagang sunod, Bombo Mike, Historia, Dion Amor. Halin kay Ma'am Anisita Gamboa, salamat. Bombo Mia, thank you man ma'am sa pagpamati kag paglantaw per no sa live sang Bombo Radio Bacolod, especially sa programa nga Gitara sa Bombo. Ang sunod nga ambahanon na mo ang Baleleng. Ari kag aton nga pamatian.
Paleleng. Permi man nga gina-request ang aton nga mga kabombo. Ang sunod, Bombo Mike, Historia de On Amor. Bombo Mia, okay lang ang panahon diri sa amon sa Bagyo. Wala ulan, pero medyo malamig lang. Grabe no, katugnaw gid bala subong sang panahon. Even though nga may gamay nga init, katugnaw sang dapya sang hangin mga kabombo. Pero kung magulan pa gid about perte na gid no. So mas okay guro nga magdala na lang sang mga panaming kangay sa nga jacket o kon kalo para man niya kung maulanan sa tunga-tunga sang dalan at least sa preparado payong no. Kag of course tubig. Kamusta dira sa may barangay Handumanan, brown out sa gihapon, bawo dugay magpuli ko. Kabay pa nga siga na or okay ng kuryente kay para man nga makapahuway ta. Bombo Mike, okay na? Storya de On Amor, ari kag aton nga pamatian. Amuyad to ang ambahanon nga may tigulo, Historia de On Amor. Ang sunod, Bombo Mike, Autumn in Melbourne. Autumn in Melbourne. Bawo kadasig kay Bombo Mike ba? Grabe magnegosyar sa aton nga mga gitarista, no? Mga kabombo, ari kagaton nga pamatian.
ambahanon nga may Tigulo Autumn in Melbourne. Ang sunod, Bombo Mike, tanging ikaw lamang, no? Kadasig sa nga aton di nga si Bombo Mike magnegosyar sa aton nga mga gitarista. Te, mga kabombo, inulan pa sa gihapon. Gusto ko pagwa ko. Ba, grabe ba? Nami kung pagwa mo bala or pag puli mo iya ka nami isang panahon. Although, ang gingamit nakon nga bayo, turtleneck, kag long sleeve. At ka, sadya gini karon kung perting init, magwa ta ni. Kadasig na sang oras, no? 40 minutes ang nakaligad sa takna nga alauna, tubtob kita alas 2, tingwaan naton nga mapaplay ang inyo nga mga song request. Ang sunod, tanging ikaw lamang, pagkatapos na exchange of heart songs in Ana, kag river flows in you. So, try na to, no, nga mapaigo. Pero feeling ko makaigo, gid niya, ang mga nabilin nga mga ambahanon. Tanging ikaw lamang, Bombo Mike, ari kag aton nga pamatian.
tanging ikaw lamang. Balik kita no sa aton nga greetings. Mabugnaw nga mayong hapon, Bombo Radyo Bacolod, kag Bombo Mia. Kanami gid pamatian sa dulungan nga mga request sa inyo, please patamiyaw sa akon gwapohon nga pakaisa, si Joel Pactao nga military. Akon bata nga si Dominic Navarrete kag Grace Dante. Halin diri sa Hacienda Tinihaban 1 Ibi Magalona. Salamat, Sunday's Best. Amon request doon lang. Madamo gid nga salamat ka Bombo halin kay Dante Navarrete. Madamo man nga salamat sa pamati no kag tanaw sa Facebook Lives ang Bombo Radyo Bacolod. Ang sunod naton Bombo Mike, Exchange of Hearts. Exchange of Hearts ang sunod nga song request ng mga kabombo no. Kag ang sunod sina Songs in Ana, River Flows in You, kag ang pinakaulihi ang winning kay Sir Dante ang Doon Lang. Grabe no. Kanami bala kung pamatian ang mga ambahanon nga gusto naton kag of course nagapahunay-hunay mga kabombo. Mayara kay pagkaon sa kilid, daw kanami lang no. Lantaw. Mga gani subong kamera na sa nga Facebook Live at makalabuot gidya ang programa sa nga Bombo Radyo Bacolod sa miskandiin nga parte sang Pilipinas. Mayara gani kita mga listeners nga ara sa iban nga country. Kanami gid kay para daw hindi lang sila mahidlaw no. Although ma-search man lang nila sa mga browser ya kung ano ang ilang mga gusto pamatian, pero mas nami gid ya kung of course may mabatian sila nga ila bala dialect or aton nga dialect daw at home lang sa gihapon no. Duara lang sa gihapon sa Pilipinas. Paghalong dire no sa aton mga OFW, saludo gid kami sa inyo. Nga miskan ayo kag miskan kabudlay at ara gid no nagapadayon kag all smile sa gihapon. Ang sunod, Exchange of Hearts, Bombo Mike. Okay, ready na ko no ari kag aton nga pamatian.
Exchange of Hearts. Baw daw ka namin, no? Hello, good afternoon kay Joe Art, Mandagit, Tones. Ang sunod naton, Bombo Mike, Songs in Ana. Mayong udto, Bombo Mia, mayong hapon, ano? Ari kami digali sa Linaw, Barangay Bato, Hinigaran, Gapamati Gid. Sa Bombo Gitara, naghalin kay Esyok Alberto nga gwapuhon. Halin kay Gion Go. Baw, grabe. Mayo lang niya mga gwapuhon, no? Nga nagapamati. Well, actually, ang mga nagapamati sa Bombo Radyo, mga gwapuhon ka gwapahon. Siyempre, ang amon nga, hindi na ako magambal. Hindi na ako maghambal, no? Kay wala lang. Hindi lang tamag hambal. Pero graduate, no? Ang energy sang mga pungko para magpangalagad sa mga programa sa Bombo Radyo Bacolod. Graduate na ya sa mga tagpalamati. Amo na ang mga gwapuhon kag gwapahon kamo no mga kabombo. Sunod, Songs in Ana, Bombo Mike, ari kagaton nga pamatian. Ang bahanon nga may tigulo, Songs in Ana. Kanami no, kung kisa, may ara, gidya nga mga composers, kag mga musicians nga ginadedicate nila sa mga loved ones nila ang isa ka kanta. Te, daw kanami lang pumatien, especially kung ma-mentionary mo nga pangalan sa every title sang song. Ang sunod, The Bombo Mike, River Flows in You. Ari kagaton nga pamatian.
River flows in you. Isa ka ambahanon nga usually nga ginapamatian man no sa nga mga nagliligad kag subong, especially nga generation. Ang pinaka-last naton nga song request doon lang, Bombo Mike. Good PM, Bombo May, I'm watching. Kagapamati gid kami sang harana gitara sa Bombo Radyo sa Queen or QWYNN Home Cafe sa Kanonoy, Hinigaran. Thank you so much. God bless. Bombo staff alin kay Mary Jean Mongcal Soza, no? Sang una bala kakadto na ko da sa may Kanonoy sa may Hinigaran kanamin na da sang ilang bye-bye katinaw kag kalimpyo. Mga kabombo, no? Last na lang nga song request doon lang Bombo Mike, ari kag aton nga pamatian. Ang ambahanon nga may tigulo doon lang kanami no nga ambahanon kakadumduman ko si Fernando Po Jr. do may nakitaan ko ata nga movie niya nga amo ni ang theme song. Thank you gid sa mga kabombo naton nga nag-upod sa akon halin sa nga alas 12 tubtob alas 2 sang hapon kagaginawa no sa Good Morning Philippines. So madamo gid nga salamat sa pag comments ng inyong
greetings kag song request sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod, no? Padayon sa gihapon sa pagapangalagad sa programa o palatuntunan nga gitara sa Bombo. Standby mga kabombo kay ang sunod nga programa amo ang Duralex. Kaupo ninyo si Bombo Grace Lynn Lobaton. Kag of course, kita na naman kita sa sunod nga Domingo sa gihapon sa palatuntunan nga gitara sa Bombo. Padayon sa pagpangalagad, Bombo, Mia May Francisco para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 11 minutos na nakaligad sa takna sa 2:00 ang hapon. Petsa 14 na kita sa bulan sang Enero to 2024. Mayong hapon sa aton sining mga kauturan sa bugos nga pungsod Pilipinas, sa guaman sang pungsod sa Western Visayas kag diri sa Negros Occidental man, diri sa syudad sang Bacolod. Welcome na sa aton nga programa ang Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. Kaupo din nyo si Bombo Gracelyn Parcon lubaton sining nga hapon sa adlaw sang Domingo. Haling kita 2:00 to 3:00 sa paghatag sa inyo sa mga legal advices and at the same time sa mga realization man nga tikis ama lang kita makarealizar ato na lang na nga bituhon punon man no kag hindi na pagsuliton ang mga sala bala nga ti makadala sa aton sini nga pagka pugday sa aton nga kabuhi nga puro sa lang kita problema. Sa mga drivers dira halong sa pagmaneho kag sa mga pasahero ti-plitis ang insakto. So subong plitit ta 12 pesos ha sa traditional jeepney dapat gani 13 ina. Kaso kay tingin himo na lang nga 12. Sa modernized jeepney naman niya ti 15 ang minimum nga fare kag ang mga student kag mga PWDs and senior citizen or nagawusong dira may discount ina. So kung magsakay ka mo di na magduwa-duwa sa pagplitis ang insakto kay amo ginaiya
dapat fair ang aton sini nga pagpangabuhi. Diba? No, mapiti kada karon pulo karon kag 11 ti kaluluoy maton mga drivers. Kay ang iban gani wala pa na consolidate ang ila sini nga mga jeep. So buligan ta nga ini man maperde ang ila sini nga pag pangabuhi o kun pangabuhian. Subong adlaw, madamo naman sa mga nagakadto sa mga lalagawan, especially ri sa mga malls bala. Ang syudad sa Bacolod, kita ng Mayo naman ang tiyempo. Doon nga kaya may isang gadapya nga hangin sa panit, no? Ti okay na ina kaysa sa init-init o kung na pa ang importante di lang kita magbatsyag bala sa aton nga lawas kay uso subong sang kataro kag damo sang mga tawo nga nagabalik-balik sa pila ka mga drugstore, naga over the counter, ting iba niya nagabakal gid sang antibiotic kay ti naglapaw na sa 7 kadlaw ang ilanat, no? So alungan gid ang aton sining nga mga ikaayong lawas or aton sining physical body. So subong nga hapon pag-iistoryahan ta naman, ari naman ang tawag nga about naman sa property, no? So especialmente makaupod ta karon ang aton sining abogado sa kanginan ang ejectment, no? Ejectment and property. Ano naman ni siya? So about naman ni sa mga kadutaan, no? Pilipinas daan bisan nga mas laban ang tawag nga anyong tubig bala, no? Ang kadagatan sa bilog nga kalibutan ti may ara gini nga porsyento man nga nabilin sa aton sining mga kadutaan. Ay isa bala ka hektar ginaawayan pasang pila ka magpamilya dira. Isa ka hektar pila na gani is equivalent to 10,000 square meters, no? So amo lang na nga duta, may iban pagid nga mas gamay pagid nga duta pero ginaawayan pa ina. So may ara kita mga kaso diri sa Pilipinas, di man kita paulihi nga ang mga gituod nga may ara sang right dira sa sinang duta ini makagamit, no? Kay ti may ara sa nga tawag nga mga pag-force bala nga ginkuha tapos mga unlawful nga detainer nga tawag. So balon ta kung anong proseso sang pag-file sang ejection nga case, no? Ang dapat bala nga may ara sang karapatan dira nga duta o kun ang landowner paano yan ni masolusyonan amo ni nga mga problema kung gusto yan na nga mangin iyagid, no? Ang duta nga iyaman gid. So kaupod na ton si Attorney Marvin Tanyada. Attorney, mayong hapon, happy Sunday. Yes, Bombo, Graceline mayong hapon kay sa aton mga tagpalamati sa Bombo Radio sa binigay sa imo nga palatuntunan Doralex and Lex. Ang inyong abogado sa kanginan na Attorney Tanyada anda na magalagan sa inyo. Bombo, Graceline. Yes, Attorney, ma-touch naman kita sa among ni klase nga topiko kay naligad na ang tuig 2023 madamo sa mga nagpamangkot about naman sa mga muni property duta. So regarding kita subong sa ejectment, ano ni siya? Ang ejectment mo na ginapahalin ka sa tagiasang duta. Kung ang duta nga imo ginaistaran, hindi mo pwede ikaw mapahalin sang tagiya sang duta. O kung ikaw nag-star sa isa ka balay, o sa ka building, kag wala ka nakabayad, pwede ka may gapon mapahalin sa tagiya sang amo nga building o amo nga balay Bombo Graceline. Okay. Damo na diri sa sa syudad sa Bacolod, sa bahin sang Negros Occidental kay hindi man kita manggaranon pero may mga kadutaan man kita, no, mga mga utod. Pero iban gid is may ara sang plano sila duta by that time balang ti okay na financially stable na, so ang ilang nga ginapa-istaran nga duta by that time nga amo na nga okay na kuha nila kay gusto nila kuha na. Anong proseso sina, attorney? Ang duta nga ilang ginaistaran, then bahalin sila. Actually, kung ang mga tagiyas ng duta, una-una, i-remind nato ng ato naman iya nga mga kauturan
nga ang duta nga titulado hindi na mapanagiyan sa mga squatter bisan pila nakatuig sila nga nag-star bombo girlfriend. Oo. Ang mga isaya ka squatter, abi star sila sa duta nga titulado bisan pa nga ang ilang nga lulo nagsugod na dira sang pagpuyo na magkadto sa ilang duta hindi na nila pwede mapanagihayan. Kay diri sa Pilipinas ang aton nga lahi ang titulado sa ang tuta nga titulado hindi na mapanagiyan sa mga squatter bombo girlfriend. Di ko na ikaw yung tagiya sang sang duta nga ina, kung imo na kinahanglan ang duta, pwede nimo mapahalin ang mga naga-star dira nga wala nga ang hindi tagiya ang tagiya sing duta pwede makapalin sa mga nagapuyo sa mga duta bombo girlfriend. Oo. Pero mayara, bala attorney case, no, nga, kundi, palino na nila ang mga nag-star dira. Mayara, yung gapabayad pa ni ang mga nag-star dira. Kahit magalin sila, wala man sila sa luhan. Dapat ko no, providean sila sang, relocation abi, o di gani, mga cash bala. Kay, para ko no panugod nila, anong matuod dira? Kinanglan pa na sa tag-iya nga maghatag sang cash o kung ideya nga makapanugod sila ang mga nag-star dira. Bombo girlfriend wala sang lahi nga nagamando sa tag-iya nga maghatag sang relocation allowance or kwartaya sa mga squatter nga nagapuyo sa iduta kung sila palinon. Kung ang tag-iya sang duta nagahatag man yan na inaya kabubuton nila sa tag-iya sang duta. Ang mga squatter hindi na makademand sa tag-iya sang duta nga hatagan sila sang transfer allowance or relocation allowance kay wala sang lahi nga nagamando sila. Ang sa liwat, kung atagan man niya sa tag-iya ang mga squatter, inaiya kabubuton lang na sa tag-iya, pero siling wala sa lahi nga nagamando sa iya, nga atagan niya ang mga squatter sang relocation allowance or kwarta kung magpahalin sa ila bubugres. Oo. So sabahin kita sa mga nagapuyo dira, no, nga mga squatter abi. Ano ang ila mahimo kung pahalinon sila? Kay sino sila pwede makapangayo bulig? Kay ara man ang tanan nga right mismo sa landowner gid mo. Okay, ang may layi kita iya nga ang mga local government units provide sang relocation site sa ilang mga pumuluyo nga wala sang kadutaan. Okay. So for example, there is Bacolod, kung ang squatter pahalinon sang tag-iya, kag ang tag-iya abi nag-file siyang kaso, ejectment niya sa korte, kag dawgi ang tag-iya, di ang mga squatter makakadto iya sa housing department sa aton diri nga local government unit, dira sa NGC. No? Sa NGC mayara kita nga housing di Pandera department nga moya ang naga-entertainar sa mga squatter nga wala wala nagapanagiya sing duta nga pagapuyan. Ginatagan sila sang relocation site nga muna diri sa atos Bacolod, mayara kita nga relocation site ang una-una gid ang Handumanan. Ang sunod mayara kita nga Baday Sky. Correct. Mayara pa kita sa Tupas nga Baday Sky. Ano na dira nga kwan? Araw. Nga relocation. Araw. So, mga relocation site kaya nga ito niya nga sunod nagapangita pag-idea sa area nga pwede may mo nga relocation site or sometime ang isa man kapag mo ang on-site development. Kaya bala ang mga ang mga duta nga ginaskwatan, ginanegosya rin na sa ato local government unit nga pagabaklon kag ulian sa mga squatter. Dapat bumbog residentong namon, mga relocation site hindi inilibre. Yes. Pagabayaran ina sa mga beneficiary. Kaya may mga mentalidad kita kung sa isa,
Naton bala na miskonstro tungod kay ginatagan kita relocation site, abi naton niya libre. Ina pagabayaran ina sa mga beneficiary sa amat-amat kag sa manubo iya nga kantidad Bongbong Grislen. Oo, kag di dapat manubo lang gid nga makaya lang sang aton sini nga mga utod no nga nag-start dira or na-relocate dira sa inang area kay since ti lain man to nga muna ni tuod ila lugar no hindi ila duta ang ila nga gin-istaran pero nami kung ang ila paghahalinan or paggasaylohan is barato lang kay nami man na attorney ang point bala or gatudlo sa ining mga tawo nga dapat bayaran mo gid ang imo nga ginaistaran kay ti dira nga sa dira nga rason ginahalungan nila ang ila sini nga ginapangabudlayan di ba attorney? Amo na dapat ang tinutuyo sang lahi masyado ka noble nga ang dapat ang mga ato mga katawhan tuturan na nga wala sa kaugalingon ang duta nga pag-istaran ginhatagan sila ang problema Bongbong Grislen ang masunson ini mga beneficiary ginabaligya man nila sa iban kung magkakapagkatumanan ang mga struktura dira hindi niya nga siling iya sa mga squatter kundi kadlagko nga mga building na dira subong ang nagatindog sa andumanan kagamuman sa iban nga relocation site amo na nga to natingalaan kung nga ining mga relocation sites naging imo na nga commercial center kaya mga beneficiary kundi na sila ni subong pero tinutuyo gina sang layitan ngayon yung mga squatter panawag na sa ila subong nga informal settler na nga magtag sila si kaugalingon niya nga misal sa relocation site para sa patindugan sa ila nga balay no kaya ang problema kaya muna nagakatabo na ang mga beneficiary ila na ibaligya ang ila iya nga kwan nga duta dira kag magbalik naman diri ka mag-squat naman kag magsingita naman nga sila duta. Ay, mas ibaligya naman liwat. Kung tagaan liwat. Amo na bala mostly good. Yes. Sa aton daw recycle na lang bala. Pero sa aton yung mga kauturan, nagaproblema sa ililistaran kinapahlin sa tagiya, ang remedy sa aton na yung alay, ang aton local government unit, mayara na sila yung budget para sa ila relocation site. Bisan ano ka kuring banwa, mayara gina sila nga relocation site kay nga inamadok sang lay nga kada local government unit must have a relocation site sa ila mga kauturan nga mga squatter sa pumuluyo iya nga mga squatter Bongbong Grislen. Kag isubong gin isla na ila term no from squatter to informal settler para kuno nga hindi kita offensive gid katama asini sa ila. So ano ang gatulod sa mga landowner nga mag-file sila ejectment kay ti may right man sila nga bawion ang duta? Ang mga landowner, ano ang kinamatarong sa landowner nga bawion ang duta? Ano ang pamakot mo Bongbong Grislen? Kay, di ba attorney, may kinamatarong sila nga anytime pwede nila mabawi ila duta. Ti nga agalambot pa sa ejectment ang iban, ano ang rason? Hindi maghalin? Ang ejectment, hindi ko ma-gets ang imo nga pamangkot, ang mga tag-iya sang duta may kinamatarong. Magbawi sa ila nga duta. Yes, tinga. Nga may ejectment, tungod kay ang naga-star, hindi magalin, naga-resist sila nga magalin. For example, ako tag-iya ako yasang isa ka balay o isa ka building, o isa ka apartment. Primero, may nag-arkila pagkatapos wala siya nagbayad. Kung imo nga sokton, hindi mo magbayad. Kung niya pa imo palinon, hindi man magalin. So, ang remedy sa isa ka tagiya sa mga apartment o tagiya sa duta, amo ang pag-file sang ginatawag nga ejectment.
Bombo Grisland, duwa ka klase ang ejectment. Yes. Sa under the law, ang unlawful detainer kag ang forcible entry. Ano ang kinalain sa forcible entry? Oh. Ang nagsulod siya sa imo nga duta nga wala sa kalisensya. O kon ginpirsa lang ka nga mag-istarda siya o kon gindayaan kaniya mo na bilin tawag ang by force, by intimidation or stealth, no, or threat, amoy na ang forcible entry. Pero ang unlawful detainer, primero, lawful ina ang pag-start na sang tao, pero sa huli naging unlawful. Pare sabi nag-arkila ka sa apartment o nag-arkila ka sa duta. Tapos sila kakabayad, kaya ang imo na yan nga pagpalisi mo unlawful detainer tungod kay at first, lawful ang imo pag-occupy sa mga duta o sa mga balay. Sa huli, yung wala kakabayad, unlawful. Oo. Medyo kahinay sang sulod ni attorney. So, i-improve talang attorney, no? Hindi ta nakamabatian. Okay. Sa liwat, sa liwat Bombo Grisland, siling ko ang pagpalin sa imo nga propriedad, duwa ina ka klase, ginatawag naton nga unlawful detainer kag forcible entry. Pinakasimple iya nga eksplikasyon, kung ang tag-iya wala kabalo, nga ang squatter na sulod dira sa iya ang iya sinaing nga kaso amo na ang ginatawag naton nga forcible entry. Pero kung wala sa kabayad arkila o kung ginpanabgutan mo lang sabi nga mag-start dira sa ulihin kinanglanan nimong duta palinon mo siya tawag sinaya unlawful detainer Bombo Grisland. Okay, sige, klaro. So in both cases ang tag-iya may kinamatarong gid magpahalin sa amo iya nga naga-occupy sa iya nga property unlawfully Bombo Grisland. Okay. Now, magastuhan bala sang dako pag mag-file ang tag-iya sang duta sang ejectment case? Ma-file ka lang, bayad ka lang filing fee sa ejectment. Kag mabayad ka lang sa sa kay tungod kay na sa summary proceedings ng ang ejectment. Pero you have to pay, ang iba niya nag-hire man ng lawyer para nga mag-prosecute sa hilaya nga kaso sa pagpahalin sa among nga squatter sa hilaya nga propriedad Bombo Grisland. Okay. So attorney, diri kita sa may tawag nga demolition bala, no? Demolition. Ang process ang demolition kay imo man na duta. Kinahanglan pa magpabalo ni di bala sa mga naga-squat dira? Ang demolition, hindi ka man maka-demolish kung wala court order. Okay. So, ang demolition, kinanglan may court order. Kasi, for example, ang mga squatter, pagkatapos, nag-file siyang kaso, yan tag-iya, natural ang decision pabor sa iya. Mahalin na ang mga squatter, pagkatapos hindi pa yan maghalin Japon, yan mo na ang pangayo sa ang tag-iya na pangayo na sa writ of execution. Pagkatapos kundi siya pagit maghalin, yan mo na pangayo pag siya ang tag-iya sa duta sa ginatawag nga writ of demolition. Hindi ang tag-iya sa duta, bisan ikaw tag-iya sa duta, kung wala ikaw yan sa order alis sa korte, nga pwede ka makademolish ang among mga structure turad na sa imo propriedad, hindi man na pwede makaimo sina. Kinanglan may writ of demolition ka bago ka makademolish Bombo Grisland. Yes, insakto gid kay nanggigad nakaagi di demolish ho ang sa south nga portion bala sa dira sa may Tangob I think, no? So nagkinagamo sila kay wala ko nang magin pakita nga order sang court nga muna i-demolish ng ina nga lugar. Yeah, that's correct, Bombo Grisland. Kay
demolition, kung may aral ang komputador, pwede makademoli sa Bombo Griglet. Okay. So, sa mga kauturan, tanga nagapamati, basi may mga pamangkot ka mo dira nga pwede naton mapangayuan sa bat kay Attorney Marvin Tanyada kay relatable man ni katama attorney kay hindi man tanan may kadutaan, di ba? Yes, Bombo Griglet. Ang usually nagakatabo mo niyo, ang tagiyas ang duta, tungod kay may mga empleyado siya o trabahante siya nga na amutan niya, dinasili niya, hindi nga porsyon, ihatag ko na sa inyo. Patindugan nyo na balay, kag hindi ka mong bayad sa alkira, kaya ihatag ko lang na sa inyo. O karon, nagapuyo dira ang trabahante kagaya pa ni Malay upo naman sa ang trabahante upo siya pa ni Malay nagpuyo dira patindog sila balay pagkatapos ang tagiyas ng duta ara ginapabayaan na sila wala pa sila ginsuskot kaya ang una-una iyas ang trabahante kaya na kay ginhatag gina sang papuyo sila dira sa tagiya. O karon kaya nag-iya sa duta na patay ang mga eredero na lang nabilin. Yes. Ang eredero, hindi niya gusto yung nga paistara na dara nga duta tungod kay gusto yung gamiton man. Ano ang kinamatarong sa amo iya nga trabahante? Kasi kinamatarong tungod kay wala papilis. So kung may tagiya sang duta nga maghatagid man sang porsyon sa iya nga duta, sa iya nga trabahante, ang trabahante dapat maayo gid sa tagyas ng duta nga himuan sang dokumento. Either deed of donation o kung use of rank o kung ano na dira klase para nga maghatag sa kinamatarong sa amo iya nga trabahante nga magpabilin sa amo nga duta bisan mapatay natong tagyas ang amo nga duta nga tugot siya nga naghatag siya siya porsyon nga duta nga iya pagapuyan Bombo Griglet. Kaya masunson, ang trabahante iya, nagsalig na ginatag sa iya, pero wala papilis. Ang lain nagamando, nga kung wala mga transaction particular sa duta, kinanglan nga may kasulatan gid. Kaya nga kasulatan notaryado, kag ina siya na annotate dira sa Register of Property o sa Registry of Deeds sa Bombo Griglet. Correct. Kay may ara gina iya nga mga tag-iya sang duta nga generous bala katama so gatagaan nila sang lain nga privilege ining close bala siya nga trabahante and then upod man ang pamilya paistaron no hasta nga mapatay ni ang tag-iya ti amo ng problema kalabanan nga ang mga eredero kag eredera ginapahali nila ang ini nga mga trabahante so problema gituod kung wala document. So attorney, okay lang man na kung ang document use of fact ang kaya nga aton bala nga audio daw hindi mayo ang kwando kahinay sa aton nga gani man sa signal goro attorney sige, improve naton, Bobo Mike, kasi ma-improve sa dira ang aton nga audio. So, kay ang kinalain bala sang deed of donation and use of rank, okay lang bala nga, bisan use of rank na lang ang ibilin sa ining trabahante? Okay, say for example, ang una nga pamangkot, ano ang kinalain sa use of rank kag sang donation? Oo. Ang donation niya, kung ang dokumento nga gin-execute sa tagyas ng duta pakadto sa trabahante, deed of donation, ang titulo sa duta matransfer na sa trabahante. Okay. Bali, ina nga duta, pwede na mapatituluhan sa trabahante sa iya nga ngalan. Oo, sa deed of donation. Mga bayaran ng mga donors tax, kung ano mabayaran, pwede mapatransfer ina niya sang amo iya nga trabante sa iya nga ngalan ang amo nga duta. Ang use of rank iya, din pagamit ka lang. Okay. Mientras tanto buhi ikaw, o
o kung magsiling abing tagiya nga mintratan tuboy ikaw o kung ang mga pampisan patay ka na kung pamilya mo ara dagyapon gastar gamitan niyo ina sang libre wala bayad. Pero ang titulo iya gyapon sang tagiya. Kag kung use of rock ang inyong kasulatan kinahanglan gid nga ipa-annotate sa Register of Deeds ang amo iya nga use of rock para nga ang mga heredero hindi na makapahalin iya sa amo iya nga trabante kay sa iya nga pamilya Bumbo Christian. Oo. But kung lain di ang purpose mo dira, halimbawa, nagpatindog ka dira sang negosyo sa amo na nga duta, nga use of rock lang ya, ang imo dira nga right o istoryahan nyo sang tag-iya. Ano matabo? Ako nga depende na sa tenor sang use of rock. Kung nagsiling use of rock, inagamiton lamang para nga ilistaran, hindi na inagamiton nga imuoni mo nga imuoni mo abing nga warehouse o kung videokihan. Kung imuoni mo videokihan, nagagidbayular ni mo yang provision sa among nga use of rock. Pwede ka na iya mapalin iya sa mga heredero sa among nga duta. Kinanglan kung nagsiling ang kuhan, kung nagsiling sila sa use of rock, gamiton mo lang nga imo pag-aistaran, ilistaran lang, residensya lang. Hindi ni muna siya ma-convert iya sa isa ka videokihan o kung sa isa ka negosyo, abe. Kung ano nga negosyo, parehas nabing kontrary, abis tulo, kontrary public morals, parehas naman siling nga ining computeran, pero ang nagagwa dyan mga pornography, pwede kayo mapalin niya sa kuhan. Anytime. Kang imo tag-iya. Pero kung nagapigwa ka na sa mga computeran, pero para lang sa bataan mo, unresearched, dati sa imo lang pangabuyan, pwede lang na yung matulidar sa nga mo yung tagya sa duta, Bumbo Christian. Oo. How about sa deed of donation? Pwede mo mapatindugan sang lain dira nga establishment o kung lain nga purpose, hindi kay ma-star ka lang dira. Ano na siya ya? Pwede na? Pwede lang siya manon. How about sa deed of donation, mala attorney? Oo, kay tigin-donate na simo ang duta. Kabati ka na, attorney? I mean, okay lang ang Yes, sa deed of donation, may among managyapon. Okay. Bisan deed of donation na siya, pero may kontrata. Kinahanglan gamiton mo siya ang duta nga gindonar sa amo lang na purpose. Ang isa ka example ni aton nga Old City Hall. Correct. May kontrata inandara, may kondisyon nga kinahanglan gamiton gid niya for government of mabawi iya sang mga heredero sang donor sa mga duta Bumbo Christian. Oo. Halimbawa, subong be ang iya ka Old City Hall gamiton abi sang aton nga mga halimbawa lang maniha kapulisan ti kay part man sang government ang aton sini nga PNP, okay lang? Ang City Hall is a local government unit, ang police is a national agency. So depende na iya sa tag-iya kung ano ang iya nga tinutuyo nga paghahatag ina sa kwan. Sa kung ang tinutuyo sa tag-iya nga paggagamiton lang iya sa local city government. Okay. Ang police hindi makakuha, ang police hindi makagamit sina tungod kang police national agency. Oo. Sige. So, depende. At least na explain naton ang tawag nga use of rock and deed of donation kay ti department sa gihapon no sa aton sining tupiko attorney kay ti kadamo sa mga pamangkot sa aton sining mga kauturan huya na sila mangkot so gin idiyahan ko na lang no nga masabat ang mga pamangkot tira dugay naman. So ano naman ang sa kaso sang ejectment, may mga atubangon man ni syempre ang mga nagasquat no. Pila ihan o kung ano ihan ang ilang mga penalty, attorney? Muna nga pamangkot wala sang penalty siguro ya bubugis niya sa ejectment. Wala sang penalty kung galing kang ang tag-iya sa duta kisa nagapangayos sa mga damages. May siling sang tag-iya sa duta. Parehas nabi sa mga wala kabayad arkila.
Isa may ejectment pero may damages tungod kay sukot iya sang kuan sang tagiya sang apartment o tagiya sang balay ang mga arkila nga wala na bayaran. Pero daw wala sang sa ejectment sa 70 daw wala sa penalty dira Bombo Grislen. Okay. Ang kung ano lang ang ginademand iya sang tagiya sing duta amo lang na yang adjudicate sa korte kung ihatag niya bala ang ginapangayo sa tagiya o kung hindi. So, depende na sa korte kung pila ang damages ng ihatag niya sa tagiya. Pero kung mga arkilana niya, isokton din na isa sa tagiya Bombo Grislen. Sige. So, attorney, ano man ang ma-advise naton sa mga tag-iya mismo ka duta kay ti miara mga tag-iya nga they are lenient, hindi sila parehas ang iban nga grabe bala ang batasan nga halin ka mo di do mo na bala ti ang iba naman yan may kaluoy sila sa ini nga mga nagasquat sa ila kadutaan. So ano imo ma-advise dira? Ang we will just abide by the law. Kay iniya sa ejectment siya may ara kita na specific law, may ara kita lahi, so aton na pagasundan. Kaya ang lahi, hindi man na mabutang nato sa aton mga kamot. May mga korte kita nga maga-desider iya sang amo iya nga kaso Bombo Grislen. So kung ikaw tagiya sang duta, hindi mo na pwede nga persaon ni mo danging istar dira, nagasquat dira, kundi nga imo na siya, mapile ka lang isang kaso sa korte para ang korte magbalin sa ila. Kung hindi siya ila magbalin, ang korte miniyagya kung balin, kaya ang sheriff, amo na iya ang mag-execute sang order sang korte Bombo Grislen. Yes. So far, hindi lang nato yung kita tagihin, hindi nato pagbutang iya ang lahi sa aton mga kamot. May aton kita nga mga korte nga prosesyo sa aton niya nga problema. Kaya kung kita ya mga squatter, dapat dumdumon gid naton nga ang duta nga may titulo hindi gina makadto, hindi gina naton mapanagiyana. Ang aton ni muo niya kadto lang ta niya sa local government unit pangayo kita sa relocation site. Kay ang lahi nagamando sa local government unit nga kinanglan ang mga wala sa duta tagaan sa relocation site Bombo Grislen. Kagati, anong ma-advise mo sa mga may ara na sang relocation site but later ginabaligya ang ini nga duta pero sa ila man sa gihapon na pangalan? Actually Bombo Grislen may lahi ina ya nga ikaw nga binipasyaryo, kung hindi ka na nagagamit sila ina nga portion nga ginawad mo pagkakwaon inaliwat yung gobyerno kag irafo liwat para kung sino yung qualified nga beneficiary sa amuna. That is the law. Pero I do not know if it is really strictly implemented. Amuna siya. Kay kag ang ako niya advice siya sa nagabakal. Kay kamo nga nagabakal wala gina kamo sige na matarong kung bawion liwat na sang nagbaligya sa inyo. Kay mayara iya nga mga nagbakal tapos reklamo sila nga ginabawi kung singin bakla nila. Di may kinamatarong na magbawi ang mga beneficiary. Kay because that lawfully belong to them. Di kung ano git man nga nagbayad ka na sa imo to nga sa syudad o kung sa land bank sang balayran sina hindi maayo ko lang niya refund sa gibaklan mo. Amo man ang naidaya Bombo Grislen ang mga solusyon kag mga remedy sa amo nga mga problema. There you have it mga kabombo. Amo nang sang mga mensahe halin sa aton sining nga abogado sa kahanginan. Attorney, may idugang ka pa? We have discussed this Bombo Grislen unless may mga questions. Kung wala, mapasalamat lang kaliwat sa imo. Yes. Sa mong video, sa aton mga technician on board, kag sa aton mga tagpalimati nga nakigupod sa aton sa radyo, kupod man sa Facebook,
Si Mr. Gasapo aton nga ni na ginagret kay naga-monitor sa aton. Oo. Kag ang mga followers nato sa Facebook po Bugduslen, mayo nga po si tanan. Si Sir Joseph Pacifico, si Sir Joseph Subido, kay si Sir Figueroa. Of course, si Mr. and Mrs. Tigdigan, takuling mga Luston family da sa San Enrique nga pamati mas. Sa aton mayo nga po si tanan. Ang inyong mga abogado sa Kanginan, aton ni Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio, Bombo. Thank you so much. Attorney Marvin Tanyada. Oh, kanami kay ka-energetic attorney. Permi lang gid no, every Sunday kadamo gid sang balo niya. So, God bless attorney kag halong no sa imo dira, and at the same time ti family bonding padayonon lang dira ano. So amo to mga kabombo ang nahatag naton nga mga content no sa aton sini nga topiko, ang ejectment sa tawag nga property. So daw pa kita sang pag-istoryahan sa aton pagbalik mga kabombo. So standby lang kamo sa aton sini nga Facebook live kag sa aton sini nga 630 kHz amo man sa YouTube channel. Standby mga kabombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid. Kabombo, balik kita sa gahapon sa aton nga programa sining hapon nga daw sa Domingo ang Duralex Sedlex. So sa gahapon madamo ang mga nagatutok sa aton via Facebook Live, YouTube channel at the same time sa 630 kHz. So din mga bahin sang pungsod, no? Kung malabot ka muna namon, te, okay, ged. Okay, ged. Okay pa ka muda. So, kanami sa aton sining topic ko, nga ejectment, kay nga taga-antas ang ideya aton sining mga kauturan, especially mga wala bala ihibalo, no? Sa amuning mga layi sa pungsod naton, kay damo kitaya sang mga natawag naton nga informal settlers. So tawagon ta lang informal settlers. It's a no-no nga tawagon kita nila or naton sila nga squatters. Kay ti amo na naman na ang ginaosar naton, no, para nga less offensive kita sa ini nga mga utod naton kay damo diri actually sa syudad sa Bacolod or wherever man nga mga syudad o kon banwa. You can only know it if may ara sang
natabo bi nga insidente just like sunog, although wala man ginapangayo nga may matabo nga sunog, hindi gali entitled ang ining mga nasunugan. So problema dira, mahatag kada financial assistance initially and then after i-relocate mo sila kay ti may ara ng mga lugar diri sa Bacolod nga permi lang gid masunugan because of this setup bala nga tapid-tapid ang mga balay gani kay muna kay mga informal settlers, no? So ay ara naman iban nga entitled sila. So once nga may ara sang sunog nga nagluntad, they can always use that lot, no? Kay ti entitled sila mayo kung amoy na, no? So wala man siguro ginapasalamatan sa mga tag-iya nga magkasunog ang ilang nga lugar kaya mo lang na rason para mapahalin ang mga naga-start dira, no? Di man lain man ina. Ang punto dira bala is kung ano ang imo, no? Kung anong para kay Bombo Michael bala, para lang gid na kay Bombo Michael. Kung anong para kay Bombo Grace, para lang na kay Bombo Grace, no? Bisan ano pa nakasakit, matunon ta na. It is painful sa aton sini nga mga pamilya nga or Pilipino nga mga pamilya nga wala kita sang aton. Wala kita sang aton nga balay, wala kita sang aton nga duta. But may ara kita mga layi to be a backbone man para mangin fair sa tanan. Amo to hambal na attorney. Kung wala ka sang duta, hindi na imo duta ang imo ginaistaran sa bilog mga pamilya. So we can ask help, assistance from the government to have a relocation site, no? Kaya hindi na pagibaligya. Ano man na yung paminsaron imo yaman, no? Imo na ibaligya mo pa. All you have to do is to pay for that very affordable nga price, no, every month. So diri sa Bacolod damo kita diri nga mga relocation site. Kag hindi man naton pagimuon drug den, no? Maintain a drug den, hindi kay timiyara kita diri sa Bacolod, no? Gakatabo gid na nga ang ina nga mga balay nga gin-award sa imo, no? Nga istaran mo sa bilog mga pamilya. Ginapag-istar mo sa imo parente tapos dira sila mabaligya drugs. It's a no-no, no? Kalain bala kay ang purpose ta is ka beneficial but ginalaktan sang mga malain. So hindi tani amo na. Kag ang aton nga layi is very good but the problem is how to implement, no? Hindi maayo ang implementation kisa. So mula na mga kabombo aton sining diskusyon sa nga Domingo sa Duralex Sedlex. So mga sunod na ang Dr. Bombo kaupod si Bombo Macy Ofamen. So again, no, sa sunod nga Domingo magkakita rin naman kita sa aton sining programa ang Duralex Sedlex. The law may be harsh but it is the law. Again, ini si Bombo Gracelyn Lubaton, pasado number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takna ng alas 3 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton programa sininga hapon ang Dr. Bombo. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Subong nga adlaw Domingo, pet sa 14 na sa bulan sang Enero tuig 2024. Kag sininga hapon ang inyo mangin kaupon. Bombo Glory Faith Alchario. Kag Bombo Macy of Famen. Mga kabombo, subong nga hapon ang aton nga topiko amo ang nahanungod sa ginatawag naton nga food poisoning. Bauti hindi naton manikawan kay ti man, di ba, mga Pinoy nanamian ginaya magkaon. When it comes to Filipino, ya grabe ti, di ba, magkaon, especially bla kung may mga events, may mga celebrations, baw ang handa ta bisan pagaling kung isado ka budlay na sa kwarta ginatingwaan naton nga makahanda ta bisan papaano. So when it comes to food poisoning, di ba, delikado gid isa. So karon dugay-dugay mangin kaupod naton si Dr. Grace Tan, ang head sang Environmental Sanitation Division sang City Health Office. So Bombo Faith sa nakaligad bala may ara sang ginatawag nga gastroenteritis nga breakout didto sa Baguio City. So ang City Health Services Office naka-record na sang kapin sa 3,000 ka kaso sang acute gastroenteritis. So Bombo Faith, kag kalabanan Bombo Macy sa mga pasyente ang nagkaon sa mga fast o kon sa mga food establishments nga mayara man sa mga naga-order sang take-out, mayara man sa nagakaon sang luto sa ila nga tagsa ka mga balay Bombo Macy. So sang acute gastroenteritis outbreak, inibisan pa may ara sang pagnubo sa numero sini apang sa bahin sang City Health Services Office dito sa Baguio City, ilagi na lang nga ang natabong outbreak ang bangod sa tubig nga gininom sa mga biktima. So posible no nga ini isa ka food poisoning. So kita hatagan sang madalom nga ihibalo kag dugang pagid nga pagintindi kaupod naton sa pihak nga linya ato ni welcome subong hapon si Dr. Grace Tan, ang head sang Environmental Sanitation Division sang City Health Office. Hello Doc Tan, mayong hapon. Ma'am, good afternoon. Good afternoon sa imo kag sa imo mga listeners po. Yes, Doc Grace Tan, no? So kaupod nimo subong hapon si Bombo Macy kag si Bombo Glory Faith. So Doc Grace Tan, aton tustuyan subong hapon. Doc, ano ni sang ginatawag naton nga food poisoning? Ang food poisoning na ginatawag is an infection, no, or a reaction or mga symptoms which has been caused by ingestion or sa pagkaon sa isa ka kontaminado na pagkaon or inimnon. So, amo na siya makakause na yun sa inyong ginatawag na mga simptomas na nag-vary naman sa pinaka-simple na manifestation to pinaka-severe ones like pag-paralyze or paralysis ang ato yung pagginhawa or mga neuromuscular, no? Ayan, like hindi na sila kagiho or something like that. So those are manifestations
or severe forms of poisoning. So Doc, si Bombo Faith ni Doc ang imo nga pamangkot sa imo. So Doc, ano ang kung severe na siya Doc, matawag na siya nga gastroenteritis or the same lang siya Doc sa amoebiasis? Ang may difference ang gastroenteritis sa amoebiasis Doc? If we speak of it, ma'am, no, magsiling kita gastroenteritis, it can be acute or it can be chronic. Magsiling kita gastroenteritis, it's a collective form, meaning damo-damo na siya ang kausa nga ang naga-inflame, mag-itis, ganyan punta sa isa ka word, it means may inflammation. So gastroenteritis is an inflammation of the stomach and the intestine, which can be caused by a variety of it can be an infection or it can be a condition na makakose na. So, may harap yung makita acute or chronic one. Magsilig kita acute, it's less than 1 week. Acute na siya nga symptom. So, acute ang pag-manifest niya. And more than that is chronic one. So, magsilig kita nga acute na infection, it can be caused by or acute na gastroenteritis. It's an inflammation of the stomach and the intestine which manifests ang amo na din ang sakit sa tiyan, hilanat, suka kang panglibang, may iban na no, dehydrate, amo na siyang effect sang suka paglibang nila. Pero this can be caused by infection naman. Magsiling sila infection, these are mga germs na nagakausa sila or ang iya nga mga toxin nga gina-produce ng mga germs. Chronic ones can be form of an immunosuppressive or immune compromised ng mga conditions like ang mga Crohn's disease, na mga chronic forms ng sila ya. Cow's milk allergy can sometimes present also with gastroenteritis. So it doesn't have to be na infectious ang cause na mo na nga kung may ara kita gastroenteritis, it is just but fitting nga ipangitaon or ipakonsulta ta para mapangitaan kung ano ang kausa sina. Kaya we don't just treat gastroenteritis with antibiotics lagi. Kaya stress can cause gastroenteritis man. No, hindi na siya kinanglan antibiotics. So, hindi siya left and right no, gamitan natin sang antibiotics. So, ang aton nga food poisoning can present with gastroenteritis pag inflame ang aton nga stomach and intestine. Kay nagkaon kita sang contaminated na food or inimnon or mga toxins nga ara sa food. So not all food, no, or not all bacteria has toxin, but may ara nga mga kagaw, may ara nga virus, may ara nga ano tawag ni mga mushrooms can have toxins in them na mo nagakos ang gastroenteritis na food poisoning gali. Yes, Doc, no? So, Doc, when it comes to food poisoning, maghambal kita ba lang nga contaminated na ini nga pagkaon? How can it be, Doc? Paano mo mahambal yang ini nga pagkaon contaminated? Ano ayhan ang nangin proseso? Ano ayhan ang ginagyan sa ina nga pagkaon? Damo na siya, ma'am, na if you're thinking of contamination by a infectious na cause, that means may bacteria ka, may virus ka, may parasite ka, or may even ang ginatawag kang helminths, no, or mga worms, ma-contaminate ang isa ka food through improper handling. Magsiling kita improper handling, that means ang take care ng food from the time it was prepared until the time gin-store, until the time na ginluto siya, gin-store liwat after luto, kag gin-serve. So, ina siya, within those areas, pwede mag-come in ang infection. Especially, or pag-grow ng bacteria, or pag-grow ng germs, especially
kung may ara contaminant na daan. Now, one of those na makakontaminate would be a contaminated nga food, na kamot. Kaya mo ni siya kabay ang gabit-bit sa aton nga food. So, once contaminated ang kamot, kaya ginhandle ta naman ang food naton in an improper way, it will cause sang contamination pag mag-cause na sa aton sang symptoms. Yes, Doc, no? So, amo ginagani ginambal bala naton nga antes kita magkaon, manghugas kita sa aton nga kamot. And of course, no, bisan samtang nagakaon kita, mas maayo kung malimpyo kita blaw. And after kita ginambal nga maggamit kita sa CR after ginamanginaw gid kita, Doc. And of course, Doc, siguro since sa poor hand washing nga ginatawag, dira na mangin kontaminado ang pagkaon. Plus pag gid, Doc, ayhan ining sa mga unwashed bala, Doc, sa mga hindi malimpyo, wala na disinfect ng mga cooking utensils. Yes, ma'am, dalain na da siya kay even sa mga pasayod natin sa TV, no, may sebulok man nag-grow. So once ang kagaw abi, no, ang any kind of germ would also grow, matubo siya when there is ample nga temperature, meaning hindi siya freezing or hindi siya boiling, nakatamtaman lang, nang mainitan siya. And then also has air, meaning may hangin, amo na siyang kinahanglan is vacuum sealed ang gina-prepare na pagkaon. Otherwise, with air, temperature, air, water, and the food, may food man sila, it becomes a good avenue for all these organisms to grow. So, gamay lang na gano'n, like for example, nagluto ikaw sa pasta, and then you allowed it to stay under the sun, wala mo man siya gin-maintain sa freezer, or wala mo siya gin-maintain very hot, but ginalaw mo siya mag-stay kay more than 2 hours na siya after cooking ka serve. So the mere fact na you're doing that, it allows the bacteria to grow. Now, di naman nagali ng bacteria. It can go or the germ can spread from one area to another through air. Pag-uyot ng hangin, pag-uyat ng food handler, food handler meaning nag-serve ka, nagaluto ka, or nagkakaon ka. Pag-uyat mo sila ngayon, your hands are not washed, na mag-grow up from dira. And mind you, ma'am, it just takes hours or even minutes for bacteria to grow. So hindi siya lawig na time ang kinahanglan for that, but may a short period of time lang it can grow. So we need to be cautious with that. That's why in food handlers class, kinahanglan sinadira na ga-advise kami na dapat hindi pag-i-allow ang food to stay more than 2 hours before consuming it. So kung gusto mo, may intention ka of serving the food at muning oras, particular hour, cook it in like 2 hours time para nga ma-protect sa ina siya. And if you're not serving it na, ibutang na dayon sa refrigerator na nag-maintain ang temperature para nga ma-maintain mo siya ang adequate na temperature that you need to. Okay, Doc. So, Doc, since nga may ara kita nga bacteria nga pwede siya ma-spread through air, so may ara man, Doc, nga halin sa tubig. So, naibaluan man naton nga sa mga far-flung areas, bala, Doc, like sa mga kaumahan, gid naton, sometimes ang ilang nga ginakuhaan sang tubig, ang sa suba, Doc, kag ang ginahugas nila sa ilang nga pagkaon, ang halin sa suba. So, Doc, may ara bala nga mga foodborne illnesses nga makuha dire sa tubig, for example, halin sa suba? Ma'am, I would like to correct siguro, no, nga it's not just in the far-flung areas kag sa suba makita ang bacteria na makakontaminate ng tubig. We also have water sources dire sa Bacolod within the city proper nga hindi ma-ensure na safe ina siya. So there are water sources na contaminated also with
bacteria or ang mga halin sa tiyan man sang tao, especially kung ang aton palibot doesn't have ginatawag naton nga toilet. So amo na siya nga gina-advocate ginaton, gina-encourage ginaton ang bacolod, bilog na bacolod to be zero, to have a zero open defecation na community. Kaya if we don't have it, otherwise we will be suffering from Orbis and not just in the far-flung areas. So what are the contaminants, or bacteria, germs, virus, parasites na makaupod sa imong tubig, halin sa tiyan? That includes amoeba, na ginahambal nimo, ma'am. We could also have parasites. We could also have mga bacteria like E. coli, cholera. Amo ni siyang mga causes ta. Now, when you have it like in mga suba, it's the same thing. Basta contaminated, any water source contaminated with higo sa mga tao, maupod sa tubig, it can contaminate. And it's not just in the suba, ma'am. Thank you, Doc. So, may mga risk factors naman, Doc, no, sa aton nga mga kauturan. Tanan kita nga mga tao ara sa risk go, Lord, Doc, sa risk go sa food poisoning, pero ang gid, Doc, ang mga matawag naton nga mostly gid nga nagakabiktim sa food poisoning nga since nga ang mga adult, they're aware already sa mga ginahimo, pero may mga ages bala, Doc, nga mostly nga gaka-record sa aton nga mga hospitals nga sila permi ang suffer sa food poisoning, Doc. Wala na ginalimit sa age group, ma'am. Kay any age group can be a victim of food poisoning. Pero those at higher risk would be the extremes, no? At a higher risk, pwede man kala expire or magkago into severe na mga manifestations, no? Ang mga less than or the younger chronic illnesses, and those with mga immunosuppressive therapy. However, we cannot limit nga sa hospital, ma'am, all age group na ya ang pwede affected kag mag-manifest. Especially if tanan sila magkaon or mag-ingest sa mga contaminated na mga food and water. So, Doc, when it comes, Doc, no, we have the age group, Doc, nga posible gidya makaangkon sa ginatawag na or makasuffer sang food poisoning. So, Doc, when it comes to pregnancy complications, Doc, tikay kung Doc, mayroon kita sa ginatawag ni Doc nga ni siya nga listeria bacteria nga kung gabusong bala, Doc, ang babayi kung isya na food poisoning, is it possible nga ni sa miscarriage or ang iya nga newborn baby magka-meningitis? It doesn't follow gid mga tanan, pero the possibility of miscarriage would be due to ang kalabanan is dehydration. Do amo nang pinakadamo gid, especially kung wala na siya ma-attend or wala ma-address. Kagin pabiyaan lang ang mga aton nga mga pregnant, no, nga nag-manifest ang among sinasawi. Dapat kung pregnant, hindi pag-ibaliwala ang mga symptoms. So, balik lang kita, Doc, no? When it comes bala, Doc, kay may ara, Doc, yasang iba niya nagakaon, bala sang raw lang yung bala nga food niya, pagluto, yasang pagkaon. Hindi na bala hindi gid sila nga luto-luto. Yasaton yung mga Pilipino, mas gusto tayo na bala kung kaysa pagaling may batok, balayahaw. When it comes, Doc, sa raw nga mga food, is it sometimes, Doc, nga makambal kita nga do hindi siya safe? Of course, magsiling kita nga raw, wala mo na maluto. Kaya there are bacteria nga mag-grow we need heat. Di ba naman we need heat to kill all
amo na nga magluto kada pabukalan din para nga mga kagaw. So, can be freely sila magdamo. Sila yung magkalamatay. Yes, Dok, no? But there are some bala, Dok, no? So, kung kayo sa makita na bala sa mga restaurants, sa mga foreigners, like may ara sila yung gina-serve ng mga pagkaon, yung kung kayo sa gani, Dok, buhi pa ya? It's a risky. So, diba? Risky na siya, mamo. Kaya we don't, we eat all those, namin manggid magkaon kasi na, no? Like, sushi mo or whatever, ang mga raw. Nami, gid man mag-eat ka all those. But of course, it's a risk. That's why, should we wanted mag-eat, we need to protect our resources. Ang bottom line, kita man Japan, ang suffer ang consequences na wala tagin take care aton environment. Like, for example, kadamo sa aton nga mga pumuluyo don't use toilet. They just pahaboy lang anywhere. We contaminate our waterbed. So it becomes an avenue for bacteria and germs. Germs, no, kaya bacteria is one of the germs. So it's an avenue for this kagaw to grow, kaya ginalaw ta mag-grow through our practices na hindi man gihapon na nami. Yes, Dok, no? How about Dok, balik kita Dok sa mga symptoms? May ara kita ihandok sa mga simple lang nga symptoms nga kung ma-experience na balasang sang victim do mambal kita yabi pagkadugay-dugay or mga pila ka days possibly through medication man mambal kita yang magmayo ang iyang condition. But also, Dok, is there severe symptoms? Hello, Doc. Liwat. Sorry, ma'am. Kaya Yes. may nagpamangkot pa. Sige. to liwat, ma'am? Sorry, liwat. So, Doc, since may ara kita mga symptoms bala, may ara ya iba niya symptoms nga makita nato nya Doc, ka simple lang ang balayahaw kag for sa pilaya bi kay inadla mambal kita kag may dugang pa na ibikaron nga buno mambal kita nga nag-ayo na saya. But sa mi Doc, may ara ya Doc sa mga severe man niya symptoms. May mga severe na symptoms, ma'am, that would include, ito nga ba, ito kanina, no, paralysis. It can manifest kung in certain kinds of ingestion ng toxin or poison, especially like inibala mga paralytic shellfish poisoning kanibala. So it can manifest with paralysis, no? Like paralysis ang aton nga gastrointestinal tract or iba na severe forms would also na siya mga severe forms na no, and also paralysis ang muscle. Yes, Doc. So, may ara kita Doc no sang ginatawag na bala nga kun when it comes kung kapila na kita bala sa aton dira ang bowel movement, may ara kita sang dehydration nya ginatawag. Doc, ano ka seryoso Doc kung ang tawo ma-dehydrate? Dehydration, ma'am, is a complication sa ato niya gastroenteritis. But kung hindi mo ma-replace ang imong fluid losses, you will go definitely into dehydration. So kung mag-dehydration, that means maubos ang imong fluid sa body. It can lead into renal failure and of course, death. So, muna siya ang like in cholera cases, no, kalabanan nga kay watery ginakayo ilang discharges. So, in a short period of time, they can go into shock because of dehydration and death. Yes, Doc, no? So, kadelikado man galikiti kung kaisabi naton balado simple lang ang pagsuka or butang tado nagapang luyalan sa but wala kita kabalo food poisoning nagalian nagakatabo siya. So, Doc, when it comes to that nga nakita na naton nga may yara na sang symptoms bala sa tao ambe kay saan o kita ayhan makambal nga kinahanglan ta nagid magpakonsulta. As soon as, ideally, ma'am, no, as soon as wala man na hard and fast rules na kinahanglan mo come to on the third day, fourth day, kaya na iba nga within hours lang mga bal kasi mo like severe dehydration due to cholera can come in just
a few hours after its onset. So as soon as my manifestation with gastroenteritis, it would be best that we replace our fluid losses with Orisol as much as we can. So volume per volume na ginatawag na. So no, kung ano kadamo ang ginapagwa, amo man kadamo ang gina-replace na Orisol. If hindi mo lang tan within kimabalan mo man akong dehydrated ng isa ka person no kay they present with the pangluya, medyo mahina na or the tingling sensation, they should go to the hospital na and need not wait for 24 hours or 48 hours. So as soon as hindi siya kalagat, so badaan mo man ano kung hindi ka kalagat sa inyong pag-replace ng losses, go ASAP sa hospital. Hello, Doc. So, bali, Doc, yes, sa may, sa may gastroenteritis, mga pila, ginabidok ka days ang iyang manifestation sang kung bacterial siya sa imong mostly pila ka days siya nga ga-infest sa imong tiyan bidok. Like ano ang imong kwan? How long siya mag-manifest? Oo, like Doc. For example, pila siya ka adlaw nga kumbaga pila mo siya ka adlaw nga ginabatsyag bala Doc how. Kay may iban nga maximum 14 days gid siya nga naga-manifest sa imo nga tiyan may ara man biyok nga isa pa na. Hello? I'm sorry, Jakabila. Yes, Doc. Hello, Doc. Ang namin mo, how long does the bacteria or the organism or the germ stay sa imo body? Amo na siya? Before mag-manifest? Yes, Doc. Or mga kagaw na like Staph aureus, it can present 30 minutes within 30 minutes after ingestion to 8 hours. No? After ingestion mo, within 30 minutes, it can give you manifestation. So, gavari, mayroon man iban, 24 hours mag-stay sa body kag mag-present with manifestation like imong Clostridium perfringens, mayroon man imong Salmonella, but as short as 6 hours. So, wala na siya mag-follow mo. It should stay sa body mo. Wala nag-follow nga mo na. It can just stay with several minutes and then give you dehydration. That's why cautious na gid kita sa mga ginakaon ta or ginainom ta. Thank you. So, Doc, no, paano Doc, nga mangin careful? Paano kita ihan? Ano mga tips naton? Kag, tagi kami bidok, paano tabala makambal niya? Inisiguro nga pagkaon, dumas mayo nga hindi ta na lang pagkanon. Depende guro na sa... okay, sige. So, kabudlay no kung anong pwede, kung hindi pwede, kiniara man mahambal sa imo nga pwede mo kaunon. Because it all depends on your conviction actually. Pero nevertheless, bantayan ta man kaya hindi man taka number one, siguro ang poison na siguro ma'am, number one, like food. Be sure to know where you get your food. Yes. Be sure to know where your source of food is. But it doesn't follow yung ginahang hello, Doc. Kung inahang hard and fast. Pero, basic things. Be sure to know where you get your food. Number one, ang source ng food mo dapat kabalo ka. So, if you want to eat some shellfish, like oysters, dapat kabalo ka na ang niara pag kita subong sa areas in the Philippines where there is red tide. So, dapat kabalo ka na. Number two, cook food thoroughly.
However, imo naman i-argue kay oyster kinahanglan ano siya, yung partially cooked, hindi naman na. So, it's your preference. Basta, amo nang ginahandle sa ang advice naton. Kung water, make sure nga ang imo naman na ginakuan sa water mo is safe and potable. That means, kung siling ka potable, naka-undergo siya sa water testing. May bacteriological exam kita, chemical exam. For those na ginagamit naton general kitchen use, dapat ang aton na water sources, whether it will be bubon, bomba, or tuba, ang ginahandbal, ginamention na pagina, it's not contaminated with wastewater na ginagamit sa banyo, pampaligo, or from CR. So, dapat mabalantayin na siya. Next ang ating food handler, kung ang food handler cautious, you should know that the food handler should wash yung hands before preparation ng food, during, and even after. And then after go sa toilet or mag-uyat ng other things other than the food you gina-prepare. So wash hands with. Then, how is it stored? It's also important. How is it presented, meaning gina-display, is also important. Also, ang food handler mo, kung how he dresses up or ang niya presentation ng self niya, kung wala niya gina-take care ng niya kaugalingon, like pangutay, general niyang appearance, if hindi siya cautious with that, no, you can also see na daw hindi na siya manami mag-prepare sa food. So, and then kita nga nag-consume, ang mga consumers, be sure to also be cautious man, no, and wash hands man before we eat our food, even ang utensils natin ginagamit, ang aton na mga baso dara, ginapang inuman natin. So we need to also be cautious of that. Yes, Doc, no? So, ang punto, ginadi siguro, Doc, no, when it comes to food poisoning is that first na prevention is that dapat malimpyo kita, no? Malimpyo ang pagpreparar, kag mismo kita balahaw nga nagahandol sina, malimpyo. Ti paano yabi, Doc, no? Kay ti hindi taman niya maano, kay miyara man kita sa mga kauturan, bala naton, Doc, nga ibutang ta naga-star sa mga areas, nga hindi malikuan kung kisangila, to yabi karon nga hangin, malapit sila sa basurahan, miyara yabi sang amuto kaina sa mga tubig karon nga mahigko sa palibot nila. And also, Doc, kung may ara kita sa mga kuturan, nga do, nang hindi balay siling mga pigado, Doc, no? Nga kung ibutang ta, balang kung may ara kasing ginaduaduahan, nga ibutang ta ang pagkaon, panos na or lain na usually, ginahaboy ta na. Pero sa ila, balay, Doc, nga mga nga sitwasyon, siguro yung, Doc, no, nang bisan pa paano balahaw ginano nila nga pwede pamani siguro ay handok ang mga kauturan naton nga pigado. Is it, Doc, nga may risgo sila nga may taas sila nga risgo when it comes to food poisoning? Siguro tanan man kita at risk sina kay mahilig man kita tanan reheat ang aton nga pagkaon. Also basic thing man nga we need to check, no, kung ang food mo has been pagina outside na sa imo nabutang lang, no, na under the sun or wala ma-store, wala mo mabutang sa refrigerator mo, and ikaunon mo na dayon more than 2 hours. So basic na na Japon nga it can give you gastroenteritis or food poisoning. Now, with regards to reheating, why man na gina-advise na we need to reheat and reheat aton food. Pwede ka guro ka-reheat mo once lang, but make sure mag-reheat ka. It has to be init-init tayo. Ikaw man siguro, ang consumer man siguro, ang kabalo kung ano ang doable. And
basic thing man no, bisan sino man lang guro sa aton, if hindi na hindi na nami ang iyang or nag-change na ang color sa inyong nga food or ang smell, hindi na pag pinito niya i-consume. We have to dispose of it so most likely it will be already contaminated. Okay, Doc. So, for this, Doc, diri naman kita, Doc, sa may treatment. May ara, Doc, nga gina-treat lang siya ng ginahatagan na siya bala, Doc, sang fluid, bala, Doc, ano ganit? Ang fluid, Doc, para lang siya, para nga ano ganito tawag, ang ginpagwa nato nga fluid sa aton lawas, mabalikan lang siya, Doc. Ano naman niya, Doc, kung mayara ta, Doc, nga i-suggest man, for example, mayara na ta nga, no, ga-suffer na ta sang diarrhea due to food poisoning. Doc, ano ang aton nga pwede nga mahatag man sa aton nga tagpalamati nga pwede makaon samtang ara pa ang gasuffer pa kita sa diarrhea nga cause ang food poisoning, Doc? Kag ano ang aton nga pagkaon nga dapat likawan? One basic thing to replace losses is orisol. You can have it prepared na hadaan na damo sa pharmacy sa orisol na pwede mainom to replace losses. Wala man naman pang ginatawag na to nung likawan mo kaunom or not, but ang importante you are eating and replace yung ka magkaon, i-prevent mo magkaon, mga luya kapagid. So, ang basic thing, ginatudo lang ginadaan naman is to replace the losses to prevent dehydration. Dehydration, ang kontra, tabali lang sa gastroenteritis and diarrhea. It's dehydration. So, we need to replace the losses. So, by taking in orisol, may ara kita dira nga glucose ang orisol ta, so it can give you naman a little bit of the energy, and wala man na sang siguro you are into severe vomiting, avoid ka magsige kaon or mga hard to digest na mga pagkaon, no? Also, though it's not good na lang man siguro nung we take in caffeine or tea while the dehydration, so it will add up sa aton dehydration. Orito lang gid mama, so should you want to wala ka commercially available na orisol, you can make your own with 1 liter of water. Butangan mo a pinch consume siya, that will help you na for dehydration. Okay, Doc. Yes, Doc, no? So, may Doc, salamat, Gidog, kay kadamo. Dahil mo sa ginhatag mo sa mo niya information, subong about it, which is naga-relate gid kita sa food poisoning. And, Doc, with this, Doc, mangayo na lang gid kami sa imong mensahe. We should be cautious gid siguro sa ato sa kinakaon, no, kay what we eat, who we are, actually, diba, who we are is what we eat, no? There are two kinds of causes ng gastroenteritis or aton sa illness due to food or the water that fluids that we take. It can be infection. Hello, Doc. Hello, ma'am. Yes, Doc. Sige, Doc. Hello, ma'am.
siguro dapat cautious na kita of what we eat and drink kay it will kita ang bottom line kita maghihapon ang pag-suffer sa aton ng mga actions. So like not having to take care of our environment also tamang gihapon gabalik gihapon sa aton ang consequences. So I think we should also to take care of ourselves. We also should take care of our environment. No, ang basura ang mga waste that would include ang wastewater kag ang mga waste sa banyo dapat i-secure ta gid ni hindi na siya mag-spill over kag mag-contaminate sa aton nga food kag sa water nato na ginagamit. Yes, Doc, no? So, Dr. Grace Tan, madamo gid niya salamat. Madamo gid niya salamat, Dr. Grace. So mga kabombo, no, nabatian naton ang mga impormasyon ka mga ibalod gikan kay Dr. Grace Tan, ang head sa Environmental Sanitation Division sa City Health Office. So mga kabombo, ang aton niya topiko amo to sa ginatawag naton niya food poisoning. So when it comes to food poisoning mga kabombo, isa na sa kaklase balas ang foodborne illness, ang kagangini nga sakit nga nagakuha sa mga tao gikan sa ilang ginakaon o kun ginainom inibangod nga may mga germs o kun bakterya nga yara niya sa pagkaon o kun ilimnon. And also mga kabombo, ang term ba lang food poisoning commonly ginagamit na sa pag-describe sang tanan nga foodborne illnesses. So ang foodborne illnesses naman niya, amo na sang illnesses gikan sa bisan ano nga contaminated food o beverage. While ang food poisoning, it means ang illnesses specifically naghalin sa toxin sa pagkaon. So ang food poisoning isa ka klase sang foodborne illness. So samtang ang sintomas naman sang food poisoning mga kabombo, amang masami nga nakipan sang pagsakit sang tiyan, diarrhea, pagsuka kag ang sintomas masami ang nagaumpisa inoras o kun matapos ang pagkaon. Pero ang baga ni depende man ni sa sa bacteria nga nag-cause sang imo nga pagbatsyag sang sakit sang tiyan kay may ara hambal ni Dr. Grace kang kaina depende kay may ara nang as early as 40 minutes ang imo nga ginkaon makabatsyag ka na. Sa ang kalabanan may ara lamang sang mild illness kag nagaayo man bisan wala sang treatment. Apang kung kaisa ang food poisoning mga kabombo makatuga sang severe illness o kon komplikasyon. Ang sintomas nakadepende kung ano ang gintunaan sini. Kag kung kaisa naga-manifest ni siya minuto, sinoras o kung may harap man sang cases nga semana pa nimo mabatsyagan. So ang food poisoning ang maka-apekto man sa aton nga nervous system kag makatugas ang severe disease. So may ara nga kung kaisa gakabatsyagan mo ang pagpalanulom sa imong panulok, pagsakit sa imong ulo, pag problema sa pagtulon kag gapalaminhod ang imong ikaw makabatsyag sometimes ang pagpalaminhod Bombo Macy. Yes, so Bombo Faith, no, kadamo gali sa mga cause balaw nang kung nga aga ko contaminated ang mga pagkaon kung kaysa through airborne kung ang imo dabi karon gali Bombo Faith nga palibot yay butang tabi karon higko lapit lang dabing basurahan ang hangin na bala kung kaysa may bitbit na sila mga germs and bacteria which bala kung magtupa dira sa imo nga pagkaon posible ang imo nga pagkaon maging contaminated and of course kaina siling tanong gikan man sa mga ginainom nga tubig kag gali Bombo Faith kung hindi limpyo ang ginainom mo dayon nga tubig kung kaysa wala man kita nakabalo kita dugay-dugay biktima na sang food poisoning. Yes, Bombo Macy, no. So dapat mangin aware man kita sa aton nga paghikot, sa aton nga pagkaon, sa aton nga ginainom Bombo Macy kag dapat mangin matinlo kita sa aton nga palibot Bombo Macy. So bisan sino diri Bombo Macy mapalapsag ka man, mapatigulang ka man Bombo Macy, ikaw ang yara man gihapon sa risgo sang food poisoning Bombo Macy. So mayara nga
mga cases nga more serious o kon may mga komplikasyon na ang ila nga gina-batsyag sang kung sila ang mga food poison. Naman na gani Bombomisi nga encourage gid ka gina-advise gid nga palapit gid sa mga eksperto kon sa mga doktor Bombomisi para ikaw mapa-check up kag matagan sang nagakaigo nga pagbulong Bombomisi. Yes, Bombo Faith, no, so ginamba nila, prevention is better than cure. So, mas mayo, no, nga may prevent mo yan daan. So, paano mo na ma-prevent, no? Syempre, pamati ka diri sa Dr. Bombo Faith. Yes, Bombo Macy, ang una naton nga himuon, antes kita, before, after kita magkaon, magpanghugas gid sa aton nga kamot. Hindi lang kung magkaon kita, kundi before, after man nga paggamit naton sang banyo, antes man sa hikutar sang aton nga mga pagkaon, antes kita magpanghugas ng mga prutas, ng mga aton nga mga lulutuon nga mga utan, kag dapat Bombomisi gina-advise gid nga ang aton nga mga kitchen utensils dapat naton gid hugasan. Kag kung mahimo pa lang Bombomisi, hindi kita magkaon sang raw o kung undercook nga mga pagkaon Bombomisi, makita gid naton yan no sa mga pelikula balat nga makita naton no. Manamian gid sila mga mayara nga raw, mayara nga medium rare, mayara gani nga Bombomisi nga ano ginatawag nila Bombomisi nang ang fully cooked siya bala na ganyung terms ang fully cooked na mayara na sila Bombomisi, di ba, sa mga restaurants kung mag-order ka ng ano ang imo kado nga doneness ang imong pagkaon. Yes, pinapapili na nila. Ginapapili nila akong medium rare o kung ang medium rare mo na Bombomisi. Do makita mo na ba Bombomisi nga dugo pala Bombomisi. Yes. How? Kaya mo na nga mayara na sa mga restaurants commonly. So, gina-advise mo Bombomisi nga kung pwede nga likawan na lang Bombomisi kay isa gina siya karisgo nga food poison kita Bombomisi kay kalabanan Bombomisi hindi man nato malipod kag manigar. May mga restaurants nga hindi na siya fresh Bombomisi, di ba? Ang ang kalabanan, freeze na siya Bombomisi mo. So, yes. Kinanlan man naton nga ilikawan lang nga magkaon sang mga wala gid maayo na luto kay para nga hindi kita manginrisgo sa food poisoning Bombomisi. Yes, Bombo Faith, no? So, kadamo, sa nabalaan natin, subong, gid ba lang ginatawag natin niya, food poisoning, kag kung paano, maging contaminated ang pagkaon, kag kung paano ba lang nakakakuha ini sa mga germs and bacterias, and of course, naibuloan man nato na ni Doc Grace, na mga preventions naton. So, mga preventions na number 1, gid dapat malimpyo kita. Malimpyo kita, nabaw kadumdum ka na, Bombo Faith, kung kayo sa may mga kabataan, ginayon na lang may lollipop, madagdagan, ginapudyot lang na nila, ginugasan, kag kanon, liwat? Oo, tapos hambal nga, wala pa 5 minutes. Imagine pala Bombo Faith ang 5 minutes, ano na ihan kadugay. Pero ang aton diya Bombomisi nga gina-educate nato ng aton nga mga pumuluyo nga dapat mangin cautious gid kita, mangin malimpyo kay wala kita kay balo kung ano na to ang gindagdagan Bombomisi ang lollipop mo. Yes. Kag ano na to nga bacteria ang nagtapik sa pagkaon nga ginhugasan mo lang kag ginsulod sing mo sa baba mo liwat Bombomisi. So dapat kung nahulog na kag likawan na lang nga kanoon kay Bombomisi may kita kung kaisa nga sa aton nang bala nga kinaugalian nga kanugon Bombomisi. Yes, kung mahulog na kanugon. Mayo lang kung may magsalo. Mayo lang. Anyway, Bombo Faith, no? So, kanami isang aton nga topiko subong hapon about sa food poisoning. Kaupod natin kayo na si Doc Grace Dan. So, mga kabombo, amoy niya mga impormasyon nga amo na dulong sa inyo subong nga Domingo, makit-anay naman kita liwat. Sa masunod niya Domingo, diri sa palatuntunan ang Dr. Bombo. Standby kita sa masunod na programa, Bombo Report Sunday Edition. Kaupod si Bombo Zalde Faro II. Kag sa katapusan ang inyo nang intag alagad. Bombo Glory Faith Alchario. Kag Bombo Macy of Famen. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligid sa takna alas 4 sa hapon. Maayong hapon syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa aton nga pagpangalagad diri sa Bombo Report Sunday Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 14 sa bulan sang Enero sinito 2024. Kag sa subong nga adlaw no mga kabombo kun subong nga hapon, ato naman talakayon ng aton mga panibago, mainit yan nagabaga mga balita diri sa aton sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, mga balita naton national kag international. Kadto kita sa aton nga mga headlines no, sa aton mga nagapanguna mga balita. Te dugay-dugay katuad man didto ni Bombo Denver Quijano sa barangay Mansilingan mga kabombo, kay kalakip ang barangay mga kabombo no sa mayara sang brownout bala, kay una na yang nagapahibalo ng aton nga Central Negros Electric Cooperative o kunang Seneco nga magapatigayon sa scheduled brownout sa pila ka bahin sang syudad. Subong yang Sabado kag mayara pagid buwas lain naman nga bahin alas 6 man gyapon sa aga tubtob alas 6 sa gabi. Si Bombo Denver Quijano magkadto dito sa barangay Mansilingan bangod yati bilang sabat sa problema ni sang 12 oras nga brownout. Nagpatigayon niya sang libre nga charging ang barangay Mansilingan no mga kabombo. Nahibaluan naton nga kahapon lang may nagluntad man dito nga sunog kung sa diin ti 20 ka mga pamilya ang yara sa karon man sa ilang gym dito sa barangay Mansilingan bangod yan nasulugan nagluntad ina kahapon mga kabombo. Ibaluan man naton dugay-dugay kay Bombo Denver kung kumusta ang sitwasyon dito bala sa barangay Mansilingan kaysa piyak sang trahedya nga natabo nga mayara sa mga nasunugan, brownout pati kumusta man dito ang sitwasyon, especially ang mga evacuees man nga yara sa evacuation center nga wala sang kuryente. Samtang sa dugang pagid naton nga mga balita mayara sang kapin isa ka gatos nga mga informal settlers
mga pamilya dito ya sa bahin sang syudad sang Kabangkalan sa barangay Hilamunan, Kabangkalan City nga ti tukuran dito sang City Airport sa syudad sang Kabangkalan no mga kabombo ti ang mas kapin isa kagatos na nga pamilya sa mga informal settlers na istorya na nga sila mga kabombo ti iga-relocate. Ti mo man nasa karon no padayon man didto nga ginadihon ang pagpadayon sinang programa kay malawig naman ginpahayag man agani sang alkalde gintistingan tamang kaina nga malabot si Mayor Benji Miranda ti pang mabudlay gid ang signal no wala hindi naton makontak ang iyang numero ga out of coverage. Mahimo naka-off ang iyang cellphone o konti yara siya sa lugar nga wala sang signal mga kabombo. Pero sa piyak sina, ang alkalde nagkaistorya naman sa pamilya kag nagsugot man sila nga masaylo sila sa mayara sang isa ka ektarya nga propiedad nga gindonar bala mga kabombo sang isa man ka ti mayara sang duta-duta nga pamilya nga sa pihak lang katupad lang dira sang airport man nga tukuron ti dugang panagani sang alkalde nga luyag niya mga kabombo nga mapasiguro nga sa pamilya pasalig bala niya sa pamilya nga buligan sila sang syudad sa ilaya nga pagsaylo para hindi man sila magka-problema bangod ti proyekto na sang syudad no nga punduhan sang national government inang airport sa diraya sa syudad sang Kabangkalan. Kaya ang airport mga kabombo ti nakasugilano ng ni si Miranda sa mga opisyal sang Civil Aviation Authority of the Philippines o kunang kaap kag sang Department of Transportation didto ya sa ilang opisina sa Bacolod Silay Airport mga kabombo ti mayara na sang budget nga 850 million pesos agud yang maka-operate inang airport dito sa syudad sang Kabangkalan ti sa karon ginatinguan no sang syudad nga madugangan pagid sang 400 metros 400 meters ang construction kay mayara na ya sang na-construct na nga una nga 1,400 meters nga runway agod yang ati ang runway mangin 2,000 meters nga amo na siya ang standard no kun basihan gid nato ng standard sang kaapya para mag-operate sang isa ka airport. Ang construction na lawig-lawig naman nasuguran sa tuig 2007 pa. Samtang sa dugang pagit naton nga balita lokal ti testingan man naton karon nga labuton si Governor Eugenio Sebong Lacson o kon si Provincial Administrator Atty. Fandro Diaz no kay antes ini ginatinguan naton nga malabot sila pang ti nagaring lang ilang mga telepono ti wala nagakasabat pero liwat naton na nga dugay-dugay no nga ay tinguan nga madaya lang ilang mga numero kay luyag naton bala nga hibaluon kun ang aton nga provincial government mayara na sang impormasyon nakalabot na sa ila kung sila mismo nagadihon sining nagatiyog bala nga papel inang dokumento nga ginapapermahan sa mga pumuluyo ti ang iban may baylo nga 100 pesos ang iba naman ginapaagi dira sa ayuda mga kabumbong 100 na gani pesos na ginapahayag man nga ayuda nga ti mahatagan kung nagperma para dira sa People's Initiative nga petisyon para ya sa charter change pagaligwat pag-amyenda sang aton nga konstitusyon. Testingan na naton malabot ang aton nga gobernador o kanang provincial administrator kung mayara na sila impormasyon, mayara na sa mga syudad, mayara na sa mga banwa nga nagapalibot man kag ti base mayara sila information kung sino gidni ang nagadihon kay madunduman naton kahapon diri sa aton sa syudad sa Bacolod sa interview man naton mga kabombo no ti may araman niya si punong barangay Donny de la Vega sang barangay Alihis diri sa syudad sa Bacolod nagkumpirmar saya nga siya mismo ang nagapaperma kay hambal niya gintipon sila ginpatawag sila ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez kag ni Congressman Greg Gasataya na hanungod dira sa ginatuyo nga charter change. Niabot silingon dira mismo sa mga matag-as naton nga opisyal diri sa syudad amo nang nagadihon ang problema kay wala na paathag sa mga pumuluyo kung para sa ano ang nasambitan nga programa.
ang charter change. Ano ba lang bag-uhon? I-overhaul gid ang kabugusan naton nga konstitusyon o kon mayara lang sang amendments kangay didto sa ginaduso nga amendments sa economic provision. Ti apang ang problema dira kay daw hindi lang nga economic provision ang gusto nga i-amend. Kay mayara sa nagapahayag nga luyag Manila nga ti palawigon ang term of office ang aton nga presidente sa Pilipinas kasubong man sa mga local officials. Di ano gid bala, hindi man pwede nga mga pumuluyo naton maperma lang dira sa petisyon mga kabombo sa People's Initiative nga wala nakahibalo kung anong kaunda na mo nagani ginpahayag man sa aton sa nakaligad ni Attorney Joe Max Ortiz nga kung magperma gid man dapat ya dira sa papeles pa lang nakabutang kung ano ang mga kaundan, ano balang amyendahan sa layi. Mga kabombo, kay base karon nagpasugot lang kita dira kagati mapurnada magakatugay asang problema diri sa aton nga pungsod. Nag-isa pa ginyadaan sa ginatuyo nga ti dulaon ang Senado mga kabombo i-dissolve. Wala pa naton mahibaluan kung ano gid balang plastada, ano gid man ang ginatuyo sini mga opisyales nga nagaduso sa nang charter change. Mas maayo nga ipathag anay sa mga pumuluyo no antes mapermahan ti tani nga mo nang luyag naton hibaluon sa provincial government kung ang aton nga gobernador base sila man ang nagadihon kaupod ang ila mga sangguni ang panlalawigan kag ang sabahin sang mga mga alkalde sa mga syudad kag sa mga banwa base sila man bala ang nagadihon man nga makapaperma sining mga pumuluyo diri sa People's Initiative. Pero dira sa aton yung mga pumuluyo no para sa aton niya sugot man kamo hindi dira sa ginatuyo nga amendment sa konstitusyon pangti dapat nakahibalo kita sang kaundan sinang yang ginamanga permahan naton magulo aligmat kita mga kabombo hindi naton pag-ibaylo ang futuro sang aton nga pungsod para sa 100 pesos. Samtang ti sa dugang pagid naton nga mga balita no sa lokal kay Bombo Denver gihapon karon dugay hibaluon man naton na nahanungod didto mayara sang 30 anyos nga lalaki sa syudad sang Banwa sang Calatrava nga ti nagutas sang iya nga kaugalingon nga kabuhi matapos nga nahibaluan niya mga kabombo nga ang iya nga nobya ang iya nga girlfriend ang iya nga karelasyon nga isa ka overseas Filipino worker isa ka OFW mayara sang iban nga karelasyon. Amo na siya santo sa investigasyon no ti nabalaan niya nga mayara karelasyon ang iyang girlfriend amo na nga nagagin nabawi niya ang iya nga kaugalingon nga kabuhi. Samtang sa dugang pagid nga balita mayara pangit sang isa man ka Indian national didto ya sa syudad naman sang Sagay nga ginluthang naiguan sa tiil. Ibalo na naton dugay-dugay no ang detalye sa naano gid balang natabo nga ginluthang ining Indian national mga kabombo. Samtang kadto naman kita sa mga balita naton sa national ti mga kabombo no ginapahayag sang Department of Transportation DOTR nga ang mga jeepney operators bala ang mga drivers ti makapadayon paghihapon sang ilay nga pagbiyahe tubtob ti sa Enero 31 ti ginapanugyan sang DOTR nga kabaypay ni mga jeepney drivers sa operators magsulod sa kooperatiba mayara pa sila sang nabilin nga tsansa although nga nag-expire na kuntani isang Disyembre 31 apang sa pag-extend niyo nga ginapahanugutan sila sa pagbiyahe ginapahanugutan man sila nga makapasakop magsulod didto ya sa mga kooperatiba mga kabombo. Kay ginapahayag sa DOTR ti desidido ya ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang LTFRB nga sa pagkatapos sang Enero 31 pagdangat sang Pebrero 1 hindi na gid makabiyahe ang mga unconsolidated traditional jeepneys. Balo na naton kung kumusta ang mga dalagan
sina mga kabombo kay mayara pa kitaya sa mga transport groups man nga nagapakatig-agi hapon hindi gid magsulod sa piyak nga bahin niya mayara man sa nagapanawagan niya kung pwede ang model sa mga modernized jeepneys ianggid gihapon sa ato niya nga nakaandan nga traditional jeepneys mga kabombo. Kay dira nakilala ang Pilipinas man. Di pwede man siguro nga ang features parehas na sa nga international akon sa modernized jeepneys kag ang mga facilities dira sa sulod mayara sa mga aircon sarado apang tingitsuraya ang dagway parehas lang gyapon sa nakaandan naton nga traditional jeepneys. Kaya mo pa na ang ginabulubantayan naton kay mayara man niya sa mga locally produced manufactured nga mga modernized jeepneys di pwede ginalantaw naton nga mahimo gid nga mapabag-o ang itsura sa mga modernized jeepneys para yang ati mapabili naton ang nagtatak na nga itsura sa aton nga mga traditional jeepney. Samtang sa dugang pag naton nga balita nasyonal Aryo ginpahayag ni Presidenta Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyang social media account nga wala nasang nabilin nga active guerrilla front sang komunista nga New People's Army. Wala na kuno. Naubos na ang tanan nga mga guerrilla front sang New People's Army no mga kabombo kay nahimo nila nga man-neutralize ang 1,399 ka mga miyembro kag may na-recover silang 1,751 ka mga armas luthang sang nakaligad nga tuig bangod na sang ilang ginpasanyog ka international security diri sa aton nga pungsod Pilipinas. Ti ang accomplishment amo na siya suno kay Presidente Marcos ang nagapamatuod nga wala nagauntat, wala nagakadula, wala nagatahaw ang commitment sa pagduso sang pungsod sa peace and stability. Sang July no mga kabombo sa nakaligad nga tuig ginpahayag na nangadaan niya sang Armed Forces of the Philippines nga isa na lang kuno ang nabili niya mga guerrilla front sang mga rebelde. Napapas na gid nila tanan sumugod sang Desyembre wala na kuno sang nabilin nga guerrilla fronts kag nga sadto no sang una mayara pa ya 89 tanan ka mga NPA guerrilla fronts mga kabombo sa piyak sina gikan sa madamo nga 89 ka mga guerrilla fronts yara na lang kuno sa 2,000 ang mga nabilin nga mga miyembro kung ipaanggid sang 1980s nga yara pa sa 26,000 ang mga NPA. Ibalo na naton dugay-dugay na sa aton man nga pagbalik kay ang speech mismo ni President Ferdinand Bongbong Marcos. Samtang sa dugang pagid naton nga balita nasyonal ang Department of Migrant Workers ginatinguhaan nila no nagapakig-angot sila sa bahin niya sang nagapakig-angot sila sa luwasang pungsod para dira sa repatriation sang 18 bala ka mga Filipino nga crew sang isa ka oil tanker nga gin-hijack didto ya sa Gulf of Oman mga kabombo ginsuno kay DMW Officer in Charge Hans Leo Kakdak amo na sa karon nga ginatrabaho sa Department of Foreign Affairs nga makanegosasyon sila nga mapabalik diri sa Pilipinas ang mga Filipino crew sa nasambitan niya nga barko nagpasalig man ang DFA nga nakadiho na sila sang repatriation nagpasugot na kuno ang Iranian authorities ang Iran kay ang Iran to ang nag-hijack ang sulod nagdakop sinang barko mga kabombo tigin pasalig naman nga luwas ang kahimtangan sa karon sa mga Filipino crew samtang padayon man nga ginapangamuyo upod sa mga pamilya man nila nga makapauli na sila diri sa Pilipinas mga kabombo. Samtang sa ato naman nga balita international ginaduso sang ginapadayon gihapon no sang Israel ang ilang nga opensiba mas ginpasanyog pagid didto sa bahin sang Gaza. Inaya subo nga lapit na lang 100 days humalin sa nagumpisa ang giyera kay madumduman nato nagumpisa ang kinagamo sang Oktubre 7 sang ginsulong sa mga Hamas militants ang Israel kung sa din madamo sa mga nagklamatay kalakip na ang pila ka mga Filipino mga kabombo pod na di ang aton nga kadisnon nga
biktima sang nasambitan niya nga kinagamo. Isa karon padayon ang pagpangbomba didto sang Israel sa Gaza sa piyak kaya sa mga pagpamatok sang iban nga mga pungsod kung sa DNT ginpasakaan na gani sang kaso sa International Court of Justice didto sa The Hague, Netherlands ang Israelia bangod sa akusasyon no sang ginatawag genocide. Man kadamo nga mga ginpamatay, mga sibilyan, mga inosente nga mga persona. Pangtiyan mo na ang tinutuyo gidya sang Israel, ang balgan isang Israel, hindi sila kuno mapunggan sang The Hague, hindi sila mapunggan sa International Justice, hindi sila mapunggan sa ang ginatawag nila access of evil. Ang ginatawag nila nga access of evil bala inang mga nagaupo didto sa Hamas. Kaya ang mga nagaupod sa Hamas ginalakipan nila sa mga Hezbollah, no, mga militante man nga grupo didto ya sa Hezbollah kasubong man ang Houthi militants mga kabombo. Ang duwa na ka grupo ginasuportado kuno sang Iran mga kabombo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 23 minutos na nakaligid sa taknang alas 4 sa hapon. Kagati duay-dugay no balikan naton ang aton nga mga balita. Yara na si Bombo Denver. Yara na si Bombo Denver no dito mismo sa Barangay Mansilingan para ya sa sitwasyon dito, especially nga halin pa kainala sa isang aga wala sang kuryente kaga magatakop tubtob alas 6 sa gabi iti mga pumuluyo naton, especially ang mga estudyante ako na mga may trabaho nga work from home kinahanglan gina nila ang charge man sang ilang mga cellphones para yati makabaton kung mayara sa mga importante dira nga mga impormasyon nga ginakontak sa ila ti mayara sang free nga charging station dira sa Barangay Mansilingan. Ibalo nato ng sitwasyon kay Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, please come in. Mga kabombo, no, live ako diri sa buong sa may Mansilingan, Barangay Hall, kung sa diin magipatigayon sila kagaina, sugod alauna sang hapon, tubtub subong sa mga free charging sang para sa mga residente diri sa may Barangay Mansilingan, kung sa diin madamo nga ginagahambal mga kabombo-bombo saldi nga dako gid nga bulig no sang ilang nga gipatigayon nga free charging sa diri, kung sa diin makitaan laban rin ako makitaan sa likod ang mga estudyante nga naga-charge nga naga-ukay sang ilang nga mga cellphone kay hindi ta may baluan kay base may mga activities o kon mga module sila nga ginatapos gabalo naman kita nga Domingo subong nga adlaw kag sa buwas Lunes is magabalik na ang klase sang kalabanan no o kon ang iban man nga may klase na buwas which is hinagaw man nila nga matapos ang ilang mga activities sa eskwelahan, and as well as mga kabombo-bombo zald nga may kagaina man diri sila kuno nga nagpalapit diri nga nagpa-nebulize no sang isa ka bata nga maging hapo, so which is kung natabuan nga wala sila diri nagpa-free charging parang ano kung mangita pasang iban nga barangay kung sa diin may kuryente para lang makapa-nebulize ang isa ka bata. So thankful gid sila no nga sa diri nga maging patigayon nga free charging o kung may kuryente diri sa Barangay Hall sa Barangay Mansilingan di nabuligan gid dayon ang bata nga makaginhawa sa matarong bombozal. Bombo Denver, ti nahibaluan naton nga daan niya nga ang brownout sa subong ya Bombo Denver, hindi lang nga daan dira sa Barangay Mansilingan, ti bisa na mga kaiping nga mga kabarangayan nga malapit man sa dira Bombo Denver kay malapad nga area ang mayara sang brownout, ya schedule brownout talin alas 6 ang aga hasta alas 6 ang gabi, ti magparehas na sa sitwasyon dito sa bata nga kinahanglan sang paaso sang nebulizer ti medyo maiyaw-ayawan gina sila pangita Bombo Denver kundi padi nga bahin sang syudad sa Bacolod diya nga mayara pa sang kuryente para sila makapatigayon sinati mabudlay na nga daan kung mayara sang ginaantos nga muna mga pumuluyo naton Bombo Denver no kay kinahanglan na ya immediate action Bombo Denver. Yes, exactly, Bombo Saldo, which is sa man ang ilang ginapasalamatan gid nga dako diri sa barangay kay bangod wala na sila nangita pas ang iban nga mga gamitan sang kuryente no o nang iban gani nga nagkadto pa sa iban nga lugar kung sa diin 12 hours gidaan ang blackout diri ngayon, so mabulubudlay sa mga iban nga mga pumuluyo diri no, so muna gani nga kagaina may nalista na diri sila nga nagpa-nebulize pataaso sa isa ka bata nga ginalagas ang hapo no.
Ti sa bahin pagid sa mga estudyante Bombo Denver, especially nga Sabado, Domingo, pag weekends usually Bombo Denver no, ang mga pumuluyo naton niya ang mga estudyante dira na da sila nagaobra sa mga activities, mga activities sa karon sa Masami dira na ginakuha man sa social media, ginasend sa mga maestra nila sa ila mga GC kung hindi sila maka-open, kung lowbat sila kami ara nga daan cellphone Bombo Denver yang makadali lang mo, pila lang ya ka oras mo yang naka-open ya, hindi na iya makapalawig, mapatay, malobat na ya Bombo Denver, mayara man yang malawig, swerte-swerte lang na iya makapalawig pasang ilang cellphone mayara man yang ti kadali lang, 3 ka oras, 4 ka oras, malobat na ya kung hindi mo pag-i-charge Bombo Denver, ti mabudlay na para sa mga estudyante naton, basi mayara pa sila nga talapuson, at least bala dira sa barangay Mansilingan, mayara sila kantuan, ma-charge nila kadali, biskan kadali lang, at least makagamit sila sa ilang mga cellphones kung may importante dila nga buluhaton, mahimo nila Bombo Denver. Yes, exactly, Bobo Saldo. Kapag kanila ko naman diri sa akong likod ngayon, hindi lang cellphone ang gina-charge diri, kundi subong pa sang laptop. Diri ngayon, Bobo Saldo, sa diin makita man akon kay kalabanan nga mga activities subong sa eskwelahan, hindi na notebook at papel ang kinahanglanon kung subong technology na kung kumbaga ara na sa Word, Excel nga ginaobra sa laban na gid sa mga laptops, so kung cellphones man Bombosal di ka ang pasa dan subong is through online naman no, para mas mahapos man sa mga maestra nga mag-save sang ilang mga activities Bombosal kay para paperless na no, less man ang mga basura nga magamit, so amo na ang ilang isa ka solusyon man through online na. So dako gid nga bulig no. Kaya as what you have said kagay na Bombosal nga ang iban nga mga cellphone hindi ka sustainer as 12 oras. Bombosal. And as well as sa laptop man no. Pag kung ano mo man ang cellphone mo, kung wala ka load or wala ka wifi, kay kung kabalo ka magamit kita sang wifi, so kinahanglan ginadyapo naton ang kuryente Bombosal. Amo gid Bombo Denver no, sa dira no, sa bahin sang sa diin ang ilang charging centers Bombo Denver dira sa barangay Mansilingan. Yes, Bombosal, ang ilagid din naging patigayon nga charging center no diri sa may Mansilingan Health Center sa mga tupad ng isang barangay hall nila Bombosal di. Mga pilipipila mga estudyante sa mga pinungko no, kag nakita man ko nga do may free ni sila bilang tubig diri naging butang sa lamisa Bombosal. Ti mga pila man ka tawo ang makiter dira Bombo Denver, ang ilang mga saksakan, mga madamo man sa maka-access, labot pulo o kon labot 20. Yes, Bombosal, masulusobra ini sa 20 Bombosal kay kabalo ka Bombosal, ang iban nga mga ang barangay nag-provide man sa mga extension wire kung sa dintig pila pa kasaksak mga mabotang no. Bombosal, mayari ko diri ang kaupod no, ang isa ka SK Kagawad nga kung sa diin nagpatigayon man sila sa nagplano sa free charging sa diri sa Barangay Mansilingan. Good afternoon, Ma'am Kagawad. Ano atong gani pangalan? Good afternoon no sa mga tigpalamati man kag sa mga viewers to sa Bombo Radio. Huli si SK Kagawad, April Montuya. Kag mayong hapon sa inyo tanan. So, ma'am, kamusta no? Paano nyo naging plano nga mapa-free charge kamo subong adlaw? Actually, isa sa mga initiatives no sa aton nga punong barangay Cap Inday France no. So maagi sa aton nga pa-free charging day, yung plan out pa lang kagapon. So a week ago nag-release na ang Sineco nga may schedule burn out subong adlaw. So nagplan ang barangay council nga mahatag kita sang serbisyo diri nga free charging para sa mga Mansilinganon man. Kung sa diin ang atong schedule nga free charging day is halin kagina alauna sang hapon tugtod balas 4 subong nga hapon. Ma'am, mga pila ka mga pumluyo diri ma-cater sa free charging? Actually, Sir Damo, ang cater sa atong free charging, actually, nag-instruct man ta, no, nga pwede sila kadalasang ilang mga chargers, kay mayara man kita sa mga extension cord, so gatot pa sa buong merit, sa likod sa atong mga extension cord, kag mayara man tada sa kilid. So, actually, sulod lang kagina ang mga taho diri nga ga-charge, kadala man sa ilang mga gadgets, sample sa mga laptop kagina kay mostly may mga klase, so na-delay gid tungod sa atong burnout. So, damo gid ang nahatagan naton sa serbisyo nga free charging sa buong adlaw. So, halin na ginalaw na mga isip nimo mga pila ng mga pumuluyo diri nga naka-charge?
more or less sir mga 50 na siguro ka tao sobra nag-ano di ang kinadto man di sulod lang ang ma-charge. So, besides ang free charging, ano pa gid ang gina-offer niyo sa mga nag-charge mo? Subong sir, actually yung offer man di is that mayara man kita kagina sang tubig no sa mga ga-charge kay given that mostly sa mga ga-charge drained ang mga gadgets nila no kay whole day ang schedule burnout. So mayara kita sang tubig man da nga ginahatag no kag mga services man kaya rin man di aton nga information team nga ready man nga maghatag sang services nga ma-provide sang barangay. Capacity sang ila ano na generator na dang ila ginagamit Bombo Denver kung generator ang capacity sang generator nila makasustain dira sa operation sang barangay health center kasubong man dira sa mga nagapa-charge sa ila Bombo Denver. So ang gingamit ya ding pa-charge ano generator. Yes sir, generator gid sir. Na halin sa actually ugto nag-start na di-operate ang generator kay given nga may mga evacuate from home for the bank katagapon may sunog. So ginagamit nato ang generator da kay hindi gid malikawan nga per ticket init subong so ginagamit gid nato ang generator. Dako din bulig sa generator subong sa aton nga pa free charging man din. Generator no kung sa diin nga makasustain man sa mga naga-charge diri Bombo Salde. Separate na ang generator nila dira sa Barangay Health Center kay kang sa didto ya sa evacuation center Bombo Denver o kon isa na lang malapit lang na dira ang area Bombo Denver how? Bombo Salde no. Ma'am, separate ni ang gingamit nyo ding generator o kung isa lang sa may evacuation center? Actually, sir, isa lang. Kaya dako man ang generator, di nga ginagamit. So, actually, ang sa evacuation center man da is that ang electric fan lang gid ang ginagamitan man lang kuryente and then the rest diri ang power supplies that needed man lang sa mga pa-free charging lang and ang electric fan. So, Bombo Salde, no, isa lang ka dako nga generator nga ilaging gamit diri kay bangod ang gingamit ko no dito sa may evacuation center which is ang electric fan man lang and then ang priority man di subong adlaw ang pa free charging kay kablo ka mga Bombo Salde ang evacuation medyo malapit lang kag walking distance lang sa diri nga barangay hall kag sa evacuation center Bombo Salde mga kabombo. Bombo Denver daw ka dasig nila balang na plastar ang pag-facilitate sa ng free charging kasubong man ang pag-link man dito na lang sa evacuation center Bombo Denver. Ano kada may mga scheduled run out dira sa barangay Mansilingan ginahimo na gid na nila mga activities so kon subong lang gid nila na pinsaran pero advance lang gid nila yan na plastar Bombo Denver. Ma'am, so sa madasig yung action sa subong nga run out no. Ano ni siya ma'am ng kada scheduled run out sa kada barangay nang gapa-free charge ka mo or sa subong lang ni na nagpa-free charge ka mo? Actually, sir, subong pa lang amo ni kalawig nga burnout no. First time man nga nagpa-free charge si Cap Inday France no. Hopefully no, wala ta man ginapangayo nga may malawig nga burnout dason but may mga insidente nga hindi ta malikawan. So padayon ni Japon sa barangay council kay kabalo kita nga ari nga mga serbisyo top priority ni kagilanlanon ni sa aton mga kasimanwa diri sa barangay Mansilingan. So paano nyo naging planuhan week before or days before ma'am? Actually sir, days before na planuhan naman ni Cap Inday France na maga-provide the disang services nga muni ang free charging and as far as I know, hindi man lang barangay Mansilingan ang may-ari nga services meron man sa ibang nga barangay and actually dako gini siya nga bulig kay so far no yung malawig na mga burnout nga scheduled man diri sa Bacolod but sinil lang gid nga nakakita gid ta nga may action nga may free charging which is very convenient gid sa mga pumuluyo sa mga tagsa-tagsa nga barangay. Yes, Bombo Salde. Hintay, kumusta tayo Bombo Denver ang sitwasyon nila sa evacuation center? Okay man to ang mga pumuluyo, padayon man to ang paghatag man sang ila sang barangay official sang ila mga panginahanglanon Bombo Denver? Yes, Bombo Salde, ako nga napakaroon si Keron patakon ni pamangkuton si Kagawad kung ano tong sitwasyon. Ma'am, kamusta tong sitwasyon dito sa evacuation center? So ano ang mga nabulig o kung kapakadto pa lang nabulig nyo sa dito sa mga nasunugan? Yes sir, so actually no kadapon damo naman nagkinadto kay nagpalabot sang ilang bulig no na pasalamat man tanot sa presensya kagapon sa atong Congressman Greg Sataya ni Mayor Albi kag atong mga konsehal sa Bacolod nga nagpalabot man sang ila bulig. So far no sa pagkadto ko to kagina sobra around I think 60 to 70 no
ang mga donations na numbers ang mga grupo kag mga individual nga naghatag man sang ila bulig, no? Kag hopefully, no, kung may ara pag-bulig nga pwede mahatag sa aton nga mga kauturan, no, nga naging biktima man sa sunog sa for the blind, gabaton gid ang aton nga barangay council kag ang barangay Mansilingan kung ano pang pwede nga madonar, most especially ang mga kinahanglan gid mga basic supplies kag necessities nga ginagamit sa tao sa pangadlaw-adlaw, pareho sa mga pagkaon kag bayo kay mo ginang kinahanglan nila to. Yes. Okay na siguro, Bombo Denver. So ma'am, ma'am, bal mo naman sa pamuluyo dire sa barangay ng Silingan. Actually, sir, ang gusto ko lang gid, no, gusto man ipalabot na akon kag sang council is that may mga uncertainties gid kag may ari nga mga trahedya nga emergency hindi ta gid malikawan. So ang maubra ta lang, no, mas magbuligay lang ta Japon kay at the end of the day ang buligay di is ang pumuluyo kag ang komunidad man Japon kag as long as may ara, may resources ihatag ta ni sa mga nagakinahanglan. So ma'am, thank you gid. Madamo gid nga salamat, ma'am. Yes, Bombo Salde. Mayo man Bombo Denver nga maabtik ang dirang barangay Mansilingan para sa pag-address sa problema sa ilang mga pumuluyo na wala sila natapos, although may ara sila sa ginapangatubang nga problema dito sa nagluntad nga sunog. At least ang mga problema sa mga pumuluyo naton nga apektado sining brownout tinahatagan Manila sa nga ti bisan gamay lang nga kahilwayan, no, nga ti may magamit sila sa ilang mga gadget, sa ilang mga cellphones kag iban pa nga pwede ma-charge diraya sa Barangay Health Center. Maraming salamat po ba, Denver? Yes, Bombo Salde, mga kabombo. Live ako diri subong sa Barangay Mansilingan. Ini si Bombo Denver Quijano para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ato na batihan si Bombo Denver Quijano gikan didto sa Barangay Health Center sa Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 38 minutos na nakaligad sa taknang alas 4 kahapon. Sa hapon balik nang kita dugay-dugay no mga kabombo para sa dugang panaton nga mga balita tinguan naton man nga malabot ang aton nga gobernador o kon ang aton nga provincial administrator, no, natuhoy didto sa mga nagakatabo nagalibot nga mga papel para sa pagpirma din sa People's Initiative para sa charter change para sa amendment sa aton nga konstitusyon. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligid lamang sa pinakaimportante nga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag 9 minutos na nakaligid sa takna alas 4 sa hapon. Balik na ta sa aton pagpanglag diri sa Bombo Report Sunday edition. Kaga karon na sa aton naman nga mga balita ti didto sa bahin sang aton nga pungsod na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpagwa sang statement sa iya nga social media nga wala na kuno mayara na lang zero nga mga active nga guerrilla fronts sang New People's Army o kon NPA sa bug-os siya nga Pilipinas. Ti ang ginakatingala naton bala
kun nga subong palanggani nga Enero makapila na ka beses may nagluntad nga mga engkwentro sa ginhalinan pagani isang Disyembre, no? Kay isang Disyembre makapila man sunod-sunod man yung mga encounter sa nagluntad, mayara man sa subong nga Enero, tiya mo nang ginakatingala naton. Wala na sang aktibo nga guerrilla fronts nga ang mga miyembro sa New People's Army padayon gihapon kun lang tawo naton aktibo gihapon sa ilang mga ginapatigayon nga mga aktibidad. Nyara sang iban nga padayon dira gihapon sang extortion, mga pumuluyon naton nga yara sa mga nabukid nga bahin sang ilang nga mga lugar, ti nahibaluan naton nga ang iban dira ginapalapitan man sa mga New People's Army agod nga kilkilan pangayuan sang kung ano nga mga pagkaon ng mga negosyante ti ginapahog ginakuhaan no sang porsyento abe nga mahatag sa ila nga mga New People's Army. Sa pahayag sa aton nga presidente ti gikan sa masobra 26,000 sang 1980s kung saan nagsugod ning rebelde nga New People's Army sa karon yara na lang kuno sa 2,000 na nagpuktag-puktag akon pugtak-pugtak diri sa aton nga pungsod Pilipinas. Ti matingala kita 2,000 na lang pero asod-asod pa nga mga enkwentro sa aton nga mga militar, sa aton nga mga kapulisan sa bilog nga Pilipinas mga kabombo. Kaya maramo man sila sa mga recoveries kalabanan dagani mga high-powered firearms mga kabombo. No, ti baloon naton bala kaya ang mensahe nga ginpagwa sa aton nga presidente natuhoy sa nasambitan nga information kung sa diin wala na sang nabilin pa nga guerrilla front sang New People's Army sa subong diri sa Pilipinas. Mapag-usapan din po natin yung mga internal security threats. Ika nga, ang mga kasama rito ay ang ating mga kapulisan, ang ating mga sundalo, ang Department of National Defense. Last year, nakapag-neutralize tayo ng 1,399 members of communist and local terrorist groups. Nakakuha tayo ng 1,751 na firearms, na baril, through capture, confiscation, recovery, and sa mga surrender. Ngayon, may maaari na nating mai-report na wala nang active NPA guerrilla front as of December of 2023. Kaya patuloy natin ipaglalaban ito at maganda naman ang performance ng ating AFP, maganda naman ang performance ng ating mga pulis, at magandang koordinasyon ng SND, ng Department of National Defense, lahat ng ating mga intelligence agencies ay silang nagtutulungan, kaya naman naging matagumpay itong ating kampanya kontra sa internal terrorism. Amo tong pahayag no sa aton nga presidente nang inmadin lag-on ang kampanya batok sa internal terrorism. Isa dagan sa mga accomplishment no sa bahin man niya sa aton nga 62nd Infantry Battalion kung sa diin ang pinuno si Anay Lieutenant Colonel William Pisasi Jr. sa karon promoted naman siya as full colonel. Bango dira sa pagkapuhag Manila sa pagka-dissolve man sang Central Negros 1 sa New People's Army mga kabombo. Ti kapay pa magpadayon ina arab lang matutuod nga datos hindi nga ti daw mga tingala ka sa nagagawa nga datos nga zero ng active guerrilla fronts apang ti daw sige-sige man gihapon ang pagpamahog sa mga NPA members ang ginapatigayon nga mga engkwentro. Kaya kung kaisa ti ang mga pumuluyo bala naton naga-report man sa aton nga mga militar kung mayara sang makita nga mga armado nga mga grupo. Kung kisa gani nagadangat pa na sa napulo 15 ka mga miyembro sa isa ka lugar nagahukmong nagapamalay-balay ti gina-report sa mga pumuluyo naton na muna nagaluntad ang engkwentro sa tunga sang militar kag sang NPA. Ti ang mga grupo-grupo nang nagatingob-tingob mga napulo mga 15 ka mga miyembro tubtob sa karon na sila gikan sa mga dismantled nga grupo ti base magtingob ni sila bala mga kabombo kag mag-iisa na lang gid sila kag maghuma naman sang panibag-o nga guerrilla front. Amo na kinahanglan man sang dugang pagid nga paggiho sa aton nga mga militar man sa aton nga mga kapulisan mga nagabantay sa dira agod nga mauntat na lang gid sa dira sa mga bahin sa aton nga mga NPA members nga mga nabilin pa yara gihapon sang sa bukid. Ti mas maayo girot
tio na siguro nga magbalik na kita sa sabak sa aton nga gobyerno. Kaya ang inyo nga mga pamunuan daw ginapabayan naman kamo gani ang inyo nga mga anay nga ideolohiya nga sang una ti daw kun lang taon naton medyo mayara pa man to sang mayara pa sang punto sa subong nga ginalantaw naton wala na gid sang punto. Puro na lang gid kung baga bala personal nga personal lang nga benepisyo although ang ginapanawagan da nila ginapanindugan da nila sa mga kabahin sang NPA nga kontra sila sa gobyerno kaya ang gobyerno kuno hindi patas sa pagpatuman sang layi no ginapaboran lang ang mga makagagahom kuno kaga sila yang mga magagmay ginapabayan ng although sa nakita nato na magagmay lang man ang mga nagabitbit sang armas yara dira sa mga kabukiran ang ilay ang mga rideres yung mga dalagko man daw kamaayo man gani sang ila mga kabuhi daw sila lang yang nagabenepisyo sinang pagpangabudlay sa mga magagmay yara dila sa kabukiran nagpainto man ginasakripisyo ang ilang mga kabuhi nga hindi na lang kita magbalik sa sabak sang gobyerno magsunod na lang kita sa layi kay kung naga-cooperate kita wala gina sang problema mayara lang na sang problema kung kita mismo wala nagapanikasog kita mismo puro lang mareklamo mayara sang gamay gani nga gamay nga tingke basol dayon sa gobyerno di kabay pa mabugtaw na mga pumuluyo naton nga yara dira sa kabukiran nga nagapainto man sa ila mga lideres kag padayon nga ginapakigbato ang ila kuno nga kinamatarong tiapang kun lang tawo nato no yang tinutuyo lang gid man nila nga mapuhag ang aton nga gobyerno maisla nila kay syempre ano ba nabi ang purpose gusto nila maguba ang gobyerno agod nga sila ang mangin gobyerno kung sila mangin gobyerno subong palanggani dira palanggani sa mga agmay ginapatigayon nila sa mga barangay ginakilkila nila mga pumuluyo ginapahog nila para matuman ang ilang gusto ano ang matabo kung sila na ang yara sa puder muna no mga kabombo kabay pa nga matutuod niya kag magpadayon ang operation sang aton nga mga militar ang Armed Forces of the Philippines kag matapna na ang insurhensya diri sa aton nga pungsod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 2 minutos na lamang nabilin antes na magdangat sa takna nga alas 5 sa hapon. Tingin natin waan nato no wala gid nakasabat na Bombo Michael. Alang-alang gid no ang aton nga connection kay Attorney Ray Frando Diaz kay Family Day adlaw sang Sabado medyo mabudlayan kita sa pagkontak pila nang ating kontak si Attorney Ray Frando Diaz si Governor Bong Lacson apang wala gid nakatingog si Attorney Diaz no nagsabat lang wala siya kuno sang information wala gid man bala natuhoy bala diri sa nagalibot nga papel nga ginapapermahan sa mga pumuluyo para sa People's Initiative sa tinutuyo nga amyendahan ng aton nga konstitusyon. Kaya nakita man naton sa pila ka mga comments diri sa aton nga social media sa nakanligad nga mga nadlaw kung sa diin niya mainit-init gid katama ang issue especially nga nagalibot man diri sa syudad sa Bacolod ang papel may mga pila ka bahin mga pumuluyo sa aton nga probinsya sa Negros Occidental naga-comment man nga uy, amo to gali ang papel na ginpapermahan sa aton. Daw matingala kaman kung kisa nga mga opisyales ang aton nga provincial government. Wala kuno sang may nahibaluan, hindi sila kuno aware sa sinang sitwasyon. Daw hindi man kita makapate. Pero dira sa aton yung mga pumuluya, yara na sa inyo, kay nagalibot naman ang balita. Although hindi magsabat ang aton yung mga opisyales sa probinsya, wala sila kuno sang information kung mayara sa nagalibot gid man nga papel nga nagapaperma dira sa mga pumuluyo para yang magsugot sa charter change. Ang papel balang madumduman naton ginapadala man natin dire gani sa aton ang kopya ni Attorney Joe Max Ortiz nga yara ang dito nakabutang sa
pinakababaw gid dito sa pinakababaw na kabutang nga paraya sa charter change. Inang nasambit nga papel kag sa nasunod sina daw mga personal information na lang, isulat mo dang imo nga pangalan, isulat mo dang imo nga address, nakabutang pang imo nga precinct number, kagati sa dalom nakabutang mga listahan sa mga pangalan, no, kaga para na kuno sa ayuda 100 pesos. Mismo ang punong barangay diri sa aton sa syudad sa Bacolod, si punong barangay Donny de la Vega sang barangay Alihis, gani nagkumpirmar gani nga siya mismo ang nagpanghatag, nagpaperma sa ilang mapumuluyo. Kay suno sa iya, sila ginpatawag, gintipo ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez, Congressman Greg Sataya, agod niya painsyendihon kuno abi, ginpahibalo, ginorient na tuhoy dira sa ginaduso nga charter change. Muna ang gintipo niya man ang iya mga opisyalis sa barangay, ang iya mga purok chairman, agud nga ipalapta sa iya mga pumuluyo nga magperma dira sa inisyatibo ang pamangkot ang mga pumuluyo iyan kabalo kung para sa diin ina. Ano ang purpose sinang amendment? Diin ang i-amend lang da ang i-overhaul balang bilog ang konstitusyon o kung mapili lang da sila. Ang problema kung mapili sila, wala kabalong pumuluyo kung diin ang ilang nga islan. Base karon ng islan lang dira sa konstitusyon ang makabenepisyo lang man sa ila sa mga yara sa gahom. Kaya muna yang gusto masiguro sa mga pumuluyo naton, hindi dapat magperma kung wala kita nakasigurado, no, kung para sa diin inang ginaduso nga charter change. Kay basi bala mga kabombon, nagsugot lang kita dira, perma man kita kabaylo sang 100 pesos. Although dito sa barangay Alihis kinpahayag sang alkalde nga ti wala man saya kuno ya nagahatag sang 100 pesos. Ang iya lang man niya papermahon yang mga pumuluyo kay gingaan sila sang kota. Sila man mismo ginapamangkot, pilang imo nga kota, pilang masarangan mo mapaperma sa mga pumuluyo. Tinagambal saya si De La Vega nga 20% sa mga pumuluyo ka maperma. Pang sa pagpalibot sa sang papel, 40% ang nagperma. Ang pamangkot, mga pumuluyo dira sa barangay Alihis, kabalo kamo kung ano to ginpermahan nyo. Kung para sa diin to, para ginman to bala sa buwas damlag sa ngaton nga pungsod, o konti base kamo bala bulag man sa sitwasyon kung ano ang resulta kung para sa diin inang ginaduso nga charter change. Amo na no, hindi ko magpati nga diri lang sa syudad sa Bacolod na nagalibot. Kay madamo man sa mga pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental nga una na nga nagpahayag, nag-comment nga daw amo man tong gipapermahan sa aton. Daw amo man tong ginapadala sa aton nga maperma ta kuno. Tidira sa mga opisyalis naton, ano ni wala gid man kabalo ihan ang aton nga mga opisyalis sa provincial government. Kay si Attorney Ray Frando Diaz sambal niya wala siya kuno kabalo, wala siya sang information na tuhoy dira sa nagalibot nga petisyon para sa People's Initiative. Kung sa Bacolod, ang pamunuan mismo ng aton nga alkalde kag ang kongresista, si Congressman Greg Sataya ang nagapanguna ti sa probinsya, wala pa sang may nagaako. Kung hindi gid man, kung wala gid man sang ihibalo si Attorney Diaz, si Governor Lacson, sino sa mga opisyales sa provincial government ayhan. Inang nagaduso, inang nagapalibot sining People's Initiative nga palapermahan. Kaya mo na no, magulo ligpad man kita mga pumuluyo, kaya hindi pwede nga papermahon lang kita dira, pero nakatago sa aton kung anong kamatuuran, kung ano gid man ang kaundan, kung ano gid man ang purpose sinang ginaduso nga People's Initiative para ya mapatuman ang charter change, ang amendment sa aton nga konstitusyon. Kabay pa nga wala bala sang maghinulsol kay base karon nga magsugot lang kita dira, although wala na paatag sa ato na mo na gani ginapanawagan man ni Attorney Ortiz no nga kung pwede ang city government magapatigayon sang forum, public forum, kung sa diin dira ya
dapat dira ipahibalo sa publiko. Ano gid manibala ang purpose? Ano gid manibala ang tinutuyo? Diin sa aton nga konstitusyon ang i-amend. Kung i-overhaul ang kabugusan niya konstitusyon o kung mayara lang dira sa mga provisions nga i-amend parehas dito sa una nang ginpahayag economic provisions. Apang tida wala lang manatapos sa economic provisions kay mayara man niya sang iba niya nagapahayag nga luyag nila nga i-extend ang term of office sa mga local officials kasubong man sang aton nga presidente sa Pilipinas. Mayara man information nga nagwa nga luyag i-dissolve ang aton nga Senate mga kabombo. Ang aton nga House of Senate o kung ang aton nga Senado. Habang kung ginapamangkot na naton, kung madula ang Senado, House of Representatives na lang mabilin, nagabuhin na ang gahom, wala na balasang piyak nga body nga mangin balancing body kung tani. Kaya muna mo duwa ang aton nga legislative body sa bahin sa aton nga Kongreso, House of Representatives, kag sa aton nga Senado, House of Senate. Kung kisa magpasar gani sa mga layi, ginapaagi danay sa Kongreso, kung ginahatagan man dayon sa interpretation dito sa Senado, kag kung mapasar na, kag kung maaprubahan na sa duwa na nga House of Congress, nga Kongreso, dira na mga kabombo, ginapasaka sa aton nga Malacañang sa Office of the President agud nga permahan kag mangin opisyal nga layi. Kung wala na dakaron na Senado, kung kay isaya ang isa lang yang Congress mga kabombo, no? Ang isa lang ka House, isa lang ka body, pwede na iya ma-monopolize, pwede na iya makaptan sa liog sang pila lang ka opisyales. Amo na nga dapat mayara sang balancing body, mayara iya sang nagabalanse balang kung mayara to sang problema abe, hindi iya nga maghando lang ang tanan kay ginhambal sang ilang pamunuan, di sa piyak ya pwede sila maka-oppose mga kabombo, ti mayara sang nagapropose nga isa na siya sa rason diri sa charter change nga luyag nila nga dulaon ang House of Senate. Ibaluon nato na ang development ni apang kung madayon ni kag magperma ang 3/4 kon 1/3 sang populasyon naton sa Pilipinas kay nagalibot na sa mga banwa mga kasyudaran magperma kamo dala kag maglabot sa 1/3 sang populasyon sang pungsod. Wala na may mahimo ang Senado, wala na may mahimo ang Kongreso, kay isa na siya sa mga pamaagi para madayon niya ang ginaduso nga charter change. Kabay pa no nga himuon gid man asang opisyalis ang aton nga gobyerno hindi bala patago nga daw parehas siya nga ginasuhula ng mga pumuluyo kon para magboto lang ara bala nga kuntane ang ilang nga pagpatigayon niya sa People's Initiative ipabalo danay sa pumuluyo. Dapat kabalo ang pumuluyo kay ginatawag gani nga People's Initiative o kung sayuron panaton gikan sa kabubuton mismo sang pumuluyo. Tigi ka na bala sa kabubuton sang pumuluyo kung wala sila gani kabalo kung ano na ang ginapatigayon, kung ano na ang ginadihon kaya ang balaan nila yagaan sila 100 pesos. Amo na no mga kabombo nagakatabo sa karon daw parehas siya nga ginabulag kita, parehas siya nga ginapaperma lang kita dira perma lang dadana sugid lang namon sa inyo tapos na. Diba? Hindi ka na yan hindi ka na yan makapangindi. Hindi ka na yan makapamato kung nagperma ka na to kang napadayon na nahimo na kag may nakita ka gali nga sala gali. Tiya mo na no, ti kabay pa nga ipathag nila danay. Kung luya gid mas ang charter change, ti mas maayon ang gani nga mapatpat. Kay kung mayara sang opposition ya, maplastar na da, maplantsa nyo da kung ano ang mga problema, agod nga madula inang mga negative effects kung baga, kagati mangin mas produktibo ang iyaya nga ang iyaya nga resulta. Mga kabombo, kay hindi man na ang question kung kisa makabenepisyo man na gani, dapat gani amo na gani nga ginapamatian man ang suwestyon, ginapamatian man ang concerns sang iba naton nga mga sektor para yang mabalanse. Hindi pwede nga isa lang katingog ang mapamatian, tiyang iban mahuhuo na lang kung mag-abot na gani ang resulta dira namang basol.
Tiyan mo na mga kabombo, ti dason sa anon pagina naton, patpaton pagina naton kung ano pagina nagakalatabo ang resulta sining ginaduso no kay kung ano ang pagina development kay diri sa syudad sa Bacolod ti daw sige dito ya sa bayan sang probinsya sa Negros Occidental. Kumusta ayhan? Kabalo na ihan ang mga pumuluyo kaya naglapta naman usbong naman ni ang balita. Ti kabay pa ang mga pumuluyo naton aware na kabalo na sila. Lantawan nyo baladanay may papermahan da sa inyo although hindi nakitaon kay kung lantawon nyo lang mga kaundan daw ka normal lang man nga panghatagay ayuda lantawa sa babaw kaya radara nakabutang nga para sa charter change paraya sa amendment sa konstitusyon pero nakabutang dito ti mayara lang sa baguhon sa mga pila ka provisions to sang aton nga articles mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Mayara pa kita sa nabilin niya Magabalik kita dugay-dugay no kay Bombo Denver Quijano para sa dugang pa naton nga mga balita diriya sa aton nga probinsya sang Negros Occidental. Sa aton nga pagpanumbalik mahaligid lamang sa pinakaimportante nga pahanumdo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible. Oras sa Bombo Radio Bacol Philippines Standard Time, 17 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sa hapon. Nakita sa atin yung pagpangalag sa Bombo Report Sunday Edition. Balikan naman natin na si Bombo Denver Quijano sa aton niyang patrol na tuhoy sa mga balita natin diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa bahin dito sang mayara sang isa ka Indian national man nga gintiro sa tiil dito sa syudad sang Sagay. Ibaluon na nato ano ginablang rason kung nga agin luthang gintiro inang Indian national kay nahibaluan naton base ni siya kay kadaman man mo madamo man sa mga Indian national diri sa aton nga Pilipinas, sa pungsod Pilipinas, nagalibot bala para nagapautang mga kabombo. Magluwas dira ti yaraman ng 30 anyos nga lalaki dito naman niya sa bahin sang Banwa sang Calatrava nga nagutas ang kaugalingon sini nga kabuhi matapos siya nga ti santo sa investigasyon na ibaluan niya nga may iba niya karelasyon ng iya nga OFW nga girlfriend. Ibaluan nato ng detalye sa piya ka linya kay Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, please come in. Yes, Bombo Zald, mga kabombo-bombo, 30 anyos nga lalaki gikutas ang mismong nga kabuhi sa barangay Ilaya, Calatrava, Negros Occidental. Nasapuan na lang ini sa iya nga amay nga lalaki o kung ang iya nga anak nga nagabitay ang mismo sa ilang puluyan nga wala na sang kabuhi sang Enero 13 tuig 2024. Ang biktima isa ka mangunguma kag residente sa barangay Ilaya, Banwa, sang Calatrava. Base sa investigasyon sang kapulisan, ang biktima nakapanugid pa ini sa iya nga mismo nga utod nga babaye nga may naibaluan siya nga ang iya nga live-in partner nga may karelasyon nga iban dito sa lain nga pungsod kaya ang iya nga live-in partner isa ini ka OFW base ini sa kapulisan nga akon nga na interview amo ni ang niya nasugid sa iyang utod nga hindi niya nga masarangan ang iyang kasubo kag hindi gid ang iya mabaton ang kalain na batyagan niya nga amo ina ang himo
sang iyang live-in partner dito sa lain nga pungsod Bombozal din no. Kagapang nakapanugid man ini nga iya na utak to ng iyang kabuhi kagapang wala ini na pati ang iya mismo nga utod no kaya amoy na nga pagkaaga na kita na gil na lang nila nga gabi tayo na lang gid sa sulod sang ilang nga puloy-an ang ining 30 anyos nga mangunguma sa Banwa sang Calatrava. Yes, babasal din mga kabombo para sa dugang detalye aton ini pamatian si Police Major Ronald Santillan, ang Chief of Police sang Calatrava PNP. Sir, natabo ni Sir January 13 kagapon sa Barangay Ilaya. Bali ang aton nga victim si Joven Nida Alvarez, 30 years old sa nagapuyo sa Barangay Ilaya, no. So, matabo sir at about mga alas 6 ang aga sa Ilabalay na kita ini siya sang iyang tatay nga hang na sa ilang sulod balay wala na sang kabuhi. So, according sa iyang nga sister, bali na depressed sa sir kay ang iyang live-in partner daw may may karelasyon daw na iba na lalaki, which is ang iyang live-in partner is nag-obra sa iba nga pungsod. So anyway sir, nag-istorya siya nga sister regarding sa nga problema. Pero daw ano man sa sister niya, siguro nag-istoryahanay sila, but then gintuod kili ang iyang nga hambal na mahikop siya. Bali nakastoryahanay pa ni sila sang iyang nga problema kag mismo naghambal sa iyang sister nga utas sa iyang kabuhi. Nano daw man nagpahiwatig siya nga muna nga daw hindi kaya ang sitwasyon. Sa mo na sitwasyon sa iyang that then kinhimo igali ang daong plano ya sa mapag ikob. May mga bata ni sila sir sang iyang live-in partner? Wala, negative. O negative sir, wala sila. Pero dugay naman ni sila sang iyang live-in partner? Siguro sir hindi magita mo nakadugay pa. Sila okay nag-obra ni sa PSA sa iba na pungsod. OFW ni gali nga partner sir? Yes sir. Then dito yan nabaluan nga may balita siguro naman siya. Which is gingako man sang iya mismo nga live-in partner saya sir? Wala kami ka istorya siya live-in partner sir. That is information lang din sa iyaman nga hambal amo na. Pero wala pa man tayo kasnig verify kasi since yung live-in partner tumasagwa. Okay sir. Bombo Denver, ti masubo ni nga balita, no? Although ti hindi pa man niya confirmed nga mo gid ang rason sang iyang pag-utas ang iyang kaugalingon niya kabuhi, ti apang ti condolences gadira sa pamilya man nga nadulaan sang ilang himata kag sa mga amo na bala nga sitwasyon Bombo Denver, mas maayo gid siguro danay nga ma-confirm o siguruhon danay kung ano gid ang sitwasyon kag ti hindi kita nga pangunahan sa aton nga emosyon gid kung baga antes kita sa magsulod sa pagsulod naton sa isa ka relasyon, hindi nga iubos mo gid dira ang 100%, magbilin ka para sa imo kaugalingon kay hindi ka gituod makasiling mo in kaso bala mayara sa mga kaangay nga mga problema kaangay sina at least nga makapugong-pugong ka pa sa imo ya kaugalingon Bombo Denver. Yes, exactly Bombo Saldino nga para balang hindi mo gid ihatag ang imo tanan nga pagpalangga, magbilin ka kaman sa imo nga mismo nga kaugalingon no kay aton always paminsaron before sila nag-abot sa aton, even though aton nga mga partner o kung aton mga asawa man sa uli no, before sila nag-abot sa aton ginpalangga na naton atong kaugalingon, so hindi irason nga tungod sa ila
utaso ng aton nga kabuhi Bobosalde. Hindi ta man na mabaso lang biktima kay ti syempre siguro na pangunahan gid siya sang iya nga ginabatsyag nga kasakit sa mo nga tion ti siguro ikaw Bombo Denver na agyan mo naman na ang amo man nakasakit nga mga sitwasyon ti at least balaya may nagapakabakod kita ti sa mga kasubong man sila nga sitwasyon no mga pumuluyo naton nga mahimo nagapangatubang man sa kaangay nga problema nga ti mabugat na gid para sila kaugalingon pwede gid na naton nga magpangayo kita sang advices sa mga ginikana naton, sa mga utod naton, sa mga abya naton. Pero para bala Bombo Denver, mas maayo nga mayara kita sa ginapautwasan sa mga amo na iya nga tion niya para hindi kita malumuskid bala. Kay kung wala ka sa ginapautwasan, mapuno ka muna da paryas na sa pressure cooker nga kung pabayaan mo lang da, hindi mo pagpasungawon, malupok na siya Bombo Denver. Yes, exactly, Mambosaldo. Ang iban nga mga nakaagi man sang amo na nga kasakit nga balagsakon, no? Ang iban ka pangita lang ina sang istoryahan, no? Ang iban niya nahuya na mo manugid kay bangod, nahadlok sila nga mismo i-judge man sila sang iban nga tao. Ako gani, amo do mga mo na blang istorya bla Bobosaldo, no? So, kung kita may mga amigo kita o kung may mga kilala kita nga nagabatsyag, sang amo na nga kapasakit sa iya nga tagipusoon, hindi ta sila pag-i-judge, hindi ta pag-ikumpara ang aton nga nabatyagan kaysa sa ilang nga nabatyagan. Kaya kita nga mga tao, may hara kita sa makalain-lain nga ginabatsyag. So, ang nag-open up na siya ganun sa imo, kay bangod, gusto ya lang may pautwasan. Hindi kay makabaton pa sa sang judge mo. Amo na nga iban nga mga tao nga nakabatsyag sang depression, no? O na ano man da, mga bulubog at nga mga problema sa ila. Gapangita lang na isang kautwasan. Amo nang iban nga wala nakapanugid mo, kay bangod lahadlok ma-judge Bobosalde. Tika bay pa nga hindi na madugangan na mga muni bilang mga cases Bombo Denver kay masubukon mabatian naton nga nadula ang kabuhi isang isa ka persona bangod ya sa tuman nga paghigugma kay supposedly ang paghigugma kun tani amo na siya magabuhi sa aton Bombo Denver. Yes, exactly Bobosalde. Amo gina nga prioridad ng tanan sa mga tao. Sam Bobosalde, no? Sa syudad naman sang Sagay, dalom ini nga ibahin sang Calatrava sa may norte, North Negros, no? Isa ka Indian National ginluthang sang duwa kang wala pa makilalaan nga suspect, no? Sang January 12, 2024 sa Kanki Apartment, Charmaine Village Municipal, Poblacion 1, natabo ang insidente sa syudad sang Sagay. Ginkilala ang biktima nga si Mandip Singh, 44 ang edad, kasado, kag negosyante sang nasambit nga lugar, no. Base sa investigasyon sang kapulisan, sang alas 8:15 sang gabi, sang pauli na ang biktima sa ilang puluyan, may naka-standby na didto nga mga gunmen sa madulom nga parte sa ulunan sang ilang pumuluyo, no. Gilayon lang inigipalapit ang kaginglothang sang mga wala na kilalaan nga mga suspetsado kag ini ang Indian National na igo sa wala nga bahin sang iya nga tiil, no. Kag sa subong wala pa naibaluan sa mga kapulisan ang anong nga gingamit nga armas pagpangluthang apang may nakitaan sa crime scene nga isa ka basilyo sang bala sang 45, no, caliber 45 ang nakitaan dito sa crime scene, no? Kag sa subong Bomosald, no, nagapaayo na hospital ang Indian National matapos ang adto nga insidente. Bombo Denver, ano ang trabaho sining Indian National? Hindi inang mga negatiyog para magpautang? Bomosalde, no, base sa kapulisan, isa ini siya ka negosyante, pero do amo-amo naman ang negosyo. Bomosalde, no. Sige na lang taon natin Bombo Denver, base bala pagpangawat, kay kung kisa mga amo na damo na sila collection mo. Damo na sila nga dala sa mga nasukta nila sa paglibot nila sa bilog nga adlaw. Diba sila laging tambangad siya, kabalo sila nga dala sa maagi. Ti mayara sa dala nga kwarta Bombo Denver. Ti kung wala to siya na kung napuruhan to siya Bombo Denver, base amo tong target nila kung tani nga makawatan siya. Wala man siya nakawatan. Bomosalde, no, wala man siya wala man na record nga may nadulaan sa iyang mga gamit o kung kwarta man. But isa ina sa pwede nga anggulo nga ginluthang ang ini nga isa ka Indian National dito sa syudad sang Sagay, Bomosalde. Yes, Bomosalde, no, asuno man sa mga nakakita dito o nakakilala
sa Indian National na ina no sang miagi man nga mga tinuig no nga natiruhan man ina no sa mata nga bahin ang ina nga Indian National kag sa subong naman nga tuig amo ini ang sawala naman niya nga paa Bomozalde balik kadua na siya natiruhan. Hindi ni siya Bombo Denver nga mayara sang dumot sa iya. Duwa lang man mo. It's either may dumot sa iya o kung may tuyo nga kawatan siya Bombo Denver. Wala man sang investigation ng ato niya kapulisan niya base mayara da siya sa mga kontra sa ilang lugar. Bomozalde no gani ato ni na paningwaan nga pamangkot no matapos ini sang kay asa sa subong ginapadayon ang investigasyon sang kapulisan dito sa syudad sang Sagay apang para madakop ini ang duwa ka gunmen nga wala nakalagyo matapos sa pagpanglutang PD na ng anggulo no ang may kadumot sa iya sa base sa negosyo man o kon ang iyang kontrapartido sa negosyo nga ilang ginahimo sa matag adlaw o kon ang pagpangawat man Bomozalde. Kay kung pagpangawat na Bombo Denver base isang gintiro to bala nila kay sa tiil lang naigo ginkulbaan o base bala hindi man na professional ganya mga hitman ti syempre makatiro kaya makaigo ka kulbaan ka na dayon mo hala wala na patay tinadalagan na lang Bombo Denver posible man na nga amo nang rason kun nga aya nga pagkaigo nila sa tiil wala na nila ginpadayunan wala na nila kuha ano kana naman gusto nila kwaon kay kun mga professional gid na mga hitman Bombo Denver hindi ginaya paghalinan niya kung wala man lang santawo balikan pag na Bombo Denver agud nga masiguro. Yes, exactly Bomozalde no kay pagkatapos ni pangluthang sa Indian National gulpiada lang din nagdalalagan kag nagsakay sa ilaman nga motorsiklo Bomozalde ang duha ka mga suspetsado no bali siguro first timer bati bala tuyo lang mangawat sa Bomozalde mo kay pagkakita siguro sa ang duha ka mga suspetsado sa pagpaniro nga buhi hindi nila makawatan ang ini nga Indian National kabangon sa tiil man lang ang igo kay tion kaya makabato tigayon Bomozalde. Sa subong Bombo Denver diin kaya ra kagihapon sa barangay Mansilingan. Yes, Bomozalde no, ari ko diri subong sa evacuation center diri sa may gym sa Mansilingan kung sa diri nakapuyo temporaryo nga diri nagatululog ang nasunugan Bomozalde. Kung makita diri nato no ang diri sa nga likod nga bahin ang mga barangay officials no nga nagapamilo sang ilang sa mga relief nga ipanghatag sa mga puluyan nga nasunugan no kagay naman ng Bomozalde sa pagtambay na kon kag pulo kanilag madamo naman sa mga pamilya nga nakabaton sang mga libre diri nga bayo libre diri nga pagkaon cash assistance kay kagina nga panilagan ko do na suksok naman nila nga daan ang napanghatag sa ilang nga bayo no kag kompleto diri no kung sa diin nga mayari gid nakatambay nga mga cook kag diri ngayon nga kilid sa may area no ara na nga may gakinihad na gani no kag diri may dagko nga mga kaldero and as well as mga tubig man no para sa mga pamilya nga diri temporaryo nagapuyo kag wala man diri nagahalin ang PSSD kung sa diin kung may panginahanglanon ang mga pamilya kag mga pumuloy nga nasulugan sila lang gid mga magadangat diri nga yon no kag ang kumakitaan taman sa diri nga bahin Bomozalde nga may mga pipila pa ka mga pamilya diri apang ang iba nakapangita naman sang ilang balik puluyan pero ang iban Bomozalde diri nakaplastar lang sa dalom no sa covered court no o kung ang iba na kayon sa may stage Bomozalde. Tiko, dos gid no sa mga barangay officials dira sa barangay Mansilingan na kasubong man dira sa Department of Social Services and Development Personnel nga yara dira para mag-assess sa mga pumuluyo naton nga yara subong sa trahedya bangod ya nasunugan kasubong man ang ilang nga sangguniang kabataan Bombo Denver nga nakasugalanon mo kaina nga ti sila gid ang hands-on nga nag-attender dira sa mga pumuluyo nga naga problema especially ang dira nasunugan kay hindi lang niya bangod sa brownout ang ilang napangatubang ti nadulaan gid sila sang ilang puluyan nadulaan sila sang ilang mga kagamitan ti ang ibanda gani halos sa bayo lang gid nila ginasuksok amo lang ang ilang nadala ti mayo man no madamo dira sa mga nagaabot nga mga bulig Bombo Denver. Yes, takli Bomozalde no madamo gid sa nagapaabot ng ilang bulig no mga pagkaon
ang mga basic needs ng mga pamilya, pangtaon, puluyan, pagbayo, pambusalti. Kung makitaan ta dira sa video, no, ado isa ini ka ukay-ukayan ang hininga mga bayo nga pamilyo sa mga barangay officials diri, no, hands-on kitang tanan even daw ang mga kagawad, no, nga diri man nagapamilyo ang mga SK barangay kagawad man pambusalti. Tago ang kapiyak naman nga bahay, no, araw na may ginaplastar na sa ilang nga pala niya tunon karon, no, may ginakihad sila diri nga utan doon. Amo ini sila siguro karon ang panyaponon sa mga pumuluyo dire nga dire natin pagkakyo na gapuyo dire sa may covered court bubutol din. Kabay pa mo Denver, no, mas mapadasig ang recovery sa mga pamilya sina, although mayara to sang cash assistance man nga ihatag ang aton nga city government, 15,000 pesos para sa totally damaged, 10,000 pesos sa partially damaged, kag 5,000 pesos para sa mga renters kag sharers, pang tiangara yang mga financial assistance Bombo Denver nga daan niya 3 to 4 months pa na antes nagalabot mo kay nadumduman naton sa bunga Enero 4 ho, nagpanghatag ang aton nga city government sa mga financial assistance sa mga nabagyuhan pa sa Hulyo nakaligid nga tuig kag sa mga nasunugan sang bulan sang Oktubre nakaligid nga tuig tigin na lantaw naton ng subong yang mga sunog ya dason pa lang ang mga binulan matupa mo Denver. Yes, exactly mabusal, no, pero at least may ara sila yung palaabuton nga cash assistance alin sa gobyerno, no, kaya kung diri makitaan nga wala man diri sila game kabayan ang sa mga barangay officials diri sa syudad sa barangay Mansiling at Mabusal din, no, kay hands-on gid ako kung makita ano kung kay panginalano nila nga mga biste o mga bayo di man diri sila kapili para may suksukon sila balik kung kilanlano nila tubig, pagkaon, and kung ano-ano pa dira Mabusal di ari gid may tinampay nga mga barangay officials Mabusal din. To sa gym o kung sa barangay hall man mismo sa barangay Mansilingan, agad nga makabulig-bulig kita kay kung ang sa gobyerno nga daan Bombo Denver kung magasalig kita sa ayuda ti recruit pa na ya katama ya mga processes ya hindi man na pwede makapagwada basta-basta ang aton nga government officials ang kwarta kay damo pa na proseso nga agihan ti medyo malawig-lawig pa na ti ang makabulig lang gid ni sa mga pumuluyo naton nga nasunugan ang mga parehas man naton nga pumuluyo nga mayara dira sang sulusobra Bombo Denver nga makahatag didto sang bulig sa mga nasunugan. Maraming salamat Bombo Denver. Yes, Bombo Salde, no, live ako diri subong sa Mansilingan covered court. Ini si Bombo Denver Quijano para sa Taruan, ang most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Ato napatian si Bombo Denver Quijano gikan dito sa barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Kaya kami adto mga kabombo no kabugusan naton nga pagpanglagad diri sa Bombo Report Sunday edition. Adlaw kita sang Domingo, no, petsa 14 sa bulan sang Enero sining ito'y 2024. Sa katapusan ako inyo na yung tagbalita Bombo Zaldi for the Centro number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga
nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin Sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimulon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin Ang pamilya karon. Mayong hapon sa inyo tanan, inigihapon na inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga naga-welcome naman sa inyo tanan sa sining atong programa, Ang Pamilya Karon, kada Domingo sang hapon. Ginatamyaw manaton sang isa ka mayong hapon, kag malipayon nga pagpamati ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan. Diri sa atong programa, ilabi na gid sa mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar nga malabutan sining atong programa. Kag subong man sa mga pamilya nga nagatipon subong hapon sa paghulat sining atong programa Ang Pamilya Karon. Malipayon man nga pagpamati sa aton mga tagpadalasang sulat. Sa mga nagpaabot sang ilang mensahe kag prayer intentions, paagi sa text messages kag sa mga kauturan naton nga nagasunod via live streaming. Nga yara kamutanan sa maayong lawas kag nagapadayon nga nagakabuhi sa bugana nga grasya gikan sa aton mahal nga Dios. Kag sa gihapon kaupod naton ang aton regular kag always available nga manuglay sa kahanginan nga wala sang iban kundi si Reverend Father Francis Perez, ang kura paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong hapon, Father Francis. Mayong hapon, Sister Mercy. Kag sumaman sa tanan nato na tagpalamati, ari na kita subong sa atong programa Liwat ang Pamilya Karon. Sa gihapon aton niya pamalandungan ang ini nga programa para sa atong tanan, sa bugos nga panimalay, sa bugos nga katawhan sang Dios. Kaya nagapati kita nga tanan, sa ginasiling, the family is the small unit of the society. Kag diri nagasugod ang aton nga socializing sa iban nga mga katawhan nga magasugod mismo sa aton nga panimalay. Si Father Francis, ini ang aton programa Ang Pamilya Karon. Special man naton nga ginatamyaw si Lusing, ang aton tagsulat subong hapon nga magasaysay sa aton sa iya nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Dios ang iya nga palaligban, kaupod man ang maintensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya.
Upod kay lusing, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang intensyon sining amon utod nga si Lusing. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa sininga tion. Ginoo tuburan sang himpit nga pahigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya, agud maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tagsa ka pamilya, sa tion sa mga pagtilaw nga mag-aabot sa ila kabuhi. Agud ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Paagi sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay sang aton utod nga si Lusing, ang iya problema nahanungod sa iya bata nga irresponsable. Kag ini pagasundan sang pagpanugyan ni Father Francis. Dear Padre, maayong adlaw sa imo, kag sa tanan nga tagpalamati sining inyo programa. Tawga lang ako sa ngalan ni Lusing. Nagapanuigon sang 65 anyos. Balo, kag may 3 ka anak. 2 ka lalaki kag 1 ka babayi. Ang subang ko nga bata nga babayi ato sa Manila, kag may pangabuhi na. Ang ikaduha, ari sa akong tupad balay, kag may pangabuhi naman. Ang iya asawa ato sa abroad, kag may 2 sila ka anak nga pulos palang elementary. Ang akon agot, wala pa sang asawa, kag ato man siya sa Japan. Siyang nagasuporta sa akon mga kinahanglanon. Kung magpangayo ang iya magulang sa iya, ginahatagan man niya. Ang akon problema, Padre, parte ini sa akon bata diri sa akon tupad. Bangod ako pang nag-atipan kag nagapakaon sa iya, kag amuman sa iya kabataan. Agod mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Lola, may alamutan kay Mrs. Kwilahan. Ako man, Lola. Ay nga, ahaw. Wala ka mo nagpangayo kay papa ninyo? Nangayo man. Galing kay wala siya kuno kwarta. Ano? Kahapon nang nagpadala si mama ninyo. Wala na siya kwarta? Kita mo siya kuno balayran la. Ano nga balayran man? Kay ako man ang nagabayad sang kuryente ninyo. Pati gani balo ninyo, ako man ang nagahatag. Kay siling niya, gasupot-supot siya para nga ipakayo sang inyo nga balay. Ambot man gani la. Siling gani ni Papa. Mangayo ko kay Tito Robert sang kwarta para sa birthday ko. Kaya wala siya kuno kwarta. Ano? Oy, Pito, diin mo ginadala ang kwarta nga ginapadala sang asawa mo? Naisalig mo pa sa manghod mo ang birthday sang bata mo? Kabalo ka bala kung ano kabudlay tong obra sang manghod mo sa Japan? Ginatago kong kwarta ni Maris, Nay, para igasto sa balay. Sobra naman ang tago, nga pating pagkaon sa mga bata mo, sa akon mo pa isalig. Pati gani bisti ninyo, ako pang nagalaba. Kulang na lang, daw dire na kamo maistar sa balay. Nugay na bala reklamo, Nay, Dako man ang ginapadala ni Robert sa imo. Gani ikaw lang ana yung bahala sa mga apo mo, Matuod ba lang nabatian ko, Pito? Ha? Matuod ba lang nga may kirida ka? Ano nang istorya, Nay man?
Sabta ako! Matuod ba lang nga may kirida ka? Ha? Nobya hindi kirida. Nagapangaluyag palang kuya mo. Hoy, Pikto! Untati na ina, ha? Samtang temprano pa! Kag wala pa ini makalambot kay Maris! Padayon gihapon ang pagpakigrelasyon ni Pikto sa amo nga babayi, Padre. Ang ginakulbaan ko lang, nga basi ko makaabot ini sa iya asawa, kag magguba ang pangabuhi nila. Bisan anong ihambal ko sa iya, wala giniya ini ginapamatian. Ano ba lang buhaton ko, Padre? Isugid ko bala sa iya asawa ang ginahimo ni Pikto? Parang mauntat ng pagpadala sa iya sang kwarta? Laygay man ako, Padre. Pamatian ko gid ag laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Lusing. Ginpili naman naton ang sulat sang isa kay 65 anyos nga balo nga babae nga may 3 kabilog nga mga kabataan, 2 ang lalaki kag 1 ang babae, sa persona ni Lusing. Kag aton diri pamalandungan ang iya nga palaligban nga ang iya mismo nga kabataan nagatinghwa kag subong man nagapangita sang obra bisan sa gwa sa malayo nga pungsod. Apang may nabilin pa siya diri nga isa pagid niya kabata nga sa diin ang iya man nga asawa atuman sa gwa kag subong man may mga kabataan nga ara sa iya nga puder. Sa man niya kabata nga lalaki ato sa Japan, no? Nga pangita man sing obra. Ang imo nga problema nga padala sa aton diri Lusing, amo ang problema mo sa sining imo bata si Pikto, no? Nga sa diin na diskubrehan nimo siling nimo nga ti permi lang siya waay kwarta. Bag-o pa lang siyang ginpadalaan sang iasawa sang kwarta nga bunga sang iya nga pagpangabudlay dito sa gwa sang pungsod. Apang kung nagpangayo ang iya nga mga kabataan sang kwarta nga kinanglanon sa eskwelahan, waay siya sing inughatag. Kag ang problema mo subong Lusing nga sa diin ang mga kabataan sa imo nga nagadalagan kay ang rason sang imo nga bata nga ti ginatipon niya ang kwarta agud ipakayo sa ila nga balay. Kag imo nga saysay diri Lusing nga imo na diskubrihan yang imo gali nga bata. Luwas nga may asawa siya nga nagatrabaho sa gwa. Ari diri sa nagabaton lang pagkatapos may lain siya iya nga babae nga ginasiling niya nobya lang, no? Kagamo ina ang imo nga problema subong sa akon nga imo nga ginpadala siling nimo, isugid ko bala siya sa iya asawa. Lusing matuod gid, no? Isa ini kadako nga palaligban para sa imo. Kung matuod nga siling nimo ginusar mo diri ang imo nga tinaga nga kirida, no? Nga amo na ginabuangan sa imo nga bata. Kag ginasugo pagani ni Pikto ang iyang kabataan nga ti mangayo kay tito nila sang kwarta didto sa Japan kay tito nila Robert, no? Isa ini sang problema nga dapat ginimo nga sulbaron. Siling mo isugid mo bala sa iyang asawa? Madamo sa mga higayon, labing hinigugma nga mga kauturan, Lusing, nga ang mga pariyo sini nga mga kaso, palaligban sang mag-asawa, nga damo man sang naga-intra sini, ilabi na gid sang panimalay. Pero ang imo iya person to person nga pamangkot ya isugid mo bala ini sa imo asawa? Ano katuod, Lusing, nga may relasyon sila nga duha?
Kung permi siya way sing kwarta, siling nimo, kag siling man niya sa iyang mga kabataan nga ipakayos ang ilang nga balay, basi may posibilidad nga ginasuporta ni Picto nga ini ang iya nga babae, no? Kag ang kwarta nga pinangabudlayan sang iya asawa, amo ang ginahatag niya sa iya nga number 2, no? Hindi naman ini iya maayo iya nga bagay, lusing. Ka-injustice ini sa iya asawa nga ato didto sa gwa. Kadamo sang mga pamilya nga naguba bangod sini. Kadamo man sa mga sulat nga ato na nabaton kag ato na natagaan sing kabuhi diri sa aton nga programa sa pamilya karon. Nga may mga higayon nga mga bana diri sa Pilipinas nagalakwat sa inom, panginbabayi, kag iban pagid sa kwarta nga indi nila pinangabudlayan. Picto, kabalo ka kung anong pangabuhi sang aton nga mga kauturan? Ano ang obra didto sang imo nga asawa sa gwa? Aksidenteng nakakadto ako one time, Picto, kag lusing sa Hong Kong. Kag nakakadto ako sa St. Mary's, kadamo didto sa mga Pilipina nga sa diin aton ginatawag naton nga domestic helpers. Ano inang kahulugan sang domestic helpers, no? Daw ka class iya kung pamatian nato nga domestic helpers. Ang bot sing ganon, ang domos diri domestic naghalin sa tinaga nga domos, house helper sang balay. Kung diri pa sa aton sa Pilipinas, kabulig. Kung sa iban niya nga Pilipino nga nakapanubli sa mga Espanyol, ginatawag nila ang kabulig nga ini sa mga balay nga mga mutsatsa. Kung lalaki, mutsatso. Damo, ako sa nasumalang dito, kag nakita, aksidente nga nakakadto ko dito sang una, iban sa ila dito nagpalagyo sa ilang nga mga employers. Kay ginhimoslan sila. Ang iban mga dalok kag mapintas nga mga employers ni indi gani sila makakaon. Kag pagkatapos, iniindi gani sila makatulog sang maayo, halos ginapaobra sila nga indi kay tao kundi sapat. Kag may mga higayon man nga sa akon dito nga nakita, hindi sila dire makapauli sa Pilipinas. Kaysa pagsulod pa lang nila sa sina mismo nga employers, ilang nga ginakuha ang passport sang ilang nga kabulig. Madula lang ang tanan mo sa imo nga kabuhi kung ato ka sagwa sang pungsod, hindi kay madula ang imo nga passport. Kay kung madula ang imo nga passport o kung malipatan mo o kung what, hindi kagid makabalik diri sa Pilipinas. Tiya mo ina nga Picto, kabatas ka man sang ginahimo nimo subong sa imo nga asawa? Nga ang iya kinabudlayan, imo iya nga ginalakwat sa, kag posible kung matuod, imo nga ginasagod sa imo nga babae? Nga siling iya ni Lusing Kireda? Picto, hindi ini imo kinabudlayan. Ginpadalaan ka lang dira para sa imo nga mga kabataan. Kagwa ay makaabot sa imo kabataan. Kundi, ginarason mo lang nga ginatago nimo para sa imo panimalay. Ang pinaka problema diri subong Lusing sa imo nga sulat nga pamangkot sa akon, siling nimo, isugid ko bala siya sa iya asawa? Lusing, kung isugid mo siya sa iyang asawa, ano ayhan ang matabo? Kung ato dito sa gwa sang pungsod ang iya asawa, kag grabe ang pangabudlay, kag mahibaluan niya, nga amo sina ang nagakatabo diri sa Pilipinas, nga ginbaylo na siya sang iya nga bana sa lain nga babae, kag ang kwarta nga iya ginapadala sa iya para sa imo kabataan Picto, kag sa inyo balay, way mo gali ginagasto para sa ila, kundi sa iya mo iya nga babae? Ti, kakululbaan sini Lusing, kay basi ma-frustrate siya. Maglain ang iya nga buot, kag pagkatapos
madepresya o kung basi kung maghikog siya. Isa ina sa mga posibilidad nga aton nga ginapaabot para diri. Hindi sa ayan maghilibion dito sa gwa. Makaubra pa sa ayan sang insakto. Kag kung hindi siya makaubra sang insakto, anong buhaton sa iya, sang iya nga amo? Basi ipalayason siya? O kung ano? Isa na lusing sang mga posibilidad nga matabo kung sugiran mo dito ang asawa sang imo bata nga ini. Pero ang isa ka maayo man kung tani, nga makabalo man to siya sang sitwasyon diri. Kung makabalogid man siya, why not abi lusing? Na? Nga pabalon mo siya nga may problema diri sa Pilipinas, sa iya nga bana, kag singganon mo siya kung magpadala gani siya sing kwarta, hindi pag-i-address sa iya nga bana. Ipadala sa imo sang direkta. Kitiway man siya gagastos sa kabataan niya. Ginasugo pa gani niya ang iya kabataan niya nga mangayo kay Tito Robert niya dito sa Japan. Pito, hindi hapos magpangita kwarta sa gwa sang pungsod. Amo na diri sa Pilipinas bala, ang pamilya diri kon kisabaw sus grabe yan no. Grabe ka mga hambog, grabe ka mga tikalon. Ay may bata ko iya sa gwa iya, may abroad ko iya. So pagkatapos padalaan sila diri. Amo na mga estudyante nga nagapalamati subong ha. Na? Nga may ginikanan, amay o kon iloy dito sa gwa. Palihog. Balhas kag dugo. Kulba kag subong man. Tensions kag ano pa dira nga balatyagon. Ang batyag sang inyo iloy o kon amay nga nagaobra sa gwa. Palihog. Hindi ka mo maglakwat sa diri sa Pilipinas. Eskwela sang maayo. Kag at the same time, mag-obra sing maayo. Tuon ka mo mag-obra sa pagpangabudlay, manglaba, manghugas pinggan, tanan. Kay hindi lang sa tanan nga kahigayunan may kwarta. Ginasiling sa mga tigulang, bisan ang tuburan, nagauntat ang tubig. Nagauntat ang tulo sang tubig. Pananglit magmasakit sila dito sa gwa. Kag magpauli sila diri. Ano ang mahimo nga matabo? Tiya mo ina ang palaligban mo lusing, kung sugiran mo ang iya asawa dito sa gwa. Kung ako imo iya pamangkuton, agud mauntat ang iya sini nga bisyo, sugiriya. Ugaling ang danger. Ang kakululbaan lusing, kaya mo tong ginsiling ko kagina, hindi na siya makaobra sang maayo, maghihilibio na siya to sa gwa, kag basi kung anong desisyon iyang himuon. Pero, agod nga mauntat na ini, kag hindi na pagpadalan sing kwarta ang iya nga bana. Singga na siya, idirekta sa imo, kay ikaw ang makahibalo para sa imo nga mga apo, nga sa diin way ginaatipan sang ilang amay, bangod kay milain na siya nga babae. So sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan, sa tanan nga nagapamati subong sa aton programa, ang pamilya karon, amo nang masiling ko sa inyo, hindi mahapos ang paggwa sa pungsod. Hindi mahapos magbiya ang isa ka iloy sa iya nga panimalay. Agud mangita sang kwarta kag magpangabudlay dito sa gwa nga ginausikan man lang diri sang ila pamilya, either sang ila nga bana nga pariyo sining aton sulat subong nga nagabaton siya apang ginagarnat siya niya sa iban nga babae nga sa diin ginpangabudlayan sa iya mismo asawa para sa iya kabataan kag subong man sa iya nga palaabuton. Lusing, salamat gid sa imo nga pagpadala sang imo nga sulat para sa aton tanan subong, kag kabay pa nga makapamalandong kita sini, kag subong man kabay pa nga ang Dios upod gyapon sa imo lusing, kag sa imo didto nga umagad sa gwa nga nagatrabaho. Agod nga
mangin mabakod siya sa mga pagtilaw nga mag-aabot sa iyang kabuhi. Kag kabay pa nga sa gihapon ang ilang nga panimalay mangin buo kag maghangpanay sa gihapon ang isa kag isa. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imong nga panugyan sang atod-utod nga si Lusing. Kag kabay pa nga ini makabulig gid sa iya. Salamat man Lusing sa imo nga sulat kag sa imo pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sang kasanag sa imo panghunahuna kag katawhayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon nga ang Dios maayo, amo nga makadangop yun kita sa iya. Ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya, ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Mga abyan, madamo nga salamat sa inyong pagpamati kapag sunod sa ating aton programa ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sa ila prayer request, amon gid permi ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga naga-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tub-tub na lang anay kita diri, magabalik naman kita liwat sa masunod nga Domingo sa sining aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna kag sa sining nga istasyon. Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors sa tagdumalahan sang sining nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon, iniinyo utod yung abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771.
kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time at 13 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi. Mayong gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa pagpanagan sa Bombo Report o Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 14 sa bulan ng Enero 2024. Kaya karon kadto naman kita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal, mga magasaksi sa Dinagsa Festival sa syudad sa Cadiz, kinabanta sa mga kapulisan nga magdangat sa 300,000 ginatos ka mga police personnel sa Bacolod City Police Office. Ipadala bilang augmentation force sa dinagyang kagati-atihan sa isla sang Panay. Commander sang 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army, isa sa 3 ka mga commanding officers nga na-promote sa ranggo nga colonel sa Western Visayas. Cadet Corps Commander sang Reserve Officers Training Corps sa ROTC sang John Bilacson Colleges and Foundation Bacolod. Ginkilala nga outstanding midshipman officer of the year. Fast food chain nasunog sa syudad sa Victoria, salit sang sunog nagdangat sa masobra 4 million pesos. Mag-live-in partner sa Purok Magnolia, Barangay 7, syudad sa Bacolod, arestado matapos nga makuhaan sa masobra 1 million pesos ng suspected shabu sa ginpatigan niya bypass operation sa mga kapulisan kay Inas ang Kagahon. Mga scholars sa Negros Occidental nangin madinalagon sa pagpangabuhi kag nahatagan sa kaygayunan nga makaeskwela sa luwas ng pungsod. Sa balita national, wala na sang nabilin nga active guerrilla front sang komunista nga New People's Army sunod sa presidente sang Pilipinas. Mga unconsolidated nga drivers kag operators sang traditional jeepneys mahimo pa makasulod sa kooperatiba sunod sa Department of Transportation. Department of Migrant Workers ginalauman niya gilayon nga ang repatriation sang 18 ka mga Filipino crew. Sa balita international, pagpangbomba sang Israel sa Gaza Strip, nagapadayon na gud niya mapulbos ang Islamist movement Hamas sa apisar nga sang kaso. Yagin pasaka sa International Court of Justice sa The Hague, Netherlands. Kinagamo nga nagdundad sa isa ka syudad sa Papua New Guinea kasunod sang dako nga pagbuhin sa sweldo sa mga mamumugon. Sa balita sa inampang Philippine Sports Writers Association din kilala si Gilas Pilipinas Center Junmar Fajardo bilang Mr. Basketball, samtang Miss Football naman si Pilipinas striker Sarina Bolden. Balita sa entertainment, pop kag esports fans sa Asia Pacific Predator League nagdingob matapos nga naghatag sang performance sa popstar royalty Sarah Geronimo kag P-Pop Kings SB19 sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligid sa takna alas 6 sa gabi kagamay ta makabumot ng mga headlines sa karon. Sa lang sa detalye nasa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shot. Nasa nga ito nagapanguna nga balita lokal, ginabanta sa mga kapulisan sa Cadiz City nga magadangat sa kapin 300,000 ang mga pumuluyo nga magatambong sa highlights ang Dinagsa Festival sa Enero 28. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel John Joel Batos-Batusan, officer in charge sa Cadiz City Police Station, wala gid sang kinagamo sa opening salvo sa Dinagsa Festival nga nagumpisa Enero 12 kay magatakop Enero 28. Ang opening salvo ang ginumpisahan sa pagpatigayan sa street party kay drum beating competition. Nga gintambungan sang hindi magdubo 3,000 ka mga individual. Gindayaw man ni Batos-Batusan si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante sa nangin madinalagon nga opening salvo sunod sa hepe. Maga-report ni sa Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo sa Lunes agod i-presentar ang security plans kag logistics sa Dinagsa Festival 2024. Ini agad maplastar kag maaprubahan ni Nokpo Director Police Colonel Leo Pamitan ang request para sa augmentation sa mga police personnel sa Aviation Support Group o ASG, traffic personnel, security coverage kag border controls nga magadangat sa 500 katawo. Ginapangabay naman ni Batos-Batusan sa mga festival goers nga magkooperar agad niya mangin malinong ang selebrasyon sa Dinagsa Festival. So far as Dinagsa is concerned, mag-start na kami kagapon. We have our opening salvo. We have our street party and drum beating competition. So far, so good. Lagi mo ma'am. 12 to 28, opening salvo ma'am is mga around 2,000. We will be expecting on the 28 around 300,000 people. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Joel Batos-Batusan, ang akon John Joel Batos-Batusan, officer in charge sa Cadiz City Police Station. Samtang magapadala man sang ginatos ka mga police personnel ang Bacolod City Police Station o Bacolod Police
Office. Agon nga magbulig sa pagbantay selebrasyon sa Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan, kag Dinagang Festival sa Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police City Mobile Force Company Head, Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo, maga-report na sa Police Regional Office 6 ang 193 ka mga police personnel nga i-augment para sa isa ka semana nga selebrasyon sa Ati-Atihan Festival, kag nalantaw nga sa Martes ang ilang nga send-off ceremony. So kay Brillo, ang mga personnel ang kuha gikan sa napulo ka mga police station sa syudad sa Bacolod, kasubong man sa Bacolod City Police Office Headquarters. Ginpasalig naman sini nga apisar sa mga ipadala, hindi maapektuhan ang field intelligence kay iban pa nga mga operasyon sa tagsa ka mga police stations, bangod ang BCPO ang may kabugusan nga masobra 1,000 nga mga police personnel. Gipahanom man sini ang mga wala ginapahanugutan sa pagdala sang kaugalingon nga motorsiklo ang mga kapulisan sa baylo, sila ay gadulong kag sugaton sa ila area of operation. Iniagin man do agad nga malikawan ang kaangay nga hitabo sa Bacolod Mascar Festival kung sa diin isa ka pulis ang in-deploy ang nagbiyahe papauli sa sur nga bahin sang syudad matapos ang duty kung sa diin ini ang naaksidente kag nadulaan sang kabuhi. Matapos ang Ati-Atihan Festival, ang mga gin-deploy nga mga kapulisan ang gilayon man nga makabalik samtang ang BCPO ang liwat naman nga magapadala sang panibag-o nga 141 ka mga police personnel para sa augmentation sa Dinagang Festival sa Iloilo nga mag-uumpisa sa Enero 21 tubtob Enero 28. Aton Bacolod City Police Office mag-augment sa aton personnel dito sa Ati-Atihan sa may Kalibo, Aklan. Maybe this Monday they will be reporting sa Police Regional Office 6 ng aton nga augment personnel a total of 193. Tapos ang Ati-Atihan masunod naman ma'am ang Dinagyang kay Iloilo, mapadala naman kita ka augment personnel with a total of 141. Si Bacolod City Mobile Force Company Head, Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo. Samtang isa sa 3 ka mga bag-o nga na-promote sa Western Visayas sa ranggo nga Colonel ang commanding officer sa 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army. Gikan sa ranggo nga Lieutenant Colonel, nagsaka ng ranggo ni Colonel William Pisase. Apang patag sini nga siya magkapabilin gihapon nga pinuno sa 62nd Infantry Battalion. Tubtob nga wala pa sang abiso nagikan sa ilang national headquarters. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Pisase, mayara sang qualifications nga ginabasihan antes ginapasaka ang ranggo. Sa 24 ka tuig sini sa serbisyo. Si Pasase na promote kasunod lamang sang pagbaton man sinisang award sa National Headquarters sang Philippine Army bangod sa pagpamuno sini sa 62nd Infantry Battalion kung sa diin ilang nga na-dismantle ang Central Negros 1 nga grupo sa New People's Army. Ginpasalamatan man sini sa Ginoo ang bugay kag iya man niya ginapasalamatan ang bulig sa mga stakeholders kag cooperating units nga mo nanginlyabe sa maayo nga performance ang ilang hanay. Nahibaluan niya kalakip sa area of responsibility sang 62nd Infantry Battalion ang mga banwas ng Isabela, La Castellana, Moises Padilla, syudad sang La Carlota sa Negros Occidental, Giolngan City sa Negros Oriental, kagiban pa nga mga kaiping nga banwa kag syudad kung sa diin, makapilaman ka beses nga may nagluntad nga mga enkwentro sa tungasang rebelde nga grupo, kag mga militar sa nakaligad nga mga tinuig. Salamat tayo sa Diyos at lumabas yung promotion namin. Pero as of ngayon, nandito pa naman ako. 3 kaming na pro-concerned. Siyempre, unang-una, yung qualification, dapat qualified ka. May mga qualification naman yan. At okay yung mga performance mo. So ngayon, tuloy pa rin. Ako pa naman ng 62nd night unless may susunod na mga orders na pwede ako ma-assign sa ibang mga position. Ang kabayan sa pagpayag ni Colonel William Pisase, commander sa 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army. Kun mabudlay sa ulihi may kalipay. Ini ang payag sang Cadet Corps Commander sang Reserve Officer Training Corps sang John B. Lacson Colleges Foundation Bacolod matapos ini ang ginhingadlan bilang Outstanding Midshipman Officer of the Year. Sa interview sa Mamoradyo kay Midshipman Commander Junie Nunay Jr., may nag-ubisa ini sa pagpangabudlay kag napamatud-an sini ang hambalanon nga kun mayara sang pagpangabudlay, mayara man sang kamaayuhan. So sa Bachelor of Science in Marine Engineering student, bisan siya nakibot sa nakuha niya nga award. So diri wala nangin mahapos ang iya na agyan bilang isa ka estudyante kag isa man ka Cadet Corps Commander sang ROTC. Pahayag ni Nunay, luyag sini nga mangin isa ka pulis apang nakakuha
nakakuha inisang scholarship para sa BS Marine Engineering. Natun-an naman sini nga palanggaon ng iyang kurso. Aminado man ini nga bangod sa iyang mga na-eksperyensyahan, nakakuha inisang self-confidence. Kag natun-an sini paano mangin isa ka leader kag ehemplo para sa mga masunod nga henerasyon. Panom daw ni Nunay nga hindi pagpasugtan ang kagalingon sa katawhayan, bangod nga kun mayara sang ginatanom, mayara man sa kanihon, kun may kasakit, mayara man sang benepisyo, kag kun may kabudlayan, mayara sang kalipay. Kita mag-spoil sa katawhay nga as an ROTC officer, mambal nga pag may tinanim ay aanihin daw eh. Kung sa military, no pain, no gain. Kung may kabudlay, sa ulihi, may kalipay. Hindi mo malabot ang mga success and achievements sa ulihi kung wala ang kabudlay. Hindi mo mabil kung wala ang kabudlay. Si Midshipman Commander Judy Nunay Jr. Samtang nagdangat sa masobra 4 million pesos ang balor sang halit yung gintugas ang sunog nga nagluntad sa isa ka fast food chain sa City Mall sa siyudad San Victorias, Negros Occidental kagabi Enero 13. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Fire Officer 1 Kevin Doaban, Desk Officer sang Victorias Fire Station, nakabaton sila sang fire call alas 8:56 ang takna kagabi kag na fire out alas 9:22 ang takna sang gabi. Suno kay Duaban na sunog ang exhaust system sang mang inasal kay ang damage santo sa Bureau of Fire Protection Manual ang nagadangat sa 4,250,000 pesos. Sa karon nagapadayon pa ang ilang investigasyon agud nya matumod ang ginhalinan sang kalayo kag gintunaan sang pagkasunog sa nasambitan nga fast food chain. Kitchenot. Ay, okay. According sa amon, ma'am, manual, mga estimated more or less 4,150,000. Injured, ma'am, wala, ma'am. First alarm, ma'am, kay responding unit, ma'am, Victoria City. Yung way mag-yapon investigation, ma'am, hindi ko kahambal ko ano ginagawa. Nakaban sa pagpayag ni Fire Officer 1 Kevin Duaban na Desk Officer sa Victorias Fire Station. Samtang masobra 1 million pesos nga balor sa illegal nga droga na kumpiskar sa mag-live-in sa Purok Magnolia, Barangay 7, Siyudad San Bacolod, kaina alas 12:52 sang kaagahon. Ang mga sospek ang ginagawa sa Rodora Madrelio, kag Romer Alfar, lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Sa interview sa Mamoradyo kay Police Captain Joven Mogato, ang pinuno sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office, sobra na 2 ka bulan nila nga ginamonitor ang mag-live-in kag subject person sa ginpatigayon nga drug bypass operation amo si Rodora Madrelio. So diri mayara sang grupo ang duha sa pagtransaksyon sa illegal nga droga. Si Madrelio ang nagatinir sa area samtang si Alfar naman ang nagatrabaho bilang driver nga naga-deliver kay nagakuha sa illegal nga droga. So kay Mogato mayara sa ginahimo nga transaksyon ang mag-live-in sa sulod sang Bureau of Jail Management and Penology. Dugang pa sini ang balay nga ginatiniran sang duha ang makaagi naman ginpatigayon sang bypass operation kung sa diin naaresto ang bata ni Madrelio angot man sa illegal nga droga. Nakumpiskal sa duwa ang kapin sa 206 grams ng suspected shabu kag ginabanta ang nagabalor sang 1,400,800 pesos. Nakuhaan man sa isa ka unit sang 9mm pistol nga may isa ka magazine nga loaded sa 5 ka 9mm live ammunition. Sa karon duha ka mga suspect ang nakahunong na sa Bacolod City Police Station 2 nga magapangatubang sa nagkakaangay nga kaso. Naka-confiscate po tayo, ma'am, ng more or less 206 grams na may standard drug price na masobra 1.4 million pesos, ma'am. Si Rodora in violations ng Section 5 kag 11 sang Republic Act 9165. Si CDU Head Police Captain Joven Mogato. Samtang nangin madinalagon sa pagpangabuhi kag nahatagan sang tsansa nga maka-eskwela sa luwas ang pungsod ang mga scholar sang probinsya sa Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Karen Dinsay, pinuno sa Negros Occidental Scholarship Program, mayara sang napulo ka kategorya nga masudlan para sa scholarship program kag sa karon padayon ang pagbaton sa mga applicants para sa school year 2024 to 2025. Sunod diri sa karon masobra sa 6,000 ang mga aplikante ang nag-apply humalin sang bulan sang Setyembre sang nakalig
ginapaligan yung tuig tubtub sa una nga semana sang Enero subong nga tuig. Payag ni Dinsay sa karon mayara sang gina-offer nga scholarship program para mag-eskwela kay magtrabaho sa Cebu kung sa diin 90% diri ang iga-absorb na mismo sang kumpanya, samtang hindi naman pag-i-absorb ang makapangita sa giyapon sang trabaho bangod nga mayara man sang ginauyatan nga certificate. Nagapangita pa sa karon ang probinsya sa mga scholars nga naggraduar sa kurso nga Hotel and Restaurant Management o HRM para sa third batch nga ipadala sa Australia. Sa Australia, mayara na sa mga produkto sa scholarship program sang probinsya ang nagatrabaho na kag nakakuha na sang permanent resident visa nga sila maka-apply sang citizenship sa pungsod. Sa masunod naman nga semana, mayara naman sang ipadala sa Japan kung sa diin ang visa nila ang hindi tourist o kon student apang ini ang work visa na. Mayara man sa mga ginpadala nga mga scholar sa Taiwan para mag-eskwela nga sa karon didto na mismo nagatrabaho sa buluthuan. Sa karon magapadala naman sa mga scholar sa kurso nga Electronic Mechanical sa Laguna. Payag ni Dinsay madamo sa mga scholar sa mga pigado kag mayara man sang out of school youth apang sa bulig sang probinsya sila nakaeskwela sa luwas ang pungsod kung sa diin iban diri nagatrabaho na kag napabangon ang pamilya sa kapigaduhon kag naka-enjoy sang ilang achievements. They're really more than happy kay kung wala daw ang provincial government no wala gid sila ya ma-why nila na achieve ang ila gina-enjoy subong na-accomplish gid in very short period of time no ang ila mga dreams to help their families. Ginbuligan man sila sa provincial government no matigayon ang ilang mga damgo. Ang kaban sa pagpayag ni Karen Dinsay, ang head sa Negros Occidental Scholarship Program. Samtang magapatigayon sa public hearing ang sangguniang panunsod sa siyudad sa Bacolod buwas Lunes, alas 9:30 sa aga, ug papatuol ang request sa Bacolod Real Estate Development Corporation kon BREDCO sa resolution of no objection para sa tinutuyo nga 25 hectares reclamation project. Sa interview sa Mamoradyo kay Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales, chairman sa Committee on Housing and Urban Poor Development, sa tono sang BREDCO, ang reclamation project ang hindi pa lang plano kundi nasuguran na. Nagalaom ang konsehal nga ma-address ang pila ka mga issue sa patigayon nga public hearing, particular na ang pagpamalabag sang Almana Property Development Corporation o APDC nga nagapanag-iya sang Baywalk kag maulamid sa reclamation project. Kalakip man sa dapat patpatona mo ang mga problema sa pagbaha kasubong man ang pagtunga sang propiedad sa BREDCO kag Bacolod City Government. Nagalaom si Gonzales nga mahatagan na sang finality kag mapangitaan sa solusyon ang pila ka mga hindi paghangpanay samtang mapadako man ang share sa Bacolod City Government sa income sang port operations. Sa Monday, 9:30, there will be a public hearing. Kay ang tunos ang ilang request sang BREDCO nga they are intending to reclaim. Pero kung tanawon mo ang actual nga sitwasyon, hindi na siya nga siling ginaplano mo pa lang. Ara na daya ang 25 hectares na ginahambal nila. The truth of the matter is, existing na ina. Kag kadamo pa sa mga other issues nga kailangan nato i-discuss. Si Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales ang chairman sa Committee on Housing and Urban Poor Development. Samtang gipatindugan sang General Manager sa Wisam Express kinahanglan na nga patigayunan ang reclamation project sa Bacolod Real Estate Development Corporation kon BREDCO para sa development sang port operations. Sa interview sa Mamoradyo kay Frank Carbon, tuman na ka-delayed ang reclamation project sang BREDCO nga dapat na patigayon na pulo tubtob 20 katuig na ang nakaligad. Panugyan sili nga kun ano ang ma-reclaim dapat ini ang develop bangod tuman na kagamay ang Bacolod City para sa masobra sa 600,000 nga pumuluyo gani kinahanglan na nga ang expansion. Apang patag sini nga mas maayo kung sa reclamation project mayara man sa kaupod nga master planning kag siguruhon nga sa pagdevelop sang duta yara na ang tanan nga amenities bangod mabudlay kung wala nagaangot ang dalan, tubig kag suga. Pidaagi sini mapadasig ang pag-usubag sa syudad sa Bacolod kun sa diin dapat man nga ihamtang sa develop nga reclaimed land ang mga commercial centers nga mga bodega kag mga high-rise buildings agud nga hindi na pagpugtak-pugtak ang serbisyo. Hindi kaangay sa Iloilo City kag Cebu City kun sa diin na tingob lang sa sentro ang development. Ang syudad sa Bacolod ang nakafocus sa nagkalain-lain nga mga lugar. Sa piyakabayan sa reclamation project nalakip naman dapat ang plano sa pag-improbar sang port operations. Kalakip man sa goal development ang pagpatahom sang shoreline agud nga mas matahom sa mata sa mga foreign investors kag pagdula sa mga basura nga sabay-sabay ginakaon sa mga sisig kag talaba kag nagaresulta pa sa red tide.
It's long overdue. Dapat i-develop na ng reclamation na sugda naman nato na. Whoever ma-reclaim, we have to develop it para ang Bacolod. Gamay na ning Bacolod sa 600,000 kung gab-8 lang na population. We have to expand. But we need a master planning para hindi lang mag-chapsoy ng ato ng pag-develop. Inangot ng mga dalan, ang tubi, ang suga. Si Frank Carbon, ang General Manager sa Wisam Express. Kaya sa ato ng katapusan nga balita lokal, ang humiliya sa mga Domingo ang nagapahanumdum sang mensahe nga mamati kita sa pagpangingganyo sang Dios nga magupod sa iya kan maglantaw sang iya nga balay. Sa humiliya ng Reverend Father Richard Tabanyag, ang Parochial Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, matahom kon maeksperiensyahan ang pagkatawon ni Hesukristo sunod diri. Sa ordinaryo nga kabuhi mayara kun kaisa nga nagakalipatan sang tawo kun ano katahom ang pagpalangga ni Jesus apang ang Dios mismo. Ang nagapangita sang pamaagi nga bisan sa ordinaryo nga adlaw, iya ginaingganyo ang mga tawo nga magupod sa iya kag lantawo ng iya nga balay. Wala lamang nanugid ang Dios kundi ini nagaistara apang ginahagad sini ang mga tawo nga magupod sa iya. Pahayag ni Tabanyag, manginhanda sa pagupod sa Dios kag mamati agud niya mahibaluan kung ano ang dapat nga buhaton. Dugang pasini kung magapangagda ang Dios, dapat kita nga magpalapit kay maglantaw sang iya nga balay kasubong man himuon nga isa ka habit ang pagpangamuyo agud niya makilala ang tingog sang Dios. Katahom kay mo na-eksperensahan ang pagkatawo ni Kristo. Nagadaba-daba. Pero kung ordinary life, mabalik ka sa daan mo nga paginawi. Crucial tungod kay may tendency kita base malipatan ta ang aton eksperyensya nga matahom. That's why kadami man nga ginasugda naton ang invitation sang Dios. Kagkatahom gid, kagapangita gid pamaagi ang Dios nga although ordinary season na, pero ang Dios gahambal sa aton updan ta ka. Ang kaban sa pagpayag ni Reverend Father Richard Tabanyag, ang Parochial Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa gabi kagkaron. Sa ilang makita sa detalye, nasa ato nagapanguna nga balita national. Ginpayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga wala nasang nabilin nga active guerrilla front sang komunista nga New People's Army o NPA. Sa Instagram post, ginpayag sang presidente nga sang 2023 nahimo nga man-neutralize ang 1,399 ka mga miyembro sang extremist groups, kag na-recover ang 1,751 ka mga armas luthang nga nagapakita sang ginpasanyog pa nga internal security sa Pilipinas. Ang nasambitan niya accomplishments ang nagapamatuod sa ila nga wala nagatahaw nga commitment sa pagduso sang peace and stability. Sang Hulyo tinilikdan nga tuig ginpayag sang Armed Forces of the Philippines o kon AFP nga napanubo na nila sa isa na lamang ang mga guerrilla front sang mga rebelde. Payag sa militar nga mayaraan na isang 89 ka mga NPA guerrilla front sa Pilipinas. Ang NPA ang isa ka makamamatay nga armado nga grupo sa Pilipinas apang ginabanta sang militar nga sa karon ang ilang nga pwersa ang yara na lamang sa kapin 2,000 ka mga miyembro gikan sa anay 26,000 sang 1980s. Naibaluan nga mga komunista nga rebelde ang nagapatigayon na sang insurhensya sa Pilipinas sumalin pa lamang sa 1968 sa tinutuyo nga mapuhag ang ginatawag sa mga ini nga capitalist system nga sunod sa mga ini nagaseparar sa pigado kag manggaran sa Asia. Ang peace talk sa tinutuyo nga matapos ng konflikto nga nakapatay na sa masobra 30,000 ka mga individual ang ginabatak-batak man sa sulod na sang 3 ka dekada. Madumduman nga sang Marso tinilikdan nga tuig una nangin pahig ni Presidente Marcos nga malapit na matapos ang pagpakig-away batok sa communist NPA terrorist. Last year, nakapag-neutralize tayo ng 1,399 members of communist and local terrorist groups. Nakakuha tayo ng 1,751 na firearms, na baril, through capture, confiscation, recovery, and sa mga surrender. Ngayon, maaari na nating mai-report na wala nang active NPA guerrilla front as of December of 2023. Ang kaban sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtangin panawagan sa Department of Transportation sa mga drivers ka operators sa traditional jeepneys nga wala pa nakapakonsolidate sa ilang franchise nga sila ang mahimo pa nga makasulod sa kooperatiba. Ibangod matapos ang Enero 31 hindi pa papahanugutan nga makabiyahe ang mga unconsolidated units. Naibaluan nga ginpahanugutan pa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga makabiyahe ang mga unconsolidated jeepneys sa pila ka mga ruta tubtob sa katapusan sa bulan samtang ginapangitaan pa sa modernized jeepneys nga makabulos sa mga ini. So kay Office of Transportation
Association Cooperatives Chairman Andy Ortega, mahimo nga magsulod sa kooperatiba ang mga operators nga kasubong man driver kung sa diin sila ang sarang mangin miyembro sa mahimo man nga mangin driver. Gimpayag pa sini nga ang LTFRB ang magapagwa sang notices matapos ang grace period kag ang mga operators nga mapaslawan sa pag-comply ang magapangatubang sang revocation sa ila prangkisa. Gani sila ang hindi na makaoperar humalin Pebrero 1. Samtang ginpayag sa Presidential Communications Office nga ang pagtambong ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa royal wedding ang liwat nga nagapabaskog sa pwersa sang bilateral ties sa tunga sang Pilipinas kag sang Brunei. Nagpadulong kagabi Enero 13 si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaupod si First Lady Liza Araneta Marcos. Padulong sa Brunei, Darussalam, agud niya magtambong sa royal wedding sang bata ni Sultan Hassan Al Bolkiah. Mangin kaupod sang presidente ang iban pang mga tagapamuno sang pungsod nga ginimbitar sa royal wedding ni Royal Prince sang Brunei Abdul Mateen kag si Yang Mulya Dayang Anisha Rusna binti Adam. Si Prince Abdul Mateen ang ika-6 sa linya sang succession sa Brunei akan Bruneian throne. Kag si Yang Mulya Dayang Anisha Rusna binti Adam, isa ka negosyante nga nagapanagiya sang isa ka fashion brand kag tourism company. Santo sa data sa Malacañang ang Brunei ang nanginapuluyan sang 22,000 ka mga overseas Filipino workers. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang magabalik man sa Pilipinas subong nga adlaw Domingo, Enero 14. Kag sa katapusan nga balita national, nagala among Department of Migrant Workers sa gilayon nga repatriation sa 18 ka mga Filipino crew sang oil tanker nga gin-hijack sa Gulf of Oman. So kay DMW Officer in Charge Hans Kakdak, ginatrabaho na sa Department of Foreign Affairs ang negosasyon para sa hilway nga pagpabalik sa crew sa Pilipinas. Pasalig naman sa DFA nga nakadiyon na sila sang hilway nga repatriation kag ang ahensya ang nagakoordinar naman sa Iranian authorities. Ginpasalig naman sa mga ini nga yara sa luwas kahimtangan ng mga Filipino crew samtang padayon man nga ginapangamuyo upod sa ilang mga pamilya nga makapauli sang hilway ang sakay sang St. Nicholas. So una na nga gimpayag sang DMW nga hilway kag yara na sa Iran ang 18 ka mga Filipino crew sang Marshall Islands flag oil tanker St. Nicholas nga gin-hijack sang Iran sa Gulf of Oman. Magluwas sa DFA, ang DMW ang nagkakoordinate naman sa lisensyado nga manning agency sang St. Nicholas kasubong man sa pamilya sa mga crew members. Ang Empire Navigation, ang kompanya nga nagamanage sa oil tanker, ang nagpahayag naman nga sila ang nagapakig-angot na sa otoridad sa pamilya sang ilang nga mga crew. Samtang sa ilang mga detalye nasa atong nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod, padayon ang pagpangbomba sang Israel sa Gaza Strip sa promisa nga sila ang magapadayon sa ilang opensiba agud nga mapulbos ang Islamist movement Hamas karon nga ang giyera nagahilapit na sa isa ka gatos ka adlaw kon 100-day mark. Suno kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, ang Israel ang hindi mapungga na pisar nga may kaso nga ginpasaka sa International Court of Justice sa The Hague, Netherlands kung sa diin sila ang nagapangatubang sang akusasyon nga ang kampanya sa Gaza ang katumbas na sang genocide. Panindugan ni Netanyahu nga sila ang hindi mapunggan sang The Hague kasubong man sang ginatawag sini Axis of Evil nga nagatumod sa Hamas kasubong man ang Iranian-backed Hezbollah kag Houthi militants o kan militias nga nagapakita sang pagsuporta. Makaligad sang masobra 3 ka bulan sumugod sang ginatake sang Hamas ang Israel sang Oktubre 7. Nga mo man ang nagumpisa ang giyera, masobra 20,000 na nga mga Palestinians ang napatay kag ang Gaza ang malaragway ng wasteland bangod sa nagkalapudpod nga mga buildings samtang mga nabilin nga sa 2.3 million nga populasyon ang naghugpong na lamang sa gamay nga southern end sang enclave. Sunod sa Gaza Health Ministry sa Southern City nga Rafah, napulo ka persona ang napatay matapos ginatake sang Israel ang isa ka balay nga ginapanaguan sang duha ka na displaced ka pamilya. Kinpayag naman sang Israel nga ang mga militante ang ilang nga target kaya ginahimo nila ang tanan agud nga ma-minimize ang kahalitan sa mga non-combatants. Apang ang urban warfare batok sa Hamas ang nagakatabo sa mga lugar kung sa diin madamo sang Palestinians population. Apang ang kadakuon sa mga nagkalamatay sa Gaza kadungan sa humanitarian situation ang nagkibot sa kalibutan nga nagduso agud nga madamo pa sa mga
pungsod ang nagpanawagan sang ceasefire samtang ang South Africa ang nagpasaka naman sang kaso sa International Court of Justice nga nag-aakusar sa Israel sang genocide. Ginpanginwala naman sang Israel ang akusasyon kay gintawag nga gross distortion sa panindugan niya ilang ginahimo nga self-defense lamang matapos na ginatake sang Hamas ang ilang komunidad sa Oktubre 7 nga nagpatay sa masobra 1,200 ka mga Israelis kag foreigners kay nagtaban pa sang kapin 240 nga mga hostages. Samtang hindi naman magdubo sa 34 ang kumpirmado nga napatay matapos ang landslide sa northwestern Colombia. Sunod sa National Disaster Risk Management Unit na tungod ng 17 ka persona samtang padayon pa ginakilala ang 17 ka mga biktima sa insidente. Nagabadayon pa ang search and rescue operation sa mga otoridad kung sa diin 35 lang naluwas ginala sa ospital. Naibaluan ang landslide ang tugas sa madamo nga pag-ulan nga nagbubo sa Quibdó kag Medellin. Samtang impasiguro naman ni Colombian President Gustavo Petro ang bulig sa mga biktima. Kag sa ato ng katapusan nga balita international, nagluntad ng kinagamo sa POM City sa Papua New Guinea kasunod sang dako nga pagbuhin sa sweldo sa mga mamugon nga ginkaakig sa mga pumuluyo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Maria Resca Regalado, Bombo International News Correspondent direkta sa Papua New Guinea, gindeklarar na ni Prime Minister James Marape nga ipaidalam sa state of emergency ang POM City bangod sa nagluntad nga mga riot kag looting. Suno kay Regalado sang Enero 10 adlaw sang paghatag sang sweldo akong ginatawag nila nga fortnight. Alas 8 sang aga nagluntad ang ginakabi nga dark day in history of Papua New Guinea. Ini matapos nga sa pagchekyar sang sweldo sa mga bangko, mayara sang dako nga buhin bangod nga dako ang ginkuha nga tax. Inang ginkaakig sa mga pumuluyo kag bisan mismo ang mga pulis ang na-trigger sa gamo. Payag ni Regalado sa Papua New Guinea, wala nagapatigayon ang mga pumuluyo sang rally apang nila nga ginapili nga mangin violente. Mayara sa mga ginapamatay kag ginsunog nga mga establishment nga nagpadula sa linibo ka trabaho. Sa karon may pila ka mga Pilipino nga wala sang trabaho bangod ang ginpangsunog ang ilang mga ginatrabahuan nga establishmento. Samtang tanan naman nga involvado nga departamento sa pagkuha sang dako nga tax gikan sa mga mamumugon ang ginpangsuspende. Kag ang sa ilang nga trabaho ginhatagan sa 2 ka semana agud nga maka-explicar kung ano ang natabo. Nagpasalig naman si Prime Minister Marape nga iga-restore ang nadidak sa sweldo sa mga trabahante. Ginalauman naman sa karon nga mabalik ang ginbuhin sa sweldo sa mga pumuluyo kaangay man sang pasalig sang Prime Minister apang suno kay Regalado kon hindi ini matuman mas magalala pagid ang sitwasyon sa pungsod. Once may disgusto sila sa government, kapindiri sa Highlands, wala na yan sa duro, gamo, mang roadblock sila, mang sunog sila balay, mamatay sila sang tao, ikapin, ang basta kadamo sang ilang, aging pang sunog, warehouse, kag mga amo na establishments, kag ang sa mga nasunugan, amo to dayon gin pang looting nila tanan, wasa, agidya kuwa, agidya tanan. Ang kamabahin sa pagpayag ni Maria Resca Regalado, Bombo International News Correspondent direkta sa Papua New Guinea. Samtang sa ito naman niya balita sa hinampang, ginhingadlan sang Philippine Sports Writers Association bilang Mr. Basketball si Gilas Pilipinas Center Junmar Fajardo, samtang Miss Football naman si Filipinas striker Serena Bolden. Ang 2 ka star athletes sa magabaton sang nasambitan niya mga awards sa PSA Annual Awards Night sa Enero 29 sa Diamond Hotel sa Makati City. Ininay ka-anom nga beses nga nakaligad nga 7 ka tuig nga si Fajardo ang ginpasidunggan bilang Mr. Basketball. Ang iya nga sunod-sunod niya pagbaton sang 5 ka consecutive awards ang nautod ni Scotty Thompson sang Barangay Ginebra nakaligad nga tuig. Sa piya ka bahin ini naman ay kaduha nga tuig nga pagbaton ni Bolden sang award. Ang parehas ng mga atleta ang nagpakita sa mabasog nga performance ang 2023 kung sa diin sila ang nagpanguna sa ilatag sa ka mga team sa mga major international competitions. Ang 34 anyos nga si Fajardo ang kabahin sa Gilas Pilipinas squad nga nakaangkon sang bulawan nga medalya sa 32nd Southeast Asian Games sa Cambodia. Siya ang kalakipman sa rooster sa Pilipinas sa FIBA Basketball World Cup 2023. Sa Setyembre, ay na naghampang sa dako nga papel sa paghampang sang Gilas pagtinguha nga makuha ang gold medal sa 19th Asian Games sa Hangzhou, China. Sa Philippine Basketball Association o PBA, na-extend ni Fajardo ang iyang record sa pagdaog sang ikapito sini nga Most Valuable Player o MVP award. Samtang si Bolden, ang nagapadayon naman nga nagaserve nga nawong sang Philippine Women's National Football Team, siya ang nangin key player sa debut
sang Pilipinas sa FIFA Women's World Cup 2023. Kag siya man nakapasulod sang first goal para sa team sa kompetisyon batok sa co-host nga New Zealand. Si Bolden ang nakascore sang 12 ka goals para sa Pilipinas sang 2023. Kag ang kabugosan sini nga goal sa nagdangat na sa 28. Samtang sa balita sa entertainment, nagtingob ang mga pop kag esports fans sa Asia Pacific Predator League matapos nga naghatag sang performance sanday popstar royalty Sarah Geronimo kag P-Pop Kings SB19 sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Upod man ang mga music icons nga nagperform sa stage ng ila collab song nga Ace Your World. Madumduman nga tingob ang persa si Sarah kag ang Pinoy boy band kag gin-release ang kanta nakaligid nga tuig bilang kabahin sa 20th year celebration sa isa ka tech company. Magluwas diri gin-performance ang SB19 ang Gento. Kasubong man ang ila viral hit nga Bazinga kag gintapos ang performance sa kanta nga Crime Zone. Magluwas kanday Sarah kag SB19 nagperform man ang Filipino singer-songwriter nga si Philip, Filipino-Australian singer Ilona Garcia kag rock band nga Urban Dub. Pahayag sang officials nga kabahin sa mga organizers sa event nga pagpadala sa dalagkuan nga mga pangalan sa entertainment industry ang makabulig agad nga malabuot ang iban pa nga mga sektor hindi lamang ang esports community. Ang Predator League ay isa lamang sa madamo nga mga tournaments nga gina-host sa Pilipinas kag sila ang may iban pa nga torneo sang tuigan kag semi-annual nga ginapatigayon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligas sa tak ng alas 6 sa gabi kag mga ito mga kabombo kabugsa naman niya pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Sunday edition adlaw kita sa Domingo petsa 14 sa bulan sa Enero sinitig 2024. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ang aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal, mga magasaksi sa dinag sa festival sa syudad sang Cadiz ginabanta sa mga kapulisan nga magadangat sa 300,000 ginatos ka mga police personnel sa Bacolod City Police Office ipadala bilang augmentation force sa dinagyang kagati-atihan festival sa Isla sang Panay. Commanders ang 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army, isa sa 3 ka mga commanding officers nga na-promote sa ranggo nga colonel sa Western Visayas. Cadet Corps Commander sang Reserve Officer Training Corps sang John B. Lacson Colleges Foundation Bacolod, kinkilalang outstanding midshipman officer of the year. Fast food chain nasunog sa syudad sa Victoria sa halit sa sunog nagdangat sa masobra 4 million pesos. Mag-live-in partner sa Purok Magnolia Barangay 7, syudad sa Bacolod, arestado matapos makuhan sa masobra 1 million pesos ng suspected shabu sa bypass operation sa mga kapulisan kainas ang kaagahon. Mga scholars sa Negros Occidental naging madidalagon sa pagpakabuhi kag nahatagan sang kahigayunan nga makaeskwela sa luwas sang pungsod. Sa balita nasyonal, wala na sang nabilin nga active guerrilla front sang komunista nga New People's Army sunod sa presidente sang Pilipinas. Mga unconsolidated nga drivers sa operators sa traditional jeepneys mahimo pa makasulod sa kooperatiba sunod sa Department of Transportation. Department of Migrant Workers kinalauman ang gilayon nga repatriation sang 18 ka mga Filipino crew. Sa balita international, pagpangbomba sang Israel sa Gaza Strip nagapadayon agad nga mapulbos ang Islamist movement nga Hamas apisar sang kaso nga ginpasaka sa International Court of Justice sa The Hague, Netherlands. Kinagamo nga nagduntat sa isa ka syudad sa Papua New Guinea kasunod sa dako nga pagbuhin sang sweldo sa mga mamugon. Sa balita sa inampang Philippine Sports Writers Association ginkilala si Gilas Pilipinas Center John Mar Fajardo bilang Mr. Basketball, samtang Miss Football naman si Filipino striker Sarena Bolden. Balita sa entertainment, pop kag esports fans sa Asia Pacific Predator League nagtingob matapos ka maghatag sang performance sanday popstar royalty Sarah Geronimo kag P-Pop Kings SB19 sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalikat sa tak ng alas 6 sa gabi kag karon standby na makita sa masunod nga programang Bombo Harana kag iban pa makaupod natin si Bombo Denver Quijano. Sa katapusan kami ninyo na yung tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zalde for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Kagkaroon sa ito naman yung Bombo News Analysis, pala sa ating maukon yung tagpalamati. Pagbasaw ni Bombo Denver Quijano, may tigulo, tubig nga malagom. Tubig basiwa perte kalagom. Mga pumuluyo na dulaan na paglaom. Nga sila sa tubig ka-enjoy. Higko ang tubig abaga ga-uy-uy. Ano ang inyo nga plano? Nga inyo serbisyo hindi amo. Sa diin ang tubig higko. Damo nagareklamo nga mga publiko. Hindi mapaktan basi damo magbalatian. Makainom tubig o magamit ini sa kalanad. Sige paawas sang gripo. Hindi na mapuslan, mabayad ka pa sang ila opisyo. Ang ini nga panguna-una kag pananawan ging padala ni Arlan James Alonsabe sang Don Salvador Ono, Cadiz City, Negros Occidental.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sa Maayong gabi bugos nga Pilipinas, maayong gabi bugos nga kalibutan, maayong gabi Bacolod kag maayong gabi Western Visayas, no? Welcome sa aton nga palatuntunan, Bombo, Harana kag iban pa. Sa subong kaupod ninyo ang inyong nga tagpapangalagad ini si Bombo Denver Quijano. So, kaupod kita halin alas 7 tubtub alas 9 sang kagabihon. Kamusta kamo mga kabobo? Kamusta ang inyong nga bilog nga semana, no? So, ang adlaw subong is Domingo, tig palahuay gid sang kadam-an, no? Philippine Standard Time, 5 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 7. So, magakaupod kita. Malawig-lawig ang aton nga inupdan kag inuras sa siniman nga adlaw, no? And aton nga pagasuguran ang aton nga ikaduha nga ambahan nun, no? Bongbo Mike papreparar tada sang Lorena, no? Ang gi-request ini sang gapanguna gid, no? So magasugod kita sa panguna gid nga pagpanamyaw, no? Bombo Mia, good evening. Ma-request ako sang kanta nga Lorena para kay Nanay Elsa G. Burao sa Barangay Crossing Pulupandan. Salamat gid Bombo Radyo Bacolod kag more power. So halin ini naman kay Ma'am Gemma Filomeno. So maayong gabi dira Ma'am Gemma kag kaupod man sa kay Nanay Elsa G. Burao, no? Maayong gabi dira sa taga Crossing Pulupandan, no? And mayong gabi, Bombo Radyo Bacolod, dali naman ini kay Eloni Yvonne Kanyada. Mayong gabi dira, sir, no? Sir Eloni, kamusta ka? And good evening man, Sir Joe Earth. Mandangit Tones, no? Mayong gabi dira sa inyo tanan. And paapas man ni Bombo Mayari, pigid paapas, kailan Pigjun,
request ni Larry V. Filomeno sa Barangay Crossing, Pulo Pandan. And salamat uli and God bless. No? Mayong gabi lang to sa inyo. No? Aton inapasanuron ang inyong mga request kag mga sunata. Yes. And shout out. Yes, shout out kay John Rambo, Mindanao. Baka namin si mo apelido, sir, no? Big part man sa Pilipinas, Mindanao, gid, no? Bumbumiya, good evening, palihog, memories of our dream. Arlang kami, mansilingan, nagapamati. Salamat and God bless. No, halin ini kay Rafael, Senior Ombion. No? Sir, good evening, kamusta? Kamusta? Oh, siga na dira sa Barangay Mansilingan kay do pag live ko dira kagaina do brand out pa dira mo, no? Ara ko kagaina. Dira sa may Barangay Hall sa Mansilingan kung sa diin ang tanan dira may ara blang nga free charging, no? So hopefully nga ang kalabanan subong isiga na. And kay kabalo naman ta subong nga chimpo do ka nami lang gid likid do do ka timing. Do ka timing blasang run out subong nga Domingo nga hindi man gid grabe gid kainit, no? May ara man time nga do ka ulanon, no? Maulan-ulan nga do mainit kadali, so hindi gid tanto kainit, no? Mayong gabi, Bombo Denver, liog lang ko greet kay Mama Philly Esperta Kimba, kay Papa Muroy, kag kay Lula Maring, dra sa Kalong-Kalong Barangay Singkang Airport. Request lang ko dandan. So, yokon ko ring ninining. Salamat gid and God bless, no? Halin naman ini kay Nini, no? Bombo Mike, okay na dra ato no nga pasunata. So, ato nini pamatian ang unang ambahanon nga may tigulo nga Lorena. Ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Bakit ako'y iyong iniwan? Sinaktan mo ang abang puso ko, mangbalik kahirap, hihintayin kita. Araw-gabi ikaw ang nasa isip ko, Lorena ng aking buhay. Ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Lorena ng
ikaw lamang ang mahal ko magpakailan pa man. May tigulo nga Lorena. No, kanami mambala siya nga lirik ko. No, di ka pagkalimtan no naman. Also, bumumayag liog tada prepare sang next nga song is Skyland Pigeon. No, pa aton balikan ni ang mga panamyaw no. Mayong gabi ginagapatamyaw. Ginapatamyaw ko si Mama Ditik, Papa Gamik, Chay Rindy, kag Nanay Elsa Arsinas nga nagapa-request sang It's hard to forget no. Ano ginaabudlay kalimtan no. Halin ini kay Ina Isabel no. Maayong gabi dira sa inyo no. Kanday ti Chay Ditik, siya nga Papa Gimik, si Chay Rinda, kag ay Nanay Elsa Arsinas no. Maayong gabi dira sa inyo no. Kamusta kamo? Kamusta ang tiyempo nyo dira? Maayo man bala no? And dari naman ang kuan, maayong gabi Bombo Denver. Request ko, please don't ask me. Alin ini kay Jimmy Abilino no. Sir Jimmy, maayong gabi man dira sa imo no. Kung sino man dira ka upo di mo nga mga tagpalamati. So aton ini pasunuron ang inyo nga mga request kay para paamat-amat lang katato karon tanan sa malawig-lawig man nga tiyempo no. Maayong gabi Bombo Denver watching from Talisay City. Request, Sir, Babes, Come to Me. Wow, halin ini kay Sir Elmer Garden, no? So, mayong gabi dira sa taga-Talisay, no? Kaupod man sa kay Sir Elmer Garden, no? Mayong gabi, kamusta? Kamusta naman dira sa siyudad sa Talisay, no? And ang next, good evening, watching from Asia, Hinubaan. Wow, halin naman ini kay Helen Tabuhara Estiva. Mayong gabi dira Helen Tabuhara Estiva, kaupod man sa dara sa tagpalamagi sa may Hinubaan, Asia. No, do kanami sang lugar na daw Asia. No? Good evening, Sir Bon Alunan Ignacio sang La Carlota City, no. Halin ini kay Sir Bon Ignacio, no. Mayong gabi dira sir ang kaupod man sa mga taga La Carlota, no. Mayong gabi hilang da kay Zalde Sernal sang Nawasa Crossing Sumakwil Binalbagan nga nga gapamati gid. So hello. Maayong gabi dira Sir Saldi, Sir Nal no. And halin ini kay Antonio. Kay Sir Antonio, no. So bumbumaik okay na dira aton nga Skyland Pigeon. So aton ini pamatian ang ambahanon nga may tigulo Skyland Pigeon. Turn me loose from your hands. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains. Home along the lanes on the skyway, for this dark and lonely room, projected shadow casting gloom in my eyes, the mirrors of the world outside, thinking of the ways that doing can turn a tide. And these shadows turn from purple into gray, just a skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly towards the dreams you've left so very far behind. Fly
fly towards the dreams you've left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of doom on hay, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the beating bells of distant churches sing, but most of all, please free me from this aching metal ring, and open out this cage towards the sun. Just the skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly towards the dreams you've left so very far behind. So amo yadto ang ambahanon nga may tigulon nga Skyland Pigeon Fly no. So ang ini nga ambahanon no gakadumduman ko ni ang sanggamay ko nga akon ko pud akong makatiyuan kagamay blang nga maginom-inom tapos amo pa ni ang ila din nga gina background music sometimes sila ga kinadlawanay naga-ilistoryahanay no. So Bobo Mike aton gida aton next nga prepare ang memories of our dream. Ano siya na ang halando mo no ang memories of our dream na mine. So makabalik kita sa aton nga mga panamyaw. Good evening Bomb. Wow, Bomb. Bombo Denver, pwede ka request Dandan Soy, madamo gid nga salamat. Halin inay kay Rex Estanol. So Sir Rex, ang Dandan Soy aton ina pagasundan no. Aton next song na ina ang Dandan Soy. No, good evening Bombo Denver, ginagreet ko advance happy birthday para buwas si Telma So kag sa akon nga brother si Nene Alip sang Rojas. Wish ko good health and more birthdays to come. Request ko I only live to you, to love you or faithful love. Thank you, good Bombo Denver. No? So halin ini kay Mama Aldaba Lisus Aracni. So maayong gabi dira Mama Aldaba and happy and advance happy birthday no pa kay Ma'am Telma So kag kay Sir Nini Alep no. Mayong gabi dira so kamusta? Mahanda rek invited ko sa birthday nyo. Mate from Bago City gali mayong gabi sa tanan nga taga Bago nga nagapamati. Halin ini kay Sir Rex Estanol no. Mayong gabi dira sa mga taga Bago. Good evening Bombo Radio watching via FB Live diri Amparo Subdivision Barangay 179, Caloocan City. So, magandang gabi po dyan sa inyo. Napatagalog ako ng alang-alang. Halin ini kay Glicero Ogatis. Maayong gabi dira sa inyo. Kamusta kamo? Kamusta dira sa Caloocan City, no? Good evening, Baba Denver. Ginapangamusta gid na akong dira sa Kanluyahan. Sila ni Esther, si Aming, si Elmer, si Estela, si Joy, si Mila, Iyabana, labi na gid kay Nong Moroy, si Dondon, ang nagapamati gid na sila Bombon Denver kada Domingo. So mayong gabi dira no sa mga tagpalamati naton halin ini kay Blue Alera. Especially na gid no sa Kanluyahan no. Esther, Aming, Elmer, Estela, Joy, Mila, Iyabana ni Mela, labi na gid kay Nong Moroy, si Dondon nagapamati gid na sila no. Halin ini kay Blue Era. Good evening, Bombo Denver. Mayong gabi man. Maylin or Daniel Docton, no? Happy Sunday. So, kanami, gid, no? Nakasimba na blang tanan. Kaya ang Sunday, which is Lord's Day, no? A 7th day of the week. Kung sa diin
celebraron naton or gina-dumdum naton ang aton nga Ginoo, no. So ginatamyaw ko pagid do ang ako ni sa nga churchmate, no. Shout out dira kay Jimboy Sigubia, no. Kamusta ka na, Jimboy? Ara ka na dagali sa Kalamba. Kamusta ang imo nga OGT dira? I hope nga okay kay dira and God will provide kung ano man panginahanglanon nyo and always pray. Gid, no? Ay kinahanglanon tigid nga pagpangamuyo sa aton nga matag adlaw, no. Mayong gabi, Bobod and Burr, pa request ikaw ang ligaya ko. Tamyaw ko kay cousin Virgilio Horolan kag asawa ni Pat Horolan. Thank you, gid, no. So halin ini kay Ma'am Elvira Gilogo. And pwede ka request Heaven on Earth. Wow, ano nami man sinano nga ang Heaven on Earth. On Earth. So aton ina pasunuron ang inyo tanan nga mga request kag aton ini tanan basahon ang inyo nga mapagpanamyaw. Person mayong gabi bombo. So mayong gabi madra Sir Oscar Martizano, no. Mayong gabi, I watching you in France. Wow, mayong gabi Ma'am Destiny Heart. Kamusta dira sa France, no? And I hope that you're doing good. Bo, kabudlay manigali sa may pa-shout out or may gabi, no, nga ara sa iban-iban nga mga pungsod, di maka-English gid ni alang-alang. Good evening, watching her from Escalante City. Mga kabombo, halin ini kay Ruther Kirk Lorenzo Olmedo. So maayong gabi dira sa mga taga Escalante, no? Maayong gabi pud sa mga tag Palamati dira. And I hope nga mag-chill-chill lang kitang tanan and sit back and relax sa pamati sa manami nga mga ambahanon, no? Good evening, Bombo Denver. Sa ila pagid gali ni Bibing Japte, si Liling, kag si Bigi, noong birth, labi na gid kay Michio. Halin diri sa Sipalay. Alin inaman ini kay Blue Era, no? Maayong gabi dira sa inyo tanan. Sir Denver, pa-request Luksang Tagumpay by Vernie Gonzales. Madamo gid nga salamat. Alin ini kay Glicero Ogatis, no? So, bababay ko kay na dira ang aton nga ambahanon nga Memories of Our Dream. So aton ini pamatian ang ining ambahan nun kido ka nami sini nga liriko, no. Hold me close before you say goodbye. I will miss you and without you I will die. So I want you to stay with me. That I know this can never be. Only yesterday you said we'll never part. But now you've gone, you left me with a broken heart. Oh, won't you please come back to me? You know I want you in my life. Since you left, all around me seems so dark. So tell me, dear, what will I do now that you're gone? So won't you please come back to me, my dear? Bring back the memories of our dreams. Though this is the price I get for loving you, I still need you, want you, will long for you. So won't you please come back to me, my dear? Bring back the memories of our dreams. Only yesterday you said we'll never part. But now you've gone, you left me with a broken heart. Oh, won't you please come back to me? You know I want you in my life. Since you left, all around me seems so dark. So tell me, dear, what will I do now that you're gone? So won't you please come back to me,
So mo yadto ang ambahanon nga Memories of Our Dream, no. So kanami blas ang liriko nga mo ni, no. So aton ni Bombo Mike ang aton nga i-prepare nga next ang Dandan Suy, no. Paborito gini ni Christine Joy Mahipos ang nga kanta si Ma'am Crizel. Ang ginasot-saot gini nila sa una nga mo ning mga kanta mo ang Dandan Suy. Amo gini perme sa gulo. Memorize gini nila nga amo ni nga kanta ang Dandan Suy. Kaya kita mapanumbalik sa aton nga mga shoutout, no, or pagpanamyaw. Hello, good eve lang da sa imo Bombo Denver. Greet lang ko da sa Team Bamboo. Greet ko lang da si Stephen Garong, kag si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Ridgemar Abrasia. Abrasia. Kag si Iron Garucci. Iron on Iron. Iron Garucci, kag si Eagle. Eagle sa Panaad, kag si Marlon Tage, kag si Nuno Liansing sa may Bangga PLDT sa Mansilingan, kag si Engcar Magbanwa sa Punta Raimundo Hermelinda Homes, kag Gians, ano ni? Punta Raimundo, kag Gians Hardware sa Mansilingan, kag si Warlit Dila Terna, request ko Tamasak. So aton ni ilista din ang tamasak kay para aton gini pamatian kag magatamsak gini karon ang mga sini nga mga sunata, no. Halin ini kay Sir ato. And shout out ra, no, sa laluwat kay Christine Joy Mahipos, si Angel Tayab, no. Relax lang pamati gida. So ato kaging nagaling nga shout out. Halin ini kay Magner Lisiones, no. Mayong gabi dira sa imo, sir. And hope nga ga-enjoy kita sa aton diri nga mga managmi nga ambahanon, no. Kay tanan nyo nga request pa panon tana. And halin naman ini kay Sir Eluni Yvonne Kanyada, Sir Host Panamyaw, shout out sa tanan nga membro sang HIRE Communication Group. God bless, good numbers and more powers to the group, and especially to the mention HRE, no. Salamat gid, no, mayong gabi dira sa inyo tanan nga mga members ng HRE. Good evening, Bomba Denver. Great ko kay Joel Lem, Rick Roquero, Charis, si Paul Gamboa, Glory Rolando Danyoso, Maria Luisa Abelino, Roldan, kag request ko bakas ng lumipas o kung alaala ko'y ikaw. And ang bakas ko ng lumipas, ari na di mo, alaala ko lang, ikaw lang din wala. Bakas ng nakalipas. Yes. Ato ni na, amat-amato ng tanan nyo nga mga request, no. Halin naman ini kagayina, kay Ma'am Anisita Gamboa, no. Maayong gabi dira si mo, Ma'am Anisita. So, padayon nun tani, pagbasahon na niyo matamat, Maayong gabi, Bombo Saldi, patamyaw ko sa family Balbon sa Dra sa Negros, kag sa mga upod ko diri na sila ni Rowell kag Noel. Para request ko Wonderful Tonight. Wow, kanami gid sa nga mo na blang nga kanta, no. Wonderful Tonight. Halin ini naman kay Mike Balbon. Sir, kamusta ka dira? And I hope nga okay gid, no. And Bombo Denver, ginagreet ko ang akon nga utod sa Santa Cruz, Laguna. No, halin ini man ini kay Ma'am Blue. Di na to. Atan ini basta akong taginitanan. Santa Cruz, Laguna, kapamatigid siya subong, si Monet kagang iya nga bana, halin diri sa Sipalay, no. Mamonet, kagang bana ni Mamonet, maayong gabi dira sa inyo, no. Ginatamyo gid kamo, halin ini naman kay Blue Alera, no. So kamusta kamo da? Mas maayo gid do naara nata sa Laguna, may pa France gid kagaina, no. And ano ni? Maayong gabi, Bombo Denver. Kapanyapon ka na. Wala pa, no? Pero I hope nga may ari diri madulong pati may ara pa sang kusog nga magabulig or magapanamyaw sa inyo kag magapapamati sang inyo nga ambahanon, no? And palihog ko tamyaw ang tanan nga taga Barangay Mabini kag akon nga lula nga si Nanay Mersing nagapamati naman sa subong sa imo kag please Play Babe by Cesar Beltran. Salamat gid dalin ini kay Jujeline
Halanduni season, no? O yes, ari na din Please Babe, ano na eh? Play Babe by Cesar, no? Please play Babe by Cesar, babe. Kung may ara, ato nina, pasunuron tanan nga inyo nga mga song request, tanan nga pagpanamyaw. Hari. Good evening, Bombo Denver. Pa-request akong Papa. Russia with love. With love na nasubong ang Russia. Doon ka namin na sinaw. With love. Ato sa balay sa ginara. Yuhuma. Basi palang maayo to. Ang ginabatsyag. Ya kung makapamati ni Sasang Russia with love. All the way from Tabao. Bye-bye San Enrique. No? Halin niya ni Ma'am Analia Villarus. No? Mayong gabi dara, no? Pati lagid sa kay Papa ni Ma'am Analia Villarus. Nga si Sir Villarus. Oh? Kay Papa yun na. So, pares sila yan na plido. No? Di may Seymour pagaliong. Ato nini basahon gid tanan-tanan. So nakita ko naman din nga naga-komentar. Napamati really, sa radyo tapos kami gabungol sa balay kay tama kataas ang volume. Salamat gid. So mayong gabi dilwat dra sa inyo no sa San Enrique. And I hope nga okay pa kamo sa akon nga tingog no. And mayong gabi dira Ma'am Crizel, Joyce Toleco, Javier Franco, all the way from. Kamusta si Zach? No, kulit Japon, no? Ginatamyaw ko man dapat no? Sa Macraj family ko, halin sa una. Nga pag una kong obra. No? Hello from Laguna. Halin naman ini kay Monique. Javier, no? Hi, Ma'am Monique, Javier. Kamusta? Kamusta ang live? Kamusta ang imo isa ka gabi dira sa Laguna? Yung subong nga gabi, no? Bombo Denver, maayong gabi. Pa-request ako the wedding. Kag patamyaw lang ako kay Tatay Mawe kag Nanay Bibing Salanap from Vietnam. Wow, sa din nga Vietnam sa Gua, no? Oo, kaya ang imong gid nga profile. Sir Vedaha Diokino Jose Carmel, maayong gabi dira sa imo sir, no, sa Vietnam. So sir, nga mula na guro nga lingwa, hindi ko pa kasarang mabalad, no, ano na ang ilada nga language kay gusto ko ta mabalaan man na ang ilang nga mga lingwahe dara. So, bumabalik, ato na i-play ang Dandan Soy, no? Kay paborito ini ni Ma'am Crizel, ka Kristen Joy Mahipos, gina-request na ni Kagaina pa. Aton pamatian. Dandan soy kunin mo apaso bisan tubig di magbalong ugaling kung ikaw hawon sa dalan magbubon-bubon dandan soy payaan ta ikaw pauli ako sa bayaw ugaling kung ikaw hidlaw
So amoyad to ang ambahanon nga may tigulo nga dandansoy no. So Ma'am Crisel, Miss no, napiyong-piyungan man sa kuno sa nabatian niya ang ini nga ambahanon no. Bumbo Mike, prepare tada sang It's Hard to Forget. Ano ginambudlay ginakalimta na man nga It's Hard to Forget gid ko abi no. Good eve, Bobo Denver watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez, Flores, Talapiero, Roland, Rudy, Nelson, Evelyn, Jofel, Roland, Pamela, Maika, Minus, kag Johnny, Tagluren. Thanks gay dalin ini kay Sir Joseph Pacifico. No? Mayong gabi dira sa inyo tanan sa labi na gid sa mga taga San Enrique. No? Good PM kay Boboy, kag Japti. Love you guys. Halin ini kay Monique Javier. No? Good evening, Bombo Denver, kag Bombo Mike. Gamonitor lang kami di ni Mrs. ko, Merlinda Isada, ni Panggi sa Bombo Harana, kag iban pa, kag nagapamati man, subong ang aton nga mga abyan, dira sa Barangay Ayungon, Valladolid, sila ni Pari Roger, Mari Agravante. No? Mayong gabi dira sa inyo, halin ini kay, halin kay Yulugyo ni Panggi Senior. No? So sa ako dyan na semi-senior, pakaroon na nabasa akong unat tanan, dito na mag-abot kita sa Facebook page. Kaya. Good evening, Bombo Denver. Ginatamyaw ko lang akon nga Lola Constancia. Kag akon nga Tito sa Puentevedra. Halong sila. Kag God bless. Ang request lang ko Greenfield. Salamat gid, Bombo Denver. Halin ni kay Jimwell Tanyo Pisa. No? Greenfield. Do, lain ng field ako hindi na dumduman. No? Pati. Greenfield. Halin ni kay Sir Jimwell. No? Tamyo sa Tanyo Pesa. Bombo Denver, thank you for playing. God bless sa gwapo nga host sa Bombo Harana. Halin naman ini kay Sir Rafael Senior Ombi. No? Sir, thank you gid no. Do kanami gid sang yuhom ko din ang balon vlog gwapo. Mayong gabi dira sa inyo nga tanan nga tagpalamati. Yan. Good evening, Bombo Denver, Leog Patambyaw kay Papa Elisio Bugot, taga Hacienda Naga, Barangay Bagtik, Silay City nga gapamati sa imo subong, kag liog pa request si Papa sang isang saglit. Thank you, Bombo Denver. Ano ining alin ini kay Ellen Bugot. Mayong gabi dira no sa kay Papa ni Sir ni Mama Ellen. No, isang saglit no. Pet amang ang naamo na ang pinaka nami nga ginapamati gid. Mayong gabi dira sa imo. Good eve, Bombo Denver, monitor lang di sa Barangay Lagasan, Bago City. Pagrit lang, Ma'am Carla Andila Cruz, family sa Barangay Mabini, Valladolid. Especially, Nanay Maring, request lang, mundo ko'y parang langit na. Thank you and God bless and more power. Halin ini kay Carl de la Cruz, no? So, kada mo gali sa mga barangay nga Mabini, no? And, ang nadumduman ko yung nga Barangay Mabini, no? Nagid ang sa Cadiz. Barangay Mabini sa Cadiz. Tapos nadumduman ko rapagid ang Barangay Mabini man sang Escalante. Tapos subong bago lang ako kabalo, nga Barangay Mabini, Valladolid, pagidya gali. So madamo gini ang Mabini, gali nga barangay, no? Mundo ko'y parang langit. Aton ini pangamatamaton ang aton nga mga request para pasunod lang. Paano na? And then aton ini ubuson tamyaw subong nga ako no na pang save no? Mayong gabi gali Bombo Denver, pa shoutout gali kay Nanay Early nga gapamati sa subong samtang gahulat kay Tatay Jerome. Halin ini kay John Rich, no? Mayong gabi man dira John Rich kay Nanay Early, no? Mayong gabi man si Tatay Jerome sa diin basi papuli na paghalong gid Tatay Jerome, no? Bombo Denver, good evening lang daliog ko bi sa tatay ko si Amando Baygar Jr. Balangigay, Puentevedra, Negros Occidental. Bombo Denver on Steel Anchorage area, Taguig, Cebu. Mga 20 minutes, mabiyahe na ka sa kadamon nga tao sa Cebu. Sinulog sa Cebu, no? Nga daan, no? Sinulog na nga daan sa Cebu. Madamo gid nga salamat, no? Halin ini kay Sir Leo Baygar, no? Sinulog. Isyagit og kusog mo. Do ka nami, bla, no? Boy, pagid ko na bla kakakadto, pero gusto. Gid nga kaduan na ang sinulog, no? Good evening, Bombo Denver. Pa-shoutout gali sa pamilya Lioro sa Purok Sunflower, Barangay Binubuhan. Binubuhan, request lang ko kampo ni Lady.
Ha? Sa request lang ko sa kampo ni Lady. May ara na. Halin ini kay Junior Apuhin Liro. No? Mayong gabi dira sa inyo, no? Kamusta mo naman itong paglamatiga pa niya po na kamo? Good evening, Bombo Arana. Request is nothing gonna change my love for you. From Sampinit Bago, halin ini kay Edwin Espendi Juarez. No, mayong gabi dira sa inyo, no? Halin naman ini sa akon nga amigo, katropa, ka-childhood. Good evening, Bombo Denver. So, good evening, halin sa kay Arlan James Alob Alonsabe. Sir Arlan, kamusta? Bago lang ni tapos ang imong chef, out mo na. Nari ini sa kabarista diri sa sikat nga kapihan diri sa syudad sa Bacolod, no. And basi ligwa ka karon. Kita na ita. Mga pingapit ang orange na bala nga ginamit na pangapihon mo. Good evening, Bobo Denver. Ginatamyan ko lang akon nga lola Constancia kag ang akon nga tito San Pedro. Halong lang sila kag God bless request ko Greenfield, no. Mayong gabi dira, no, Jim Welton yo pesa. Kagi nagli nabasa na ni. Good evening, Bobo Denver. Permi kami gapamati pa shoutout ko kay Lo Bergio try ko halin naman ini kay Chris Abela, no. Mayong gabi dira sa inyo tanan and standby kita aton ini pamatian. It's hard to forget, no. Bumbumay aton ini. Ang pamatian ng abahanon nga it's hard to forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dukhan ko kapag nag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, udaw ano sakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Anong himuon
Amo yan to, ang ambahanon nga it's hard to forget, no? Bumbo Mike, please prepare tada some, please don't ask me. No? So, tingala ko nga, it's hard to forget kay gingbuslan mo ko sang pasakit. Amo gali na, ang pasakit gali ang idi, malipatan, no? Abi ko gani, ang pati Aton kita, magkakato kita balik sa aton nga pagpanamyaw, no? Ang good evening, Bobo Denver. Request ko tani, One More Chance by Victor Wood. Yes, from Victoria City, salamat gid, no? Sir Rene Bringes. Mayong gabi dira. Yes, sir, nakalista na diri ang tani One More Chance, no? Pa Victor Wood, no? Shout out, Yo! Mayong gabi dira, Angel Calvo Tayab, no? Isa sa kilala ko man nga gwapahon, kag matahom nga mapisan nga babayi dira sa syudad sang Escalante, ni Old Escalante or Old Poblacion na ang inyo da nga lugar. Malipaton gid ko. Ano? Gwapa ni sa. Mayong gabi dira, Angel, no? And good evening, Bobo Denver. Paglit lang ko, family ko si Villa Villarus, Dubduban Villegas, kag Ijar. More power to your program. Request song Kampo ni Ladyo. God bless, Bobo Denver. Kampo ni Ladyo ni Gali. No, nga ako niya. Abi ko, Kampo ni Lady. May kampo si Lady. Lady, White Lady, pati Halin niya naman ini kay Ma'am Tisay Bolivar, Ihar. Ihar or Ijar? Pero do Ihar, di ba? Silent J. Good evening, Bobo Denver. Pali ko patamyaw si Papa Chok, pamati. Subong gid nga gabi. Subong. Salamat gid, no. Halin ini kay Nathaniel Aguado Bugot. No mayong gabi dira. Good evening, Bobo Denver. Ginagreet ko gali ang mga Dalopines family kag Bahoyo family, La Villa family, Latoza family, Arsenio family, Araneta family, especially sa ako nanay sa barangay Aglonok, Kalinog, Iloilo City, watching Banban Grande Kalinog. Halin ini man ini kay Herman Dalopines. Mayong gabi dira. Good evening, Bobo Denver. Ginatamyaw ko si Tatay Corenato Abdo sa barangay Iglawan, Morsya, madamagid nga. Salamat. Halin naman ini kay Junjun sa laban niya. Maayong gabi dira sa inyo. Ano na nga tono man? Good evening, Bobo Denver. Good evening, liwat. Pwede ka request Dancing Queen if makaabot pa sa time o kung gimi-gimi. Maylin Dr. Prado, ma'am, yes, makaabot din kung pakaabot aton ini nga pa to karon, no, ang Dancing Queen, no. Do ka budlay man sang gimi-gimi na nga ma-shake-shake gid, madula ang tuyo tadi. No, good evening, sir. Good evening, man. Giovanni Vasquez Garilao. Good evening sa mga taga La Granja, La Carlotag, labi na gid sa akon nga bana, Jimmy Prado. Take care always, Bombo Denver, ka God bless sa inyo ni Bombo Mike. So, madamo gid nga salamat, no? Ma'am Maylin Dr. Prado, mayong gabi dira sa inyo, kag kay Sir Jimmy Prado man, no? Good evening, Bombo Denver. Ginatamayo ako si Nanay Talia, 86 years old, 10 tatay-tay, nagapamatigid siya kada Domingo. Salamat, no? Halin naman ini kay Jimmy Gilisanga, noblesa. Maayong gabi, Nanay Talia. Kamusta ka, no? I hope nga more powers to come, Godspeed. Good evening, Baba Denver. Ginatami ako lang akon nga family. Aton Dukan, Donasco, Zerodo, Gador, kag kay Papa nga gapamati subong. Reni Donasco, Aton Dukan from Pulupandan. Request si Papa, kuno buhat. Salamat. Kid mayong gabi dira, no, sa inyo. Labi na gid kay Ma'am Sharon nga naghalin ini nga mga patamyaw. So, aton ini pamatian, no, ang please don't ask me. Okay na da, Bombo Mike. So, aton ini pamatian, ang ini nga ambahanon nga may tigulo nga please don't ask me. Please don't ask me what am I thinking. It's about you. And please don't ask me, I never can see. What can I do? My first impulse is to run to your side. My heart's not free, and so I must hide.
Please don't ask me why I'm so in love with you. I toss and turn, can't sleep at night. It's worrying me. I go to bed, turn out the light, but your face I see. It only hurts the more I pretend that we could ever be more than friends. Please don't ask me what am I gonna say to you. You could easily make me happy, but I know, and I'll try my best to never tell you so. I will sing to you my love song and pretend, and I'll find my best right down to the end. Please don't ask me why I'm not talking, I just can't explain. And please don't ask me why I go walking out in the rain. I could not live the life it would take to have you near, would be a mistake. Please don't ask me why I'm so in love with you. No, please don't ask me. Amo yadto ang may tigulong, ang bahanan nga may tigulong nga please don't ask me, no. Bombo Mike, lihog tada prepare babes come to me, no, para karon. Pero magabalik kita sa aton karon nga pagpanambyaw matapos ang mga importante nga mga pahanumdum. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon Sa sa mga Philippine pagkaon. Standard Time, 5 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8 no. So, atong kita magabalik sa ining palatuntunan nga bombo arana kag iban pa. No. So, magabalik kita diri sa may mga patamyaw. Good evening, Bombo Denver request ko song that it used to be from halin ini kay Eduardo Zamora. From Eduardo Zamora, salamat. Good evening, Bombo Denver time. Meron ko Kayaw family, June Kayaw sa barangay Handumana, no? Mayong gabi dira sa inyo, sir. And ano ang Kalinog Banwa, hindi kay sakop syudad sang Iloilo. Okay, sir. Oo, ang Kalinog Banwa, hindi kay sakop sang syudad sang Iloilo. Banwa, sang Kalinog, no? Salamat gid Sir Rolando, no? Tosal mabalaan ko gid nga negrosanon. Wala gid ideya sa Iloilo, no? Hope makalagaw mo ko dira sa Iloilo o kung sa dina Kalinog Banwa. Good evening, Baba Denver. Pag may tiempo, liho ko patukor mabugnaw ang lasang
Yes, sir. Patukaroon ta na aron kay madamo pa sa may ginapang lista. Nga mga ambahanon, no? Good evening, Baba Denver. Ginatamyaw ko lang da si Elvira, dear Gos, ang barangay Sagasa from Romeo. Dear Gos, no? Good evening, Sir Romeo, and as well as Ma'am Elvira, ano, mayong gabi, dira. Good evening, Baba Denver. Liog ko tamyaw sa akon nga iloy nga si Tarsila Garcia, kagliog ko patukar sa ambahanon nga Stitches and Burn. Salamat kay dalin ini kay Garcia Licer, no? Bubumay ko kay nadra ang aton nga I only live to love you, no? So aton ini pamatian ang ini nga ambahanon nga I only live to love you. Only live to love you, until forever. Day after day, year after year, for always we will journey together. Only live to love you, walk with my dreams beside you, smile after smile, tear after tear, in shadows and in sunshine, my love will guide you. When there are clouds above, if I have you to love, what do I care? When you are there, for when you came my way, there was no yesterday, only tomorrow. With you, here is my hand to lead you. Here are my arms that need you. I only live for your love. Now and forever. When there are clouds above, if I have you to love, what do I care? When you are there, for when you came my way, there was no yesterday, only tomorrow with you. So, amo ato ang ambahanon nga I only live to love you, no? So, bubumay pa-prepare tada sa faithful love nga mga ambahanon, So, samtang gina-prepare ni Bumbo Mike ang ambahanon nga faithful love, balik kita sa aton din nga mga patamyaw, no? And, Bomba Denver, mayong gabi, no? Mayong gabi man, Drew Almero. So, anong plano? Planohot? Palag-palag na, kay para goods, Good evening, Bombo Denver. Request ko Dandansoy, Julie Soyo. Ma'am, yes. O, pagkabalikan gina natin ang Dandansoy nga kanta. Kaya amo na ang ika-5 nga kanta. Kaya ina nga napatukar. No, may gabi, Ma'am. Julie Soyo. No, good evening, Bomba Denver. Ari lang kami nga naga-monitor sa Jim Villadolid, Tamyaw ko, Christine Malapitan, Romar, Alan, Jan Arivalo, no? Halin naman ini kay Ma'am Rosemary Malapitan. Mayong gabi dira sa inyo. No? Bombo Mike, okay na dira ang aton nga faithful love.
So, ato nini nga mga pamatian. And inyo nga mga request bala, ato nini bulus-bulusan lang. Amat-amato na to ng inyo nga mga gusto nga ipabati kay para makapasunod man ang tanan, no? Kung love to love, ikaw ang ligaya ko. Aton dara ang inex dra, no? Ikaw ang ligaya ko. Ikaw akong kalipay kung sa hiligay nun pa, no? Okay na drabong ba? May kato nini pamatian ng ini nga ambahan nun. Nga may tigulo nga ikaw ang ligaya ko. Ligaya ko, panaligan mo, o giliw ko. Ngayon at kailan pa man, ang aking pag-ibig di magbabago. Ikaw ay umasarin sa suyuan ay di magtataksil. Kahit buhay ay makitil, ang aking pagsuyo'y di magmamaling. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo'y aking natagpuan. Kaya iyong paniwalaan na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siyang lahat sa buhay ko. Kung nasa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. Sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa iyo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa iyo ay aking natagpuan. Kaya iyong paniwalaan na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siyang lahat sa buhay ko. Kung nasa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa iyo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. So, amad to ang ambahanon nga may tigulo nga ikaw ang ligaya, no? Do ka nami, bla? Do ka bugnaw man sa kanta, no? Nga ikaw ang ligaya ko, no? So, Bobo Mike, ligtad na prepare top of the world. And magabalik kita sa aton nga mga greetings o kun mga pagpanamyaw. Good evening, Bamba Denver. Palihog ko tamyaw kay Lolo Tailok, si Bugan. Kag siya ang asawa nga si Mariposa, kay Nanay Gamay, kag Tatay Randy Abilay. Kag sa amon cute nga baby Kaylee, halin sa Barangay Ayungon, Valladolid. Pa-request ko tani, kampo nila Dio, thanks kid. Halin naman ini kay Aryan Sibuga, no? Yes, ang kampo nila Jo, waiting. Arig pa di. No, Bombo Mike, okay na dara nga aton nga sunat. So aton ini pamatian ang ini nga ambahanon nga may tigulong nga top of the world. 1
2, 3, 4. Such a feeling's coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be is now coming true, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Something in the wind have learned my name, and it's telling me that things are not the same. In the leaves and the trees and the touch of the breeze, there's a pleasing sense of happiness for me. There is only one wish on my mind. When this day's through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me. All I need will be mine if you are here. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Y'all sing it, come on. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Together, I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. So amo yadto ang ambahanon nga may tigulo nga top of the world, no. Do ka nami gid ano. Bobo Mike, lifted up prepare sang kang ambahanon nga may tigulo nga father and son kung miyara, no. So pagkabalik kita sa aton diri nga pagpatamyo, no. Good day Boba Denver, request kuluwat photographs and memories, no. Mayong gabi dira sa inyo. Sir, yes, okay pa. And mayong gabi Boba Denver, liog ko tambyaw kay Nanay Evangeline Sinaon, Jay Magit, La Chica sang Alihis, Bacolod City, Subong man kay Tita Ismay, Galve Gallarde, kag Tita Luding Bernadas, sang Giwanon, Nueva Valencia, Gimaras. Salamat gid, dalin naman ini, Sir Francisco Sinaon. So ang inyo nga mga request aton ini pang amat-amato, no, nga pag-apply, no. Bombo Mike, okay na dira ang ato na Father and Son. Do ang ini nga mga song request bila, no, gakadunuban ko no na ang top of the world, do amo gini ang paborito ni sang akon nga iloy nga kanta, and then ang Father and Son amo man ang kanta man para sa mag-amay, no. So aton pamatian ang ambahanon nga may tigulo nga Father and Son. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Find a girl, settle down.
If you want to, you can marry me. Look at me. I am old, but I am happy. I was once like you are now, and I know that it's not easy to be calm when you found something going on. So take your time, think a lot. Why think of everything you got? For you will still be here tomorrow, but your dreams may not. How can I try to explain? When I do, he turns away again. It's always been the same old story. From the moment I could talk, I was ordered to listen. There's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go. It's not time to make a change. Just relax, take it slowly. You're still young, that's your fault. There's so much you have to go through. Find a girl, settle down. If you want to, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. All the times that I cried, keeping all the things I knew inside. It's hard, but it's harder to ignore it. If they were right, I'd agree, but it's them, you know, not me now. There's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go. So amo yadto ang ambahanon nga may tigulong father and son, no? And I hope nga mas manami gid ako nakapanyaga panyapon nakamo bala, and then mapahunay-hunay na lang sa diring palatuntunan, no? Bombora na sa gabi, no? Bombo Mike, look to the prepare sang Wonderful Tonight ang ato ni next song, no? And balik kita sa pagpanamyaw. And good evening, Bomba Denver. Pero palihog lang ko tamyaw sa akon pamilya. Haro kag Zamora family. Kag kung pwede, ma-request ang Delilah. Yes, alin naman ini kay Ma'am Thel. Haro, may gabi dira, Ma'am, no? Bubo Mike, ready na dira ang aton na fan. So aton pamatian ang Wonderful Tonight. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asked me, she said, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight.
and everyone turns to see this beautiful lady who's walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. Then don't wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. I love you. I love you. It's time to go home now, 'cause I've got an aching head. So I give her the car keys, and she helps me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. Wonderful tonight. Amuyad to ang ambahanon nga may tigulong nga wonderful tonight. Ko kana gid. Wonderful gid nga subo nga gabi no. Bumbumayat lang tada prepare sang heaven on earth. If may ngara kadi dira no. Balik kita naman dayon sa aton nga patamyaw. Mayong gabi idol pa shout out sa pamilya Lucasan sa Pontevedra kag Isabela. Halin naman ini kay Sapor Lucasan Virgil or Virgil o Virgil. Now mayong gabi dira sa inyo no, pamilya Lucasan kag pa shout out dira no sa may Pontevedra kag Isabela. No bumamaik okay na dira ang aton nga ambahanon nga heaven on earth. Do isa man ka topic liriko no. Heaven and earth will fade, but your words still remain. The verse you today, God will make a way na yan type to lang. Bigyan nila ako no, pero tuod man may amo man na siya nga lyrics ng heaven and earth. Pero but isa man gali katigulo o sang ambahanon. Bumamay ko kay na. Yes, kung wala may ara ang next song na pagid naton ang Tamasak. No? Tamasak. So padayon naton ang aton diri nga ambahanon kon ang aton nga bombo harana kagiban pa no. Kasi kaupo dyan pa na ako ninyo. Hasta subong nga gabi. And oras Philippine Standard Time 31 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8. So lapit na lang no 30 mayroon na kita nga 29 minuto nga aton nga pagaupdan sa para magtakop nga asang alas 9 no. Bubumay ko kinadra ang aton nga ambahanon. So aton ini pamatian mga kabombo.
So amo yad to ang ambahanon nga may tigulo nga heaven. Heaven on earth, no? So away pa kuno nakabalos ang title. Amo nagali ang iya nga tigulo, no? So bubumay ka kada prepare sa ambahanon nga if I ain't got you, no? So samtang na prepare niya bubumay ka nga ambahanon, balikit ano sa pagpanamyaw. Oh, abaw, kilala mo gid guro si Bombo Denver mo? Taga si Palay ni siya. Ma'am, if ako, yun ang pamangkot mo, kung taga si Palay ako. Hindi, ma'am, taga Cadiz ko. Yes, no? Shout out dira sa mga tagpalamati sa syudad sang Cadiz, no? Lapit na lang, no? Lapit na lang. Pila na lang ka adlaw dinagsa na dira do. Magdo ka nami, gibla do. Amo nga piyesta, ang pinaka-wild bo kay aga pa lang yan, lamhita nga lang nga gulpis ang pintura do. Pagka-boss, para dyan pa ng pintura. So, kasadya sa amo na nga festival. Bumbamayik, okay na dira. If I ain't got you. No? Nami man sana sa kantahan nun. Ambahan nun nga if I ain't got you. Ano ginaman? Padayon kita sa gihapon sa pangalagad sa Bombo Harana kagiban pa, no? Kaupod na kon New Japan ako, si Bombo Denver Kiano. So, subong, at doon pamatian ang ambahanon nga if I ain't got you. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within, and I've been there before, but that life's a bore so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people search for a fountain that promises forever young. Some people need 3 dozen roses, and that's the only way to prove you love them. Hand me the world of a silver platter, and what good would it be with no one to share, with no one who truly cares for me? Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, you. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Amo yad to ang ambahanon nga may tigulo nga if I ain't got you, no? So manami man bala, no? Do ka relax kaya
sa inang mga katahanon, no? And bago kita magabalik sa aton nga pag panamyaw, ang liog lang ta bumumay prepare sang bakas kung walang bakas nang nakalipas, no? Amo na ang aton nga inang aton nga next nga ambahanon, no? Pero magabalik kita matapos ang mga importante nga mga pahanondom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mahiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depression, muscle weakness, kag manginhaliman Balik na kita sa aton nga palotuntunan, Bombo Harana kag iban pa. Sa liwat, ako inyo nga kaupod si Bombo Denver Quijano, no? Oras, Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8. So, madali na lang gid ang aton nga pag-inupdanay, no? So, mayong gabi dira mga kabombo, kamusta kamo? Kamusta ang inyong bilog nga adlaw? Kung bilog nga semana, no? I hope that you're doing good and as well as buwas naman, magabakbak naman kita balik sa pagtatagsa nga trabaho. No? Bobo Mike, okay na dira ang aton nga bahanon, aton ini pamatiyan. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo pang maglaho sa mundo. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik at hiray. At kung ito ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik at hiray. At kung ito ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Amoyad to ang mga ambahanon ng martigulong tigulong bakas ng nakalipas no bo. Do ka nami isang kanta ba no, bakas ng nakalipas no. Bobo Mike, please prepare kita da sang Russia with Love o kon isang saglit no. Balik kita diri sa aton nga pagpanyamyaw. At mayong gabi dira na Ma'am Anisita Gamboa no. Salamat Bombo Denver, welcome gid. Welcome gid sa inyong pagpanamyaw request para pa sa pagpanamyaw kay ari kami di mag-survey sa inyong gusto nga ipanamyaw no. And kamusta? And I hope that you are always doing good no sa inyong life in as well as sa aton man nga matag adlaw. Bombo Mike, okay na dira? Aton nga bahanon nga may tigulo nga Russia with Love. At ano ni pamatian?
From Russia, we've loved. I fly to you, much wiser since my goodbye to you. I've traveled the world to learn. I must return from Russia. We've loved. I've seen places and I've seen faces, and then I've smiled for a moment, but then again, oh, you haunted me so, and still my too tongue-tied, young pride would not let my love for you show. In case you'd say no, not taking it, not the pocket blue to Russia I flew, but there again, then I suddenly knew you'd care again. My running around is through. I fly to you from Russia. We've loved. Amoyad to ang ambahanan nga may tigulong Russia with love no. Do kana bala no. Do makajanjam ka man gid sa amo tong ambahan no. Bumbo mic, lugtada prepare sang para sa akin no. Para sa akin. Padayon kita gihapon sa pagpangalaga diri sa aton nga Bumbo Rana kag iban pa. Sa Bumbo mic okay na ta ang aton nga So kung mo may mga greetings kag may mga birthdays, imbitahan nyo man ko. Pati ngayong gabi let sa inyo no. And kung may gusto ka mo nga ihambal, ipa-shoutout, iyo ko ni Patamyaw. Pagka-komentar lang sa diri nga Facebook Live sa Bumbo Radio Bacolod. So aton pamatian ang abahanon nga para sa akin. Di ka na muling luluha pa, pangakong di ka lolokohin ng puso kong nagmamahal. Kung ako ay papalarin na ako'y iyong mahal na rin, pangakong ikaw lang ang iibigin magpakailanman. Di kita pipilitin, sundin mo ang iyong damdamin. Hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin.
malasing at meron ka ng ibang mahal. Ngunit patuloy ang aking pag-ibig, magpakailanman di kita pipilitin. Sundin mo ang iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Kung ako ay papalari na ako'y iyong mahal na rin, pangakong ikaw lang ang iibigin, magpakailanman di kita pipilitin. Sundin mo ang iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Ambuyad to ang ambahanan nga may atigulo nga para sa akin, no? Mayong gabiluat sa inyo mga kabombo, bombo Mike, sa aton nga last song, kay duwa na lang ka minuto ang ang kinahanglan para magalas 9 na. Bobo Mike, please play ka hanggang kailan, no? For the last naton nga minutes, last song naton, no? So ako nagakalipay nga sa ako inyo kaupo dalin kagay na alas 7 tubtub na sang manog alas 9 na sang kagabi, no? Ano ba Mike para sa last song, no? Ato ni pamatayan ng hanggang kailan. Labis na naiinip, niyaya mo sa bawat saglit. Kapag naaalala ka, wala naman akong magawa. Umuwi ka na baby, ako sanay na wala ka, mahirap ang mag-isa. At sa gabi na napanap kita, hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka. Muli sa buhay ko puno na paghirap, at tanging ikaw lang ang bumabawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Di mapigilang mag-isip na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba. Nakakabalisa na konhud, wag naman sana. Umuwi ka na baby, hindi na ako sanay na wala ka, mahirap ang mag-isa. At sa gabi na napanap kita, hanggang kailan ako maghihintay na
Napapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Umuwi ka na, baby. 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 Umuwi ka na, So amuyad to ang ambahanon nga may tigulo nga hanggang kailan, no? Oras, Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9, no? At rin na kita magatakup sa aton nga programa nga Bombo, Harana, kag iban pa, no? Madamugid nga salamat nga kamo akon kaupo halin kagin alas 7 tubtob alas 9, no? Kita magakita ay sa daso naman nga Domingo, no? Same hours, same time, no? Alas 7 Japon sang gabi, tubtob alas 9 sang gabi, no? Madamugid nga salamat mga kabombo, ang inyo tagpag pangalagad ini si Bombo Denver Quijano para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Aton ginaupod sa sininga Santos nga Rosario ang pagpangamuyo para sa kapahuayan nga dayon sang kalag ni Reverend Monsignor Felix P. Pasquin, anay parish priest sang Our Lady of Candles Parish sang Diocese of Bacolod. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Naghimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
Patawara ang among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Nabinagidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na dinagidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya,
Amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw.
Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon,
Ilingig mo sa amon ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We
have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We